nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Welcome sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Pizza 28 na kita sa bulan sa Agosto 2022. Katapusan nga Domingo sa bulan sang Agosto. Salamat kay daw nagbalik na gawang akon nga tingog. Hindi kakay sa nahiligan nga mga sinimana. Nga daw kuan gid daw madula gid. Pero wag gid man siya madula kay nagbalik na siya subong. Welcome sa palatuntunan Gitara sa Bombo pud sa inyo anchorman, sa inyo alagad sa kahanginan ini si Bombo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo pagi sa pagpatukar kag pagpabati sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. Kag ang inyong mga request dira, no, ipadala nyo lang di sa comment section sa Facebook page sa Bombo Radio Bacolod. Kag mabatian man kita makita pagi sa YouTube channel. No, kadtuan nyo lang ang Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Kag makita nyo ang live naton nga pangalagad. Kag of course sa liwat tubtub kita mga kabiyanan sa takna nga alas 2. At dili sa pagpangalagad sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Kag sa inyo mga request dira sa nasiling ko na ipadala lang sa aton nga comment section, okay, aton na pagbasahon inyong mga panamyaw kag inyong mga request. Antes kita magkuha sa pila ka mga request, yari anay ang pila ka ang aton ginatigana, no, sa inyong mga maukod nga tagpalamati, ang mga dinumaan anay nga mga kanta. Ari ang banon nga may tigulo uhoy alibangbang. Okay, siya be. Na.
pang opening song para sa subong yang edisyon sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan Gitara sa Bombo. By the way, dugay-dugay ma-play ako sa isa ka music video. Yan ini ang tukar ni sa tandem ini di Valyanga sa nga Banwa San Enrique sa gitara kag ang magatukar sang violin ang yang apo si Precious Jane Yanga. Timing gid ang request ng Dansoy. May ari din nag-request ng Dansoy, basahon ko ana pila ka mga request. No? Pero ining duha ni patukaron ko ginadi sila live. No? Pero subong music video lang anay ang i-introduce naton ang pagtukar sang violin kag gitara. Siling ni Manjo Arneo siya may udto Bombo Daniel gamonitor gid kami from Hisosa Heights, Estefania. Liog Tamyaw, Diana Villanueva, Julien Arniho, Tuto Umi. Request lang kami Dandansoy. Siling ko timing gini imo request nga Dandansoy. Kay i-play ko ang music video ni Valyanga kay siya apo nga si Precious Jane Yanga. Okay? Karon dugay-dugay. Doc Paul Onyal, good PM Bombo Danri, kami ga Regent Per Alihes, Bacolod nagapamati. Greet ko lang si Marta, Migi, Paulo, Mami Che, Mama Lors, kag Nanay Leads, o Nanay Leads. Request kami love story. Okay, sige. Ang iban pagid tanaw naton. Dumay ari pagid bawo si Sherwin Marco ari na. Okay. Mahal na kapagpamati sa kay Sherwin Marco Wi. Di lang mga pagpamati man kuno sa kay kuan sa kay Shane Roado. Okay, din pag iban nga mga hingagawon na rin din ang mga greetings para nga hindi mawigit. Din pagid. Si Bernard Databino siya, good PM Bombo Daniel, monitor lang kami sa Cityville, Barangay Estefania. Request ko maniniyot. Way galing sang kuan, way isang instrumental sa maniniyot. Na maniniyot, trabaho ko, maniniyot. Sige. Bombo Stefo, kinadangaton nga Dandansoy. Sa aton nga mga nagapamati, subong i-try nyo i-view aton na Facebook channel o kung na Facebook page kag YouTube channel kay i-play ko subong ang rendition sa maglolo sang ambanon nga Dandansoy pagi sa gitara kag violin. Sige abi, Dandansoy.
Okay. Ito ba kibanan ng banon nga may tigulo dandansoy gin play pag sa violin and guitar. Salamat gid sa kay Val Yanga kag sa iya po si Precious Jane Yanga sa banwa sa San Enrique. Pero sige lang kay patukaron ta ginadi sila live, no? Kay damo na to sila mga natighan nga mga tulukaron, no? Nga parang panglingaw sa aton nga mga kauturan nga naga hilay-hilay sa sini nga mga tinion. 28 minutos sa Banwa, nakaligad sa tag ng alas 12. Dili sa itong pangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo, yari pa ginang pila natin ka mga talamyawon. Ginatamyaw lang si Jonel Elban Buena, subong man si Rosindo Escobar, si Rodito Badian, Danilo Ismani, Romeo Season, Boards Erasmo, kag subong man si General Lupi Bidia, kag Judge Remy and Purita Octaviano, kag ang pagpanamyaw sa kay Tony Oquindo. Ang iyang nga request nga song is Love Story kag Dandansoy. Ti Tony Ox, na-play na nato ang Dandansoy. Kung nagalantaw ka sa aton nga Facebook Live, makita mo ginto tani ang matahom nga nagtukar sa nga dandansoy. Sige. Kanami matiyan sa dandansoy, no? Do inablang nga samtang nga pamati ka do mapiyong-piyong ka man eh. This time kabanan duga ba nato nang pag basa sa mga talamyaw naton diri sa kadto na makitabi ma-share kita sa aton nga YouTube channel. Baw kadabog di sila sa YouTube channel, oh. Si Jimar Martizano, mayong Untubumbudan, watching from Canton City. Request lang ko tuburan, no? Ilista ta nga daan ang inyong mga request para nga hindi malipatan. Tedi Tokere, siya mayong hapon bumbudan, nagapamatiin kami diri sa barangay Sagasa, Bago City, tamyaw lang kay Zinaida Suspen, Unggok Suspen, Titom Sancho, Noli Anayan, request Rosas Pandan. Okay. Kagari pagid, bumbudan mayong udto pa tamyaw kay Nanay Elsa Arsenas ng Talisay City. Liyaw ko greet sa iya. Happy birthday! Bumbudan, madaming salamat abaw. Happy birthday sa kay Nanay Elsa Arsenas. Okay lang da? Ang litson da, okay na, nagapula-pula na. Nanay Elsa Arsenas. Sige, may lang na pagpamati si mo kag happy birthday. Damang happy ba? Sige. Good afternoon, Bumbudan. Patamyaw lang sa ako naman nga si Pinoy Haliki. Kay akon mga magulang, Tutuwel, Nining kagani Inday Nita sa Sinda Pula. Sila ay from Boyet Haliki. Okay, sige. Din pagid. Karon dugay-dugay balikan naton. Ang pila pa ka mga talamyawon, baw kadamo kuan na sila, nagasinulod na sila. No? Ang iban karon sa gabi madinaguso naman imo. 31 minutos Banwa ang nakaligad sa tagna nga lasa 12. This time i-play nato nanay ang isa pa ka request. Ang banon nga may tigulo Love Story.
Okay, love story. Ini mga ambanon nga wala sang kamatayon, banwa, halin sang unas ta subong padayon naton nga mabatian. Kag bisan ng mga millennials kabalo magkanta sini. Although nga may ara sang love story nga kanta nga lain naman yato di sino ganing love story nga isang kanta gani sino ganina. babae lang kanta. Bumbo Step, love story lang kay si Bumbo Stephen yung mga praise song ni Sige. Good PM Bumbudan, greet ko lang greet lang ko kay Linda Salvador, Limco LC kag Tamer, Lupo Margarita kag Eustaquia Gambuwa kag request lang ako Faithful Love. Okay. Faithful Love. Salamat gid Bumbudan, ari lang kami di ka pamati isang gitara sa bumbo sa Central Hawaiian. Salamat gid. Ari pagid si Joby Sargi Amodente. Good afternoon Bumbudan, watching live with you. Request please Iloilo ang banwa ko. Karon na sa gabi kay isang instrumental sang Iloilo ang banwa ko, no? Karon sa gabi sa Harana. Okay. Bumbudan may okay natamyaw ko na ni no si Arsenas. Bumbudan may uto patamyaw. Bumbudan na nagdulubling niya ng mga text eh. May uto Bumbudan request dahil sayo. Plandres family from Hacienda Guadalupe La Carlota. Okay, sige. Alfonso Plandres. Okay maning dahil sayo. Pero tanong tala mapli nato na karon dugay-dugay. Happy watching from Doha, Qatar. Si Limi Libres. Okay. Lime Libres. Tamyaw ko Libres kag Bilardo family sa Hacienda Santo Domingo, Barangay Granada, Bacolod City. Okay. Sige. Din pagito gani ang ano pagito gani iban nga mga request. No? Faithful Love. Okay. May ara pa tuburan, no? Tuburan gali. Bumbo Step palihog ko sang tuburan. Patubdon ta ang tuburan kay ara da simo ang tuburan. Ko hindi mo na pag pinduton karon hindi na magtubod ang tubig sa tuburan mo. Daw sa tubig nga nagailig ang tuburan. Bo kadasig. Ari na ang banon may tigulo, tuburan.
Okay, tuburan, no? Sa higan sinang bukid, may isa ka tuburan. Okay, sa iya nga kauhaw, nagdimdim siya sang tubig nga sa pagka-namit sang sabor. Subong daw hindi na natin masaburan ang tubig sang tuburan, no? Kag daw, way na abisang tuburan, subong mo. Kaya bisan ng gripo, diri sa Bacolod, way na nagatuwod. May patoy sa una, kikidamo kaya makita nga tuburan. Subong niya, bisan ang gripo, nga dapat may gatubod nga tubig, diri sa Bacolod, ang gripo, hangin iyang nagagawa mo. Sige lang 42 minutos na kaligad sa tag ng alas 12. Lilion naton ang iban pa nga mga talamyaho naton. Okay, sa pagkadamo nga daan ni subong sa mga greetings. Mayon to Sir Dan, patamyaw sa ako nanay, Mayang Alcalabaho. Tio Iberto Baho, Elina Alcalabaho, kag Lapoy Baho sa Moises Padilla. Gapabatigid sila sa imo subong. Salamat. From Marisa Alcala Francisco. Mayang Udto Bumbo Daniel from Rodrigo Subibi Jr. Bumudan good PM Ari Kabiga Bugtaw ga pabugnaw sa dalom sang Indian Mango. Juarez family sang Purok Malipayon barangay sang Pinit Bago. Request kahoy nga lawaan. Wala sang instrumental sang kahoy nga lawaan. Ang sige lang kay pagitan ta manugtukar ang kahoy nga lawaan. Pero lang gini request ang kahoy nga lawaan, no? Si Sir Valyanga basi pwede mo na mahimuan piyesa ang sa dalom sang kahoy nga lawaan. O pero gini request, no? May ni si Valyanga kay gahimo gini si anuta mo, no? Abi mo ipiyesa para nga mapatukan naton din. Request ni Edwin Espindi Juarez. Si Rodrigo Subibi Jr. siya still watching. Okay. This time, ang ambanon nga may tigulo, Faithful Love.
Okay, Faithful Love, nagdulong siya sa oras, 47 minutos na kaligad sa tagnang alas 12. Padayon ko mga kapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. This time, balikan nato ng aton nga YouTube channel. Okay, sige. Good afternoon, Bumbudan. Patamyo lang ko sa akong amay. Okay na, nabasa ko na ni. Kagamay kuntuman sa kay Maria Elena Yanga. Na. Sige, may lang ang pagpamati dira. This time, antes naton i-play ang dugang pang mga lalantunon. Ari pagid ang isa ka music video no, ni Val Yanga kag ni Precious Jane Yanga. Ang ambanon nga may tigulo, ikaw ang ligaya ko. Bumbo Step, o kinadaang ikaw ang ligaya ko. Sige, abi, pamatian naton. Okay, ikaw ang ligaya ko. Gintukar ni Val Yanga kag si Apo Precious Jane Yanga. 9 minutos banwa ang nabilin kabagadan kita stag ng alauna magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa Impunto launa ang oras diri sa tunang pagpangalagad. This time may flash report si Bombo Gracelyn Lubaton. Isa naman ka drug by bust operation ang ginapatigayon Banwa. Initial report nga ito nabaton daw more than 13 million pesos ang balor sa suspected shabu nga na-recover. Yari ang report, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombo din, masobra sa 13 milyones ka pesos ng balor sa suspected shabu ang na-recover sa drug by bust operation bitigayon sa Silay City. So, Bombo din, 13,668,000 pesos. So, kung aton sining i-convert no, sa weight yaman, masobra ni Bombo din sa 2 ka kilo. Kag ang lugar kung sa diin nagluntad ang drug by bust operation ni patigayon sa aton sining mga pulisan sa barangay Lantad, no? Kag ining operation, Mambodan, ang pamanuan sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6, no? Ang Silay City Police Station, kag duha ang dakop, Mambodan nga nakabig nga high value individuals, no? Mag-utod ini, Mambodan, babae pa. Angie Dumdumaya, no? Angie Dumdumaya, 30 years old, single. Ang iya sa nga manghod, Mambodan, si Angeline Dumdumaya. Angeline Dumdumaya, 25 years old. Both Mambodan single, kagasidente sang amo
nga lugar. So bomodan adang ining mga suspetsado ara sa buong saksiga sa ato mga kapulisan sa Salay City kag ang ila sini nga pag-atubango ang kaso no ginahanda naman para first hour in the morning mag-file sa ila no may kantanan sa RA 9165 dugang nga background mo dan ato ni checkeron no sa ato nga official mamudan. Bumbo Grace, kumusta naman ang itsura sa sining mga nagladakpan daw nasubuan man sila? Si Bombodan, masubo-subo guro ila sila nga mga nawong, no? Kaya syempre, mag-utod sila, dungan sila dako, upod sila sa amon nga ginahimo nilang illegal, kagibalon ta, kung ano ning role nila. So, base, balapas sa ligad sa nalakpan, sa silayman, na mag-live-in partner. Sa katumboy kag muna iya nga partner, halin sila sa Iloilo, Kono, Bombodan. So, dako man to. 50 milyones ari dako upagig no kay masubas 2 kilo. Bumbo Grace, laban-laban ni damo gini sang magasulod nga illegal drugs diri sa Bacolod. Ila binagid nga nagahilapit na ang Mascara Festival. Kaya mo gid Bombodan no. Ang aton sa mga kapulisan especially ang mga operative staff nga nag-aaway no batok sa illegal nga droga. Very, intense, no? Very intense, give me. Ang ila sa nga pagbantay kay aning pagbalik sang Mascara Festival this coming October. Ginakabig man isang mga tao nga nag-engage sa illegal nga droga. Dako ba mo dan nga kay kayunan, no? Para nga maglapta, magdako pagid ang ila sini nga makuha, no? O kung maganar sa sining pagbalik sa illegal nga droga. Sige, salamat, Gid. Yes, Bombodan. Para sa Bombo Flash Report, ini si Bombo Grace para sa Bumasang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Flash Report! Dapat yan mga kabiyanan ang Flash Report gikan sa patrol. Masubra naman 13 milyones ka pesos ka balor sa illegal drugs. Natigay ko ma-recover sa drug buy bust operation. Yun patigayon banwa dito sa Silay City. 4 minutos ang nakaligad sa tagnang launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na gitara sa Bumbo. Bumbo Steph, paliw ko na bisang kapaligiran. Na-request ni Lynn Salcido sa banwa sa hinigaran. No? Ang banon nga may tigulo kapaligiran. Balikan ko na yung pila pa ka mga talamyawon. Joby Sargi Amodente, siya okay lang Bumbudan. How about La Paloma na lang, please? Thank you, Bumbudan. La Paloma, okay, gid, may problema. Kaya may ari ko disang La Paloma. Bumbudan, patamyaw ko lang akon Mama Rose nga gapatuyo. Samtang pamati sa inyo ang bahanon subong kag Bitonga family from ano to gani man from di na to okay ari nagsaka ang nagpanamyaw mga kabiyanan si Maid Moisel Maid Moisel okay Inday Sugilon Bumbo Daniel mapag-greet ko happy birthday sa kay Leonard Alvarez diri sa Sumag. Madamo gid nga salamat Bombo Daniel from Inday Sugilon. Happy birthday sa kay Leonard Alvarez. Pa-shout out happy listening lang sa tatay ko kag nanay ko nga naga pamati subong Mr. and Mrs. Boy and Lita Himotra from Jonalyn Himotra is Ibrada. Okay, sige. Ni tublit ni. Bumbudan, mayang hapon. Greet ko lang kay Mama Feli Isperta, Kimba, kag kay Papa. Mayo lang nga pamati. Alin sa kay ni tublit ni. Marilyn Nipunan Berosel, pa-shout out po watching from Cabuyao, Laguna. Legit ko taga Central Maaw. Sige. Legit nga taga Central Maaw 6 minutos ang nakaligid sa Tagdag Ilauna. Ang kapaligiran, okay na. Sige, Abi, pamatian naton.
Okay, amoy ito mga kaibigan ng banon nga may tigulo kapaligiran. No? 10 minutos na kaligad sa tag na nga una. Bumbudan, request ko nga Rosas Pandan. Rosas Pandan, no? Request dito carry. Okay, Rosas Pandan, no? I-play nato na dugay-dugay. Kaga balikan na nato aton nga Facebook live nga sa ilang sa mga greetings, no? Bumbudan may hapon request kami asin Plandres family from Asinda Guadalupe, La Carlota. Ato na bagulang kapaligiran iato sang asin. Bumbudan patamyaw man sa Olimpo family dira sa Iloilo from Ronel Olimpo. This time ang ambanon nga may tigulo ano ganito ari paggali atong gina-request ni Juby Sargi Amodente nga La Paluma. Okay, La Paluma. Nagdulong siya sa oras. 15 minutos na nakaligad sa tag na nga launa. Good noon na bumbudan. Greet ko lang happy birthday kay Papa Tuto nga always ga suporta sa amon. Kag patamyaw sa Alabastro family
nga nagapamati subong from Ruan Bilguera Alabastro. Okay. Kag ari pagid good noon bumbudan great sa family. Monitor lang kami diri sa Purok Sunflower Barangay Binubuhan. Liuro Vicente Apuhin. May unto bumbudan ginatamyaw ko lang gali akon lolo nga always gid kapamati sa inyo. Mando Aguado from Ayungon, Valladolid. Nagapanaymaw Artisano Rizel. Okay. Sige, sa nag-request sang Rosas Pandan. Yari na ang Rosas Pandan. kay Rosas Pandan kag ginsugpo niya naman din ang ambanon nga may tigulo laylay sa payag mo nang do kalawig kay Rosas Pandan kag laylay sa payag. 20 minutos ang nakaligat sa tagna nga launa ara pa kamo da present pa presence of mind ara pa man. Ginapunggan na ang katuyo samtang nagapamati sa mga mataom nga mga musika, mga sunata
nga mga sinanguna kag mga kung sa kung pa sa mga madalong pagid nga mga madertang mga sinadto, mga kinaraan nga mga ambahanon, mga kinaraan nga mga musika, no? Mga lalantunon. Sige. Ang iban pagsilinga ara pa kamo na nagabugtaw pa, nagapiyong-piyo na pero pilit bugtaw sa mataw. Ala pilitan nyo. May pinapita kaya minutos yung nagkalabilin, no? Lawig-lawig pa mga 40 minutos pa, no? Ang nabilin sa aton nga palatuntunan. Madamo pa kita sang i-play nga mga lalantunon sang kapon kag karon. May lang nga pagpamati dira sa Team Bamboo Vermi, kag subong man si Stephen Garong, kag Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia, kag si Ayon Herotsi, kag Marlon Tagi nga taga-Sagay, kag si Warlit de la Terna, kag naman sa Gians, no, sa Mansilingan, kag si Kagawad Safari sa Tinubuhan, Bago City. Ang request ni Tutongski, Faithful Love. Na-play ko na ning Faithful Love, no? Sa daso naman nga Domingo, ang Faithful Love. Okay, sige. Rosas Panda na patukar na naton. This time, mga kabiyanan, sa gusto magpaamulya sa ari ang ambanon para sa inyo. Ang ambanon nga may tigulo, libis ng nayon. No, kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay, sa libis ng nayon, doon manirahan. Pero dapat may kalanoon ka man to, kag bakas ka magtanom sa palibot sang ulo tanon. Kaya kung hindi ka bakas, magtanom, ti magutman, no? Nami gid man mag-star sa libis ng nayon. Kung pamatian lang naton ang ining ambahanon, galing kay instrumental lang, pero kung mga may lyrics siya, nagalaragway sa kung ano katahom mag-star sa libis ng nayon. Yari na ang ining ambahanon paagi sa pagtukar sang gitara. Libis ng nayon. Ara na.
te, amo na to ang kabukiran, sino maupod, magpangabuhi sa bukid. Basta makagbanta lang sa pangabuhi isang uma. Sang pagpandemya, kay balo ka mo banwa, sa mga kaumahan, kung diriya sa syudad, alam, may face mask, may face shield, sa ulihi, isang way na mag-face mask sa face shield, doon nagkalaguba ng mga baga. Kaya hindi maguba ang baga nga sang pandemic do, kalimitado sa paghaklo naton sang oxygen kay may nagapugong face mask, may nagapugong pagin nga face shield. Dito ya sa uma, wala. Tano pas, nasubong daw kabakod, yapon sang baga nila sa uma. Hindi pala bumbumay. No, sa inyo to, ay face mask ay, kaya ito face shield sang pag-pandemic itong 2020 nga nag-ECQ kita. Oh, di kung dito ka namin lang sang kuano, namin pag ginawa mo kung wala si may nagapugong. Di imagine nyo na banwa nga sa syudad, grabe mo. May ara gani nga kilala ko yung kung malagaw siya sa mall, masuksok pag isa tani isang kuan mo, PPE. Kung na ano na lang ako nagsuksok kaya sa PPE nga nagilagaw kay mo sa mall man. Sa kaumahan, ilabinig sa mga kabukiran, ay sang coronavirus. Amo na ang bintaha. No? Napamatud-an na iya sang during 2019, 2020, kag 2021. Wala tiya, way to sang report nga nag-COVID-19 sa kaumahan. Amo na nga kanami gin mag-star sa libis ng nayon. Kapin pa kung may nagatukar nga pariabisining sa ugoy ng duyan, ipatukar ko dugay-dugay. Sus daw matulugan ka na yun. Kapin pa kung amuning oras, magtukar sang amunio, ugoy ng duyan. Ipatukar ko ang ugoy ng duyan ha, pamatian nyo, pero hindi lang anay ko mo magtulog. Karon lang dugay-dugay, batui lang yung kakatuyo. Para may upod ko diri. Ugoy ng duyan. Nan. Ara na.
Okay, ang ugoy ng duyan. Samtang ginapli ang ugoy ng duyan, may unggoy man nga background sa video. Nakuha na ko tani banwa na tuyo na ko tani daw mapiyungan ako. Sus pagkakita ko sa unggoy nga nagakabit-kabit, nagapungkos ko daw. Kudo ka namin ng isang unggoy. Duwa isang problema. Samtang ginatukan ang ugoy ng duyan. Sikuti tanis lang tanang ni unggoy sa duyan. Nagaduyan-duyan. Ang unggoy. Ayo nga amo ni. 33 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Ahay. Mga kabumbu, ara pa makamuda, no? Grabe man ang inyong pag-upod sa aton rin nga programa nga bisan nga patuyo na kamuda. Dugi na tukuran na lang sa palito ang mata nyo, no? Para na lang hindi matulugan. Okay, man ka katawang pamatian sa aton nga mga musika, banwa. Ilabi na kong ginatukar, ginakuting-kuting sa gitara. That's why nga bisan nagapatuyo, ginapunggan ang pagtulog para nga mabatian ang tanan nga mga musika nga ginapabati naton diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. 33 minutos na kiligad sa tag ng alauna. Standby ka mo dira. Magabalik kita pagkaligad gilamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako si Cheryl May Villapa sa Morsha Negros Occidental. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radio kag Star FM Week 4. Dugang ko na ni pamakas magamit sang akon mga kabataan. Madamo gid nga salamat sa tanan-tanan nga sponsor sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus. Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo. Pabalik mga kabanan sa tunong pagpangalagad diri sa platuntunan, gitara sa bombo, i-play na tunog-dugay ang para sa mga nagapatuyo da ang ambanon nga usahay, i-play ko dugay-dugay. Pero unahon ko na ang follow-up report ni Bombo Gracelyn Lubaton sa isang drug by bust operation nga nagresulta sa pagka-recover sang suspected shabu nga nagabalor mga masubra 13 milyones ka pesos. Kamay ara sang payag ang aton nga PNP Regional Director Leo Francisco sa siniyang pagka-recover no sang amo sini kadako nga balor sang suspected shabu. This time sa piyang linya, ko naton ang report upod mga kabanan sa kay Bombo Gracelyn Lubaton no sa piyang linya. Okay, Bombo Grace, please come in. Bombo Dan, ang aton sining regional director sa PRO 6 Bag-Olang gid kalendary o kagabiyahe na padulong sa Iloilo. So kanina Bombo Dan sa drug bypass operation no na saksihan gid ni Police Brigadier General Leo Francisco ining drug bypass operation nga 13 million no masubra sa 13 million, masubra sa 2 ka kilo nga balor sang suspected shabu nakuha sa 2 ka mga babayi nga subong Bombodan gina-confirm pagid kung mag-utod ini sila. But kung natawon naton ang spot report, parehos gid sila Bombodan sang middle name, no? Kag last name. To confirm pagid ni according kay Sir Leo Francisco Bombodan. So, ang ining operation, no? Gigandak sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6, ang pa sa gihapon Bombodan, ginapadalma ng investigation kung sa diin ni nagikan ang drugs pag-abot ito sa Iloilo karon no makakuha kita update again kay Police Brigadier General Francisco no sa dugang paginilang resulta no mga resulta sang investigation nga ini kay kipersigid kadako kagati ibalon pa kung ano ning role nila no kung mga kadalala na sila o kung dako pagid dira ang ila sini nga ginahimo Bombodan no sa bahin sang illegal nga droga. So may mensahe man si Police Brigadier General Leo Francisco. So aton mamatian ang iyang mensahe. Ano to matagal nilang minanmanan to at ito ay high value individual. Yes, sir. Target ng Silay City. Opo. So nahuli sila kaninang alas 10 ng umaga sa Sitio Dapdap, Barangay Lantad sa Silay City. Okay. Ang pangalan nito ay si Angie Dumdumaya, alias Tomboy, at si Angeline Dumdumaya Aguilar. Pareho silang babae. At pareho silang nakatira sa lugar na yan sa Sitio Dapdap, Barangay Lantad, Silay City. Oo. Magkapatid po ba sila, sir? Yun ang tinitingnan namin at wala pang pag-amin sa kanila pero sinasaan ilalim na sila sa investigasyon at yun ang initial report pa lang kasi dumarating sa akin at naulihan nga sila ng more than 2 kilos ng shabu na nagkakalaga ng 13 million. Opo. Ano pong mga role nila, sir? Tagadala lang po ba?
we are going there kasi iniimbestigahan pa kasi kaano lang ito, ka-aresto lang at ini-establish pa ng mga operatiba natin kung ano ang mga partisipasyon ng dalawa na to at kung saan nanggagaling ang kanilang nakumpiskan droga sa kanila. Makikita natin, kagaya ng sinabi ko nung dumating ako dito sa Negros Occidental, na patuloy naming kukonsentratan yung paglaban sa droga. Ito nga, nakahuli yung ating mga tauhan ng more than 2 kilos. Kaya ito ang patunay na marami pa talaga drugs na kailangan namin trabahuin. Bombo Grace? Bombo Dan. Bago lang ginali nato sa nindiri nga regional director sa Nokpo kag sa BCPO. Kag amo gini, no? Takpan gid ang duha. Kag pati kayo nun pagid ang further investigation kay kadako, no? Posible nga maglagot na diri sa Bacolod o sa diin mga parte sang probinsya sa Bombo Dan. Mugani, daw hindi iya kaubusan ta drugs, no? Amo na ni nga bumba na isang nagligad to yung administrasyon nga. May mga kuanagid yung mga laboratory nga ginapang bungkag. Pero sa gyapon, abot sa dini na yan naghahalin dini nga. Daw tudubantay man ang mga puerto naton, ang airport kag ang dulungkaan sa barko. Grabe man ang pagbantay pero lusot gyapon ba? Lusot gani Japon Mombodan, no? Do perdihon pang luho sang dagom. Kay ati amo man ang hambal sa aton mga kapulisan. No, nga gabantay man pero makalusot pa. Mayo lang nadakpa ni ang duha nga base inog hatag man nila babodan sa ila sila nga mga kung sino nagakwa sa ila kag ibaligya naman sa mga gagmay nga mga tao. Okay. So, Bamodan, amo na ang report nga nagitan sa patrol ini sa Bombo Grace and lubatan para sa pambansang radyo ng Pilipinas Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Grace Lynn Lubaton. 12 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 2. This time ari na akong nga promisa sa inyong ambanon nga may tigulo usahay no para gini sa nagapatuyo. Ambot ara pa kamuda. Okay pa, alsa kamot sa arapasubong. Sa nakasustener nga wala matulugan sa sulod sa 2 ka oras, alas 12 hasta alas 2. Congratulations, no? Kay wala ka muna piyungan. Arap pa magali sila, damo pa man. Pag siling arap pa kamuda, ululot man sila ari pa. Nagaululot, ulo nila ho. Para sa inyo tanan, nga wala pa matulugan, sa siniya nga mga tinion, sa siniya nga mga inuras. Ang ambanon nga may tigulo usahay.
Okay, usahay, nagadamgo ako. Usahay, nagadamgo na ni sila ako. Ang natulugan, nagadamgo na subungo. 12 ako na 8 minutos ang nabilin kapag dangat kita sa tag ng alas 2. Sige, relax na lang kamudra kay ako na lang bahala sa mga remaining minutes. Sa ito pangalagad kay may mga mataong nga mga musika ako diri nga tigana sa inyo. This time mga kabayanan, pagkatapos ang ambanon nga usahay, isunod naton ang ambanon nga may tigulo matud nila.
Okay. Sige, salamat gid sa ambanon nga matud nila. 3 minutos lang nabilin kag magadangat kita sa takna nga alas 2. Ari lang pang katapusan naton nga dulot sa inyo nga ambanon sa siniyang edisyon sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. Ang ambanon nga may tigulo walay angay. Okay, walay angay. Nagdulong sin sa oras 1 minuto nakaligad sa tagdang alas 2. Hello, mayong udto from Bukbuk, Concepcion, Talisay. Ang pagpanamihulin sa kailyo ni Torres. Tones. Ano yung Tones ni? Tones? Okay. Sige, ginakulabos kita banwas ang oras dili sa ito ng pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Danay kita karon sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Kag karon pagid sa gabi sa Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa gapon sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila'y kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga-pungsod Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila'y noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus.
Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO na ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome na sa aton palatuntunan sining hapon ang Duralex, Sedlex. The law may be harsh but it is the law. Adlaw kita sang Domingo petsa 28 sa bulan sang Agosto sining tuig 2022. Kag sining hapon inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Kita anay temporarily mag-up the 9 o tubtob tak na alas 3 ang hapon kag aton pagadiskusyonan ng pila ka mga topiko legal nga ginadangop diri sa aton palatuntunan ang Duralex, Sedlex kag aton mangin kaupod sining hapon ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyad. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puloy-an ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo kasubong man sa mga nagatutok no sa aton nga Facebook Live kag sa aton man nga live stream sa YouTube indi gid kamo magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Base may mga palamangkotanon kamo dira mga kabombo no, mga viewers naton, mga listeners naton, may mga luyag kamo nga idangop related abi sa layi, related sa law diri sa Philippines, may mga problema legal, saranggid kamo nga makabilin sang inyong mga pamangkot o kun luyag ipalabot sa aton nga comment section, kaya aton manina pagabasahon kaga aton igadangop kay Attorney Marvin Tanyad. Nga ato na makaupod no in a while. Kamusta ang inyong Domingo? Weekend subong ti magutok-gutok gid ang dalanon. No, mainit ang tiyempo kaga Sunday is family day, di ba? And kalabana nagalagaw gid, especially kada after bala simba no, kalabana nagalagaw gid ginagamit gid ang Sunday afternoon to spend time with their loved ones sa pagpaliwaliwa kay buwas nga adlaw Lunes na naman and another kumbaga ano na naman no, mag-start na naman sa isa na naman ka semana nga mag-focus sa pagtrabaho kag sa pag-eskwela. Apang sa aton mga kabombo dira nga nagapahunay-hunay sa ilang mga puluyan kag sa mga naga-drive man samtang nagapamati sa 630 kHz no. Sa ilang mga salakyan mayong hapon, feel free to comment gid kung may mga pamangkot kamo, especially related sa aton nga topic sining hapon. So hindi na bag-o ang mga ginapadangat diri sa aton no, nahanungod sa mga pagpang-abuso, physical,
sexual abuse. Apang ang abuse balang ang ginatawag, no? Tuman kalapad ang scope sini, hindi lang siya naton ma-limit, no? Hindi lang siya naton masulod kung napatupaan ka lang, kung naglagob, kung napilasan, kung nasakitan kita physically. No, may mga pagpangabuso nga hindi sakit physically, pero nagadulot emotionally. No? So aton pagdiskusyonan sining hapon ang tuhoy sa verbal abuse o kung sa verbal harassment nga ginatawag. Kaya aton nga dila mga kabombo, no, gamay lang ni apang mas matalom pa, no, sa kutsilyo kung magpila sang tagipusoon sang balatyagon. And ang epekto bala, no, sang hindi insakto nga paggamit sang aton nga dila, sang aton nga words, no, sang pag-abuso sa iban nga tawo paagi sa speech sa mga tinaga ang naglabot ini, no, emotional, psychological, and even mental. So aton pamangkoton kay Attorney Marvin Tanyada kung ano nga layi ang nagapamatok sa verbal abuse, ano nga mga grounds ang sarang makapasaka kaso, ano nga mga penalidad. Kag ang mga catcallers pag nabla mga kabombo, no, arang galabay ka lang bala sa dalan tapos sitsitan ka, no, do bastuson ka bala kung pwede na siya bala ireklamo, pwede mahatagan sa penalidad. Kaya kung kaisa mahambal sila dumanol ka mo mga babayi ginadayaw na kamugani ginahambala na kamugani gwapa, pero sa part wala sang persona no nga naka-receive sina, hindi ina dayaw, no, do ka degrading gani sa part nila, di ba? Hindi taman kakilala tapos mamamo ka na, no, manitsit, etc. Catcalling bala nga ginatawag. So aton pamangkoton kaya Attorney Marvin Tanyada, no, ang dugang nga detalye tuhoy dira kag kun ano pagid nga mga penalidad o kun consequence, no, ang pwede mapasaka kag kung nalakip ina, no, sa verbal harassment kag verbal abuse nga ginatawag. So yara na sa piyang linya ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Attorney, mayong hapon. Mayong manahapon man sa imo Bombo Jairi kag sa aton tagpalamati sa Bombo Radio labi na gid ning Doralix Tedlex. Ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada, handa na mag-alagad sa inyo, Bombo Jairi. Thank you so much, good Attorney, no? So sining hapon, Attorney, ato naman pagdiskusyonan ang tuhoy naman sa verbal harassment o kung sa verbal abuse nga ginatawag, Attorney. Ano nga mga sahi sa nga buluhaton o kung mga tinaga ang makabig nga verbal abuse o kung verbal harassment? Ang una-una, kung ginpakahoyan ikaw, kay kung ang paghamal niya hindi man na makapakahuya mo, so it is not injurious in your part. Pero kung mahuyan ka, gusto nila i-humiliate ikaw, i-yamuhaton ikaw, so that would para ang purpose, amo ang pagpakahuya mo. Ina siya, that is actionable bilang criminal offense. Ang parehas na galakat ka sa dalan, isitsitan ka, di pwede mo maakusar ang tao nga nagsitsit sa imo o kung naghatag sang unnecessary comments sang ginatawag naton nga malicious mischief. Pero kung ang ginpakahuyan niya ka, pero it was just done privately nga may isa o duha ka tao nakabati, ang iya sinaya nga oral defamation. Pero kung it was publicly made nga mabatian sang tanan, pareha sabi broadcaster ang naghambal sa mga defamatory nga mga statement against a certain person, ikuha na siya no ning libel. Those are libelous statements. So depende sa degree sa pagpakawya or pag-verbal abuse nga ginakomiter sang isa ka tawo, Bombo Jairi. So lain-lain gali attorney, no, nga mga cases man ang pwede ma-file or mga reklamo ang pwede ma-file depende man sa grounds, attorney. So ano attorney nga layi sa Pilipinas ang nagaprotekta sa isa ka persona batok sa verbal harassment o sa verbal abuse? Imayra kita nga kanya general law sa criminal law which we call the revised penal code. Revised penal code amo ina siya ang mga kasuguan kaga mga respective penalty o pina sa kada nga criminal offense nga mahimo sa isa ka tawo kontra sa iya nga isig ka tawo or kontra sa publiko. Pero ang tawag sini Mumujaire, ang masunson nga nagakatabo mo na ang mga ginatawag malicious mischief, oral defamation, or libel.
Usually, kung say, for example, Okay, attorney. So, gintampa attorney, ato lang ikaw. sa hambal mo kayo na pwede gali, attorney, maka-file no, sang complaint sa mga catcallers, arang mga nagapanitsit na bala sa dalan, mga kung kaisa, bala nagapamilit pa na bala, mga magsabat ka, bala, attorney, ha? Ano na da, attorney, nga mga tikang ang pwede mahimo, batok sa ila, kag ano nga mga penalty, ang ila nga pwede nga mabaton? Sa malicious mischief, hindi na ito may memorize kaya man, depende na sa degree sa offense mo, no? Sa sentensya sa korte, ang korte na, maulong mga may ara kita nga inatawag naton nga schedule of penalties, o mga kwan sa mga pina sa kada opensa, may ara kita tawag nga gina light offense, ara serious offense, kag aton mga grievous offense or heinous offense sa bombo jairi. So ini mga verbal abuse usually kahulog na ni siya sa ginatawag nga light or serious offense sa bombo jairi. Attorney, may nag-comment diri sa ato, no? Si Sir Salvador Vito, hambal good PM, attorney. Ask ko kung ano tawag sina kung ginhambalan ko sang isa ka kapitan nga ano ka addict in public places. Tikunda mo makabate, kag it was really meant to humiliate you, either you will charge him with oral defamation. Pero usually, oral defamation, attorney. Bali, fiscal madiretso sina- na sila, attorney, pasaka kaso sa police or sa korte, attorney, no? yes, mapablatter siya sa barangay kag sa kag sa police, sa police station. Kung naga-star sila sa same barangay, nagkilala yaman ang akusado or ang naga-perpetrator, dalon niya sa barangay para nga may nagakinlang yan sa ginatawag nga conciliation process sa barangay. Tawag na tagapayapa, Bobo Jairi. Dopong tagapayapa. So may na, attorney, cases nga napriso gid sila because of this, because verbal abuse or verbal harassment, kag ano kalawig normally, attorney, kung nagaka-detain gid man or kung na-found sila bilang guilty, attorney? Yes, may aragin mga katabo nga nagaka-priso or naga-convicted, pero usually Bombo Jairi, sa sini nga mga offenses, criminal offenses, ang iya sini nga penalty is less than 6 years or 6 years or below. Kay kung it is more than 6 years, then that would be another thing, no? And usually, ini basta gani diri sa aton, kung ikaw na konbikto sa criminal nga offense, kung ang imo nga sentensya is 6 years below, ang imo sina nga priso, pwede nimo ma-applyan sa inatawag nga provision. Nasinsinsado ka pero hindi ikaw ma-committer sa prisuhan tungod kay may provision nga pwede mo na sa provision kag ma-report ka lang sa Bureau of Parole and Provision para nga periodically hasta matapos ng imo nga sentensya nga pag-report nimo sa Parole and Provision. Pero Bombo Jairi, attorney, ang sabahin bala sa mga pagpamahog bala, attorney, threat siya, wala pa man napatupan pero nagpamahog na siya nga sang physical harm sa iban nga tawo, mas bugat na da, attorney, ang penalty o kon ang consequence. kung mo na nga mamahog siya, pag may nakabati sa iban man nga tao, nga nabatian gin nga ginpahog, ginang isa ka tao ng kwan sila, grave threat. For example, wala man sa ginpatupan. Yun sila nga, sige, patyon tagid ka. Kaya kung hindi ka magalina, patyon tagid ka. Muna, isa na. Ang grave threat, o kung tayaan ka, nga wala man sa tuyo nga tiroon, kung hindi tayaan ka lang, that is another also species ang ginatawag natin nga grave threat, Bombo Jairi. So, misken mahambal-ambal ka lang dagali, attorney, nga patyon ta ka o kon bunon ta ka, basta nagwa sa baba mo, it can be taken against you na, no? Yes, pwede ka na maakusar basta nga may witness ka nga ina nga tao nagambal sa imo nga patyon niya ka or itirohon niya ka or bunon ta ka, maakusar mo na siya sa ginatawa ofensa nga
concrete Bombo Jerry. May nagkadto di sa amon attorney sang tinalikdan nga adlaw to bala sang ginhambalan siya kun attorney sang iyang atupad balay nga buang siya and any other insulting words ti ginbabarangay niya apang duwala man kuno na solusyonan. So ano ni ang attorney nga legal remedy ang pwede mahimo sang tagreklamo diri namon kay nagkadto di siya attorney ginhambalan siya kuno nga mga buang kag mga ginabuyayaw siya kuno. Na pabarangay yan na. Isa sila ka barangay o isa sila ka banwa. Yes, attorney, galing kay wala man kuno nag-attend bala sa pagpasumon sang barangay tapos wala naman siya gin-cater sang barangay dayon attorney. Wala man problema kag ginhimo niya tani sina sang nagreklamo sa aton. Nagpangayo sa sang kuan sa ano ni pagtawag sang certificate sa barangay nga pwede siya maka-file sang kaso sa korte. Kaya ginatawag na nga certificate to file action. Amo na, kung hindi ka mo magareglanay, for example, katatlo na ka mo dapat magkita sa barangay. Kung hindi siya magpakita, mangayo ka lang yung certificate to file action. Kag para maka-file ka sang kaso sa korte, para nga nakasalingin na lang mo sa barangay, pero ang respondent or ang ginakusar, wala yan nagpalapit, wala nagpakita sa lupon tagapayapa or lupon tagapagsundo. So, wala man ang problema. Kanto lang sa liwat sa barangay, kag mga certificate to file action. Pwede na lang siya attorney karekta file sa korte, attorney, no? Kang korte na lang na mapatawag sa iya ginareklamo. Hindi na. Kung wala sa nagpalapit, wala sa pakita, ang imuuna sang nagareklamo, mga lang siya kadto sa barangay kag mga ayos ang certificate ginatawag na nga certificate to file action. Isina, pwede siya makakadto sa fiscal, ma-execute siya sang affidavit, para nga ang fiscal na kung makita sang fiscal o sang prosecutor nga may probable cause ang iyang akusasyon, ma-file ina ang kaso, ang fiscal ina ma-file sang kaso sa korte. Kag ang abogado sang nag-aakusar, amo na ang fiscal Bombo Jerry. Okay, attorney. Ari, attorney, medyo hugot ni attorney, no? Pero yung attorney, ang nagpromesa, siya bala sa imo, tapos wala niya man natuman, pwede mo na siya ma-take against the person nga nagambal sang tinaga? O promise bala, attorney, nga wala natuman? So, depende sa pangako. Oo. O nangako siya sa imo, Bombo Jerry, nga pangatawon niya ka, kag wala niya gindayon, hindi mo na siya makusar. Pwede, attorney, hindi. A broken promise to marry is not punishable in court. Pero kung attorney nga mga may pinirmahan sila attorney, no? Especially sa mga properties, pwede na siya attorney. Especially kung may papel, di ba? Pero kung words lang gabi attorney, medyo mahina na siya. Yes. Nagpermanay ka mo, kag hindi pagtumanon ang kung ano nakabutang sa inyo nga pirmahan, pwede kayo makakadto sa korte pero imo sina nga kaso hindi na nga criminal case kundi civil case. So attorney, since nga kanami patani sa aton nga topic attorney, no galing kay ginakolabos nagit kita sang oras, mayara ka attorney nga idugang regarding sa aton nga topic ko sining hapon ang verbal abuse or verbal harassment kag panugyan na lang gid dayon attorney sa mga tagpalamati. Ang nasiling lang nakon nga hindi lang naton pagbutang niya ang lahi sa aton mga kamot. Ginapasalamatan nakon ang aton nagpalamati Bombo Jerry ang nagasunod gid sa aton sa kada hapon sa sining programa Domingo sa hapon. Ang inyo nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tañada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Thank you man attorney kag maayong hapon. Damugin nga salamat kay Attorney Marvin Tañada, no, ang aton nga abogado sa kahanginan sabat ni attorney ang aton nga mga pamangko tuoy sa verbal abuse kag verbal harassment. So very brief lang no sa aton nga time kalapad sang scope sining verbal abuse kag verbal harassment nga ginatawag kag nagkalain-lain gali no nga kaso or nga complaint ang aton nga pwede ma-file depende sa ground no sa nga violation nga ginhimo batok sa aton. Pero in conclusion ang mga tinaga bala nga nagagawa sa aton nga mga mga kabombo no
makagagahom gid. Words are powerful and sometimes kung hindi kita maghalong, no, makasakit kita sa ibang nga tawo, makaapekto ini sa ilang emotional, mental and psychological aspect, and most of the time or sometimes, no, it can also be taken against us. Ang balambal ka lang daya galipatson, taka, hindi mo man ginanamin, mabalambal ka lang da nga bunon, taka, or bisan ano lang nga pagpamahog, nga joke-joke lang, pero kung naggagawa na sa baba mo, kung may witness, kung may recording, sa lang ina nga pasakaan sang kaso, no, it can be taken against you. So magalong gid kita sa mga tinaga nga nagagawa sa ato nga baba, and as much as possible no, mga good words lang, no, nga aton nga ipagaon man sa ato nga baba kay Mira kita gani sang freedom of speech, pero hindi naton pag-abusuhon, no, ang freedom nga ginhatag sa aton. 1 minuto ang nakaligas sa tak na 3:00 ang hapon. Wala na kita sang nabiling nga tiyempo diri sa aton palatuntunan ang Duralex Sedlex. Standby na sa pagpangalagad sang Dr. Bombo, kaupod si Bombo Carla May Defensor. Ini ang inyo nang inalagad, si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein, kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
1976 ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa takna alas 3 ng hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome sa atong programa sininga hapon, ang Dr. Bombo. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw, petsa 28 sa bulan sa Agosto sininga tuig 2022. Kag sininga hapon, ang inyong manging kaupod si Bombo Carla May Defensor. Mayong hapon mga kabombo, happy Sunday sa inyo mga kabombo. Tiyan mo na no, ekspektaro na naton nga nagabanding naman kamo kaupod sa inyo sini tagsa ka mga pamilya. So kabay pa nga nangin na malipay ang inyo sini nga adlaw subong nga Domingo mga kabombo. So mga kabombo, sa karon na padulungan nato ng aton sini nga topiko amo ang monkeypox mga kabombo. Madamo na kita no, madamo na sa mga ginakabalakan sa aton sini nga mga kauturan mga kabombo no, nga mga virus sa aton nga pungsod. Subong naman niya amo ang monkeypox no. So nagligad nga 2 ka tuig tinaka-eksperyensya kita ya sang pandemic no. Ang ini naman niya nga virus amo ang COVID-19 do. Damo gid ang nahalitan sang COVID-19 sa subong naman ang kaso no, nagligad miyara sang una nga kaso ang Pilipinas. Motong halin ini siya sa gwa sang pungsod ang mga kabombot isa gilayon, gin-isolate ini siya sa gilayon niya mga kabombot isang nagligad sini. Minagwa naman nga mayara sa area sang Iloilo City ang mayara sang monkeypox mga kabombo. So ato naman niya nga pagdiskusyonan subong adlaw amo ang monkeypox sibaluon naton kung paano makuha o kung diin ginibala ang ini nga monkeypox kag ano ini ang monkeypox mga kabombo kag ano ang aton sini nga pwede himuon para malikawan ini naton ang monkeypox mga kabombo. Sa subong nga hapon, ang aton sini nga maging kaupod mo si Doc Cesar Yap. So, ato na i-welcome ang aton sini nga guest doctor, Doc Cesar Yap. Welcome and good afternoon. Yes, no, good afternoon, Bombo Carla, Defensor. And of course, good afternoon naman sa tapos ng DYWB, ang Bombo sa Bacolod City, kag sa Panagat ni Kalamati, labi na sa aton sa FB Live, kag sa Zoom, kag of course sa stasyon. So, good afternoon, everybody. Yes, Doc. So, welcome again and good afternoon again. So, Doc, ato naman ni subong nga mangina topiko amo ang monkeypox. Ato naman nga pagdiskusyonan kung ano ang monkeypox. So, Doc, madamo na kita no sa mga ginakabalakan nga mga virus. Isa na diri ang COVID-19, kagang isa na diri amo ang monkeypox, no? Kahangawaan ini subong sa aton sini nga mga kauturan ang monkeypox, Doc. Kay sa makita mo pa lang ang hitsura bala, Doc, no? Kaitong nga na nagahabok siya dayon nga daw gid sa aton sini nga mga sa aton gid nga lawas, Doc, no? Kumbaga do makita mo na siya duga pala nindog ang imo sini nga balahibo. So, Doc, ano gid ni bala ini nga monkeypox, Doc? Yes, no? Isa kang klase sa infeksyon, no? Kag virus man siya, no? Isa sa bacteria, kag of course ang ni kalintula tapos sa mga viral infections bala nga gasugod sa daw tutang kaso yung kumatsyagan, no? Tapos ito kay magwa na dayon ang infections, no? Ang daw sa panit pala, no? Primero lalo dito no? Tapos may tubig, tapos makita
ano ka ito siya nana, no? And hasta nakapag-abot ng tiyempo, makakas siya dayon, and posible nga, kung hindi mo lang isang malain, posible nga mag-aayom ng pasyente. Yes, Doc. So, amo na no, ang monkeypox. So, Doc, ano ang mga signs and symptoms sinisang monkeypox? Yes, no, tangang baterina, dito daw trangkaso. So, posible no, masugudan na siya nga huludilanat, no? Susipon, no? Tapos, napumugnawan ikaw, napurong ikaw, no? Tapos, sa palanakit mo kalawasan, pero teka sakit mo nga ulo, no? Palang luya, daw wala persa, no? Kag maabot ng simpo, dayon niya, after 1 day, 2 days, 3 days, magagwa na yaang sa panit nga makita nato nga mga lesions mo bukar. Okay. So nauna galiyad Doc ang imo sini nga mabatyagan do angay sang trangkaso, no? Ay tiyang trangkaso makabatyag kita sa pagpalanakit sa kalawasan Doc tanan na mabatyagan gid nato, no? So una nga sintomas gid sini amo na ang imo sini nga mabatyagan. Tapos after 3 days o kung 2 days bi Doc, dara mo na da makitaan nga naga pamula-pula, gapula gina siya anay Doc. Sa ganito, pungkod lang primero, no? Dapulo pungkod lang siya, duga kita ang bitaguro sa sulalog, no? Nga may tubig sa susulod, na dumas madako-dako yan sa monkeypox. Kag, makibot tayo, gulpi lang niya, may mga nadayon, igo ka na yung ulo, ang guya, no? Unay diyang guya, muntin nga makamamatay, no? Sang kagwapo ang monkeypox, no? Tapos, kay man, ang iyas nga pinalian, no? Silita nga mailang kung hindi ka kiloid former, pero makita ni mo kung isa, wala swerte ya, gadalom siya. Bukal, kag, permanente ang iya nga halit, no? Di mga lawas. May mga specific lang galing nga daging kalain, no? Ging kaiba, ang monkeypox sa symptoms, para nato niya sa sulalog, no? Kung sa tipos, no? Bukal, no? Medyo may aras nga kinaiya, nga ang sa monkeypox, makita nato niya nga ang imo nga palad, no? Sa imong palad, makita mo dira pati sa imong nga palm, makita mo din mga lesions na, no? That's why isa masala mo gani nga sipilis, no? Kasi sa sipilis bala, amo man sa palad mo nang iya sa nga lesions, nakadula galing sa sipilis, pero sa monkeypox yan gatin siya si madugay, hasta nga magpalit siya bubukar, no? Na isa pa yun ka symptoms na medyo mas pabor sa masilita sa diagnosis ng monkeypox, ang ginatawag natin bukal nga swollen lymph nodes, no? Ang mga pangadlay, no? Sa imong liog, sa imong parts na law, may mga pangadlay ka dira, no? Ang hindi masyado ka common, mayroon man nato din sa sulalugman, pero sa monkeypox siya bumukal, kalabanan gid ara gid no? Makikita mo gid ang mga pangadlay, no? Sa mga natin niya nga swollen lymph nodes, no? Kag of course sa ato niya nga palad ng bukal, makita nimo nga may mga lesions nga natawa sa Okay. So gabi gali Doc, no? Sa guya kag sa palad, no? Palad kag sa dapa-dapa, Doc. May posibilidad nga ang dapa-dapa matubuan man. Yeah, no? Almost every part of the body. Although more concentrated sa kalabanan niya, igo yan siya nga siya, no? Sa sulalog, igo man mo niya, pero sa sulalog, sa unang niya, dahil sa imo niya nga lawas, sa gani mo, sa ikod, mo ng sistema, no? Although igo man mga guya, pero sa monkeypox siya, labag sa guya kalabanan ng bukal, kag imo nga palad, may makikita dira yang mga lesions, pati man ang mga palang lagpo, kakasakit sa imong mga kulatid, kulani, o pangadlay, yung bukal. Yes, Doc. So, Doc, paano ini makalaton ini nga monkeypox, Doc? Yes, no? Just like any viral infection, hindi ka malatdan pagi sa tinatawag natin yung droplets, no? Kaya bitaya sa panit, no? Sige contact, siyempre, pero, just like any the COVID lang, hindi ganit ka makuha sa droplets, no? So, halong kita, no? Sa mga paupod natin lang, no? Pwede kita na yung malatdan. So, meaning, kung sa ano pa bala, sa naklo ni mo, ang ginhawa o sa katawang may monkeypox na nakasulod si mo yung respiratory system, no? Pero ang pinakadako iya nga sa yung bukal niya nga
close contact yung mga panit, no, sa skin to skin contact, no, masyado na ka intimate, like nagkalukanay ka mo, no, nagkaptanay ka mo, no, sa iyang kamot, communications, no, kag sa iyang mga beddings, no, sa mga bedding, sa mga country, sa mga bayo, no, na may company mo, suksukti mo, no, so muna kita di kita manatnan sang monkeypox mo lugar. Ay, okay. So, simple lang na, Dok, no? Kaptanay ka mo o kung magtuparay ka mo, tanan nga mga ginagamit sang mga infected sang monkeypox, pwede kagid makakuha kung ina ginagamit mo man, Dok. Tama, no? So, mga beddings, no? Mga bayo, mga tuwalya, no? Mga sibin, no? Mga personal nga gamit, sa tao nga may monkeypox, na nakakato dito ang virus, nga alin siyang nga tubig-tubig siya ng panit, no? Nakakato dito, kag nakaptan man nimo, so dako sa nga ma-expose man ikaw bumukar. Okay. So, ang pinaka, gidaya, Doc, amo ang sexual contact. Sexual contact can be, no? But gusto talaga klaruhan na bumukar, no? Yes, Doc. May kayo na nabulap din muna, no? Ang sexual contact. Yes, Doc. Yes, no, tama gina, sakto naman mo kay skin to skin mo, labi na gid ang paghilawas, no? Genital to genital, no, di ba? No, sa imong genital no? Pero ang monkeypox gusto talang klaruhon na hindi pa ni gyapon saya as considered as sexually transmitted infection. Okay. Pwede man siya, pero namin ko, hindi siya bala classified niya kay nga gusto lang klaruhon bala kay man hatag na sa concern atong mga LGBTQ nga mga friends na to, no? Base walang misunderstood sa pumuluyo na sila lang ang inhalinan naman sa monkeypox. No, it's not, no? Anybody can be infected with monkeypox virus. Hindi lang sa mga ati, hindi lang sa mga lesbian, hindi lang sa mga LGBTQ, kundi tanan, hindi sa alaan. Galing kay it turn out na medyo nagdamo-damo lang kaso sa grupo, no, sa mga LGBTQ, tungod nga siguro tambay mo ginabala, no, very intimate ang sexual relationship, no. So mutinglon polygamous, no, sexual promiscuity, kung sino ang panila nga nagahilawas sila bumukan. Yes, Doc. So tanan gid, Doc, no, pwede makakuha sini nga virus ini nga monkeypox. So Doc, ano gid ni kadelikado ini nga monkeypox, Doc? Yes, although bumukal hindi maginisa hindi makamamatay ginabi, no, pero 10%, masan sa nga mag-iatong kabuhi ang isa ka tawo nga may monkeypox, no? So, meaning, labi na kung ang isa ka tawo nga naigo sa monkeypox, kaya sintomas na trangkaso, hilanat, plastic isang heart, walang luya, igo ang iyang, paginhawa, no? Respiratory tract infection, basta magka-pulmonya. So, medyo makaluluoy man ang mga vulnerable, no? Na mga grupo sa atong pumuluyo, labi na ang mga may edad, mga katigulangan naton, no? Ato na mga may immunocompromised ng mga pasyente, no? Mga may cancer, no? Or severely extremes of ages, no? Ang very young, ang very old, o kung iba pagiging may mga heart problems, no? May mga lung problems na nadaan, no? Kainin mga may malignancy. So, pag inigo sila sa monkeypox, mga the person sa ibang viral infections, nagapalanguya ikaw, no, nagalagnat ikaw, gapubakid mo ng dughan, no? So posible nga madulaan sa kabuhi, no? Ini mga tinuga, bukar. Yes, Doc. So, timang bagi sa gihapon niyo, Doc, no, nga delikado kay ti syempre bisan na gamay ka porsyento nga ikaw madulaan sa kabuhi. Pero hindi siya, Doc, tiya paresto ka ginahambal mo, makita mo gid ginagyan sinisang monkeypox, Doc. Yes, no. Smallpox, sorry. Ang chickenpox, no. Sulalog, no. Pwede ka mamaduan sa kabuhi. Amo man kasi mangyapon. Pero siyempre sa monkeypox niya, mas nilinato niya nga may sa based on data, no. Mas madamo-damo ang gadulan sa kabuhi sa monkeypox. Although generally speaking, hindi sa masyadong pamamatay, no. Hindi ka man mapatay. Ang mapatay lang sigurado sa imo, ang imo yang dignidad, ang imong gwapa, imong kagwapo, kung igong ka sa monkeypox, kay man almost permanent iyang scar, iyang kalain, buhaton sa iyang kuya, kasi imong itsura. Okay. So, Doc, ang monkeypox, Doc, kung paayo na amo iniya ang makalalaton, pero kung monkeypox, Doc, ano nga stage ang makalalaton, Doc?
Yes, at the early stage, no? Gasugod pa lang ang plangkaso, gasugod pa lang ang lagnat, ang sipon, ang ubo, no? Na pwede ka na manaktan, no? Na until such time nga, para pa ang lesions sa imong nga kamot, no? O sa imong panit, no? Until such time nga madula na siya, da pa lang nato masiling nga, na posible nga hindi ka na makatalapon. So that's why ini ato naman ang dakpan dili isip mga monkeypox, di may 4 na kita sa Pilipinas mo, no? Di ba lang? Yes. No? So ang una itong ang positive, in-isolate ito nato, no? Yes. In-isolate ito siya. So, at least nakagawa na siya sa isolation after 21 days, no? So, more or less, no, sa mga 3 kasimana, masiling nato nga, nagmala na yung mga lesions sa panit, so dahil hindi na siya makatalapon, hindi na siya maka-umid sa iban, makalaton, so, posible nga, safe na nga, makabalik na sa siyang obra bumbukan. Yes. So after 21 days o 3 weeks, Doc, amo na iya ang isolation period kumbaga sang monkeypox, Doc. Yes. No, kung confirm ikaw nga may monkeypox siya bumbukan. No? So that's why gani nga ining aton nga the latest ato nga nagdapan subong may monkeypox daw gin contact tracings to daw mga 14 ato kabilog, no? Ang damit ko naka-close contact niya, no? So that's why subong gina-isolate, gina-monitor sila bumbukan. No? Until such time nga para nga hindi na mag-spread out liwat ang ining mga bagay ini bumbukan. Yes, Doc. So, Doc, ang sa area sang Iloilo, Doc, no, mayara na sila sang first case sang monkeypox, Doc. Kag sa information naton, wala sang travel history. So, paano ini natabo, Doc, nga nalatnan o kung nakaangkon ini siya sang monkeypox, Doc? Muna subong gina-monitor si maayo kay until such time, no, nga ma-confirm naton nga ano tawag niya may ara na kita bilang local transmission, no, ta medyo hindi na namin, no. So kay wala sa history sang travel abroad, no, kag hindi galing silingan barmo ini 4 ini sila hindi sila sing hindi sila bala mas din nato bilang close contact sila nga 4 kundi daw different din na ilaya nga lugar, no. So ang ika-4 lang galing ang daw medyo masiling nga very interesting, no, kaya aman ang 3 nga tuya halin sa buwa, di ba? So posible nga na-expose sila. Pero yung ika-4 subong niya, hindi pa balaan kung di naghalin. So until such time, up to sa subong nga tinion, no? Hindi pa makasiling yapon ato ng Department of Health kung locally transmitted na siya o kung sila nga naka na sa tao na bumbukan. Yes, Doc. So, Doc, kung mag-aamusin na, ano ang status subong sang monkeypox sa Western Visayas, Doc? Siyempre, sa isa ka lugar, isa ka food, like North Pilipinas, sabi, na hindi pala sing endemic, but sa lingon ba, daw, pag-o pa lang ang balatian ini, no? Unlike isang sulalog, mga pit dust, typhoid, na daw endemic na bala nga, halipe sa una, ara na, gabalik-balik lang, magsimpo dengue, no? Magsimpo nga, wala matawhay, pero ara gilagapon, no? Amantang endemic. Pero, ini nga balatian nga wala pa ya, no, sa ato labi pa si monkeypox for example, no, kalin sa una may paniya mo sa Africa guro daw endemic sila, pero sa lugar sa isa ka nasyon nga wala pa ya kaagising monkeypox, no, nga balatian for example, kag may nakita na pamatud-an, no, consider sa gapon as an outbreak, no. So outbreak siya gapon nato ng status, pero amo na hindi lang tanong kakulba kay man amo nami lang kay ato nga Department of Health is very, very vigilant niya, no? Yes. Nakikita nato ang ilang pagpanikasog, nakikita nato ilang pagsakripisyo, nga mabantayan gyud nga hindi lang maglapta ining balatian ini sa Western Visayas bumbukan. Yes, Doc. So hindi ma-consider as endemic, Doc, ang monkeypox. Okay, wala pa nimo. First time pa lang niya pila ka years, no? Di ba? Di magpakaisa ni sa smallpox. Ang smallpox sa bilog kalibutan na-eradicate na. Galing, siyempre, adin na naman, nagkuha na naman yung monkeypox na ini, na wala pa ni sa Pilipinas sa una. Yan, daan, subong lang siya nagkuha sa atong bukal sang na-confirm na niya, I think sang July 29 lang, no? Ang first case na atong bukal. Yes, Doc. So, Doc, paano ma-prevent ni ang monkeypox, Doc? Yes, no? Paano natin sila ma-prevent ang pag-spread, no? Nalipay na ako bubukal. Pasalamat makita sa COVID-19. Kaya tungkol sa COVID-19 bala, naka-minimum health protocol na kita, no? Di ba? So, nagagamit kita sa mask, magbuwa kita sa balay, nagapanghinaw kita permisang kamot, naga-prevent kita sa close contact or even direct contact, no?
na so kagkapos nagatingwa kita nga kung pwede lang tani, no, hindi kita mag-dinner sa kalugar nga wala sing ventilation, Yes. wala blasing hangin, no. Mm-mm. So ining ato nga minimum health protocol, no, sa COVID-19 mo bukal, Yes. no, amo man na siya ang posible nato niya magamit man nga hindi man mag-spread ang monkeypox, no. So nasa tanan ha, panghinaw, wear kita sang mask, no. Tapos disinfect nato permi ini mga lugar nga permi lang ginakaptan, no, mga doorknobs, no. Muna tapos pati ang ato niya sexual partners, may limit nato. And of course, ano to sini inang as fast as possible, no. Hindi lang gid ya magdugay sa kalugar nga damo tawo ng bukal, no. Vaccination na muna, no. Ang question la kung may bakuna na Yes. kasubong, no. Yes, mayara na gid man, no. Mayara ni mga bakuna nga specifically para lagi lang ya sa monkeypox, no. Pero nakita nila nga ang sa smallpox ang bakuna sa una, no, mga 85% na niya bumbukal nga pwede man niya makahigo, no, sa proteksyon, no, sa monkeypox bumbukal. Okay. So subong Doc nga nagid na identify na o kung namiyara na sang bakuna ang monkeypox, Doc. Yes, no, ang yes nga pangalan is Jynneos, no. Jynneos. Jynneos wala no. Jynneos. Jynneos, no. Okay. Na so ginatag ina sa 2 shots na at 28 days sa interval bumbukal, no. So actually gani kun imo ko para manita ni sa smallpox pero higo man ni ang paraman sa monkeypox bumbukal. Okay. So bali Doc, ang ini nga vaccine nga ni para sa smallpox tapos pwede ini siya magamit sa monkeypox. Yes, bumbukal, no. Pero hindi pa magsiling ang Department of Health nga mapa-mass vaccination na kita para sa COVID-19, Yes, no. Tanan nga pumuluyo kung pwede mabakunahan sa monkeypox, no. As of this time, wala pa nag-declare ang Department of Health o ng WHO na ipa-mass vaccination na kita, no, para sa monkeypox bumbukal, no. Pero ginapili lang na kung sa pananawa sa aton nga mga doktor, aton mga experts labi na sa Department of Health nga tagaan ka, kilala mo ang bakuna para sa monkeypox, then tagaan ikaw, no. Chances are ini mga tawong ini nga dapat talagaan ini kay pwede man niya nga post-exposure mo, no? Yes. No, hindi pala lain niya sa ibang balatian niya kung na-expose ka tiara na, no? No, pero sa monkeypox ya within 14 days nga na-expose ka, for example, gaduda ka, no, pasabot ng 14 to ka bato itong close contact, pwede sila matagan sigida sang bakuna para nga hindi na mag-progress ang ilang balatian ni Bukarla or kung ikaso giman nga mag-progress magpansya hindi si masyado kagrabe. Okay, at least somehow makabulig sang develop sang soldado o kung antibodies ang imong lawas kontra sa monkeypox ni Bukarla. Okay. So Doc, posibilidad atong ang una nga case diri sa Pilipinas, ang mga naka-close contact, posible nga sila ni ang nauna nga na dapatan sini nga bakuna, Doc. Yes, no, Bukarla may posibilidad, no. Amo man ini aton nga fourth Yes. fourth case naton dili, no. No, katong 14 ato siguro, dako sansa siguro base amo man kay man as of this time ara na nakaistoryahan na ato nga Department of Health kag ang manufacturer no sang vaccine nga base ma-avail nato ng vaccine at siguro the earliest is early 2023 kung Bukarla. Yes, Doc. Pero free niya, Doc, no, ang nabaton nga vaccine sa mga nauna, no, o kung na close contact sa mga mayara sa monkeypox, Doc. Yeah, hindi ko lang natin ma-confirm no kung gitagaan man sila kung moabong Bukarla, no, kasi wala man na nabutang sa balita nga nabakunahan sila sa monkeypox, no. Yes. Pero may posibilidad di man niya nga kung medyo kinalanon gid posible man nga tagaan sila Bukarla, no. Pero at this time suffice it to say nga may available na kita nga vaccine worldwide, no, sa kalibutan kontra sa monkeypox mo Bukar. Yes, Doc. At least ya, Doc, no, wala taman ginapangabay nga magdamo ini nga monkeypox, pero at least nga mayara nasang na ready na nga vaccine para sa mga prone, no, kumbaga sa monkeypox. Halos kita tanan prone man gid, pero dapat ang iban diri, Doc, no, kinahanglan sa gyapon niya naton nga ang aton sini nga immune system, no. Isa na dira ya, Doc, ang aton sini nga immune system ang aton sini nga pagapabakuron, Doc. Tumpak. Takto ginaya bumbukar, no. Pabakuro ng aton immune system. So usually, no, daw lupa nagtanga plaka, no, pero ang pinakanami gyapon nga obrahon, no, para magbasko atong immune system, no, ang aton na permi gina-recommend ng DRSE
EX, no? No kung Dr. Sex, no? Di ba? Yes. D, ang D is do not smoke, no? Sigarilyo, grabe na yung magpakupa sa itong lawas, no? Yes. R is relax, no? I-avoid ang stress. No? Di pala naka-stress management na kita nga lecture. No? Ang S is sleep well. No? Yes. 7 to 9 hours of sleep dyan. No? Kaya man, ang tao nga bastante tulog, mag-repair yung lawas para nga may inubato naman siya sa tanan nga mga hindi lang sa monkeypox, kundi pati cancer kay ibang infection. No? Yes. S, sleep well. E is eat well. No? Yes. Na, so mo agidyagapon ang utan, ang protina halin sa isda, no? Itlog, no? Na and of course hindi magbiya man sa kanon, no? Yes. What cup of rice ubuson gid, no? Amo na, no? That's why nga tawag naton nga E eat well, no? So Dr. Sex. Yes. Don't smoke, relax, sleep well, eat well, kang X exercise, Yes. no? Ulag. So- Ulag ida mo buka, no? Yes, so amo na Doc, no, ang meaning sa nga Dr. Sex. So dapat nga pagkatandaan ginaton nga pirmi ang do not smoke, relax, sleep well, eat well, kag exercise kid kay mo gini ang makabulig sa aton nga mapabakod nato na nga sini nga immune system ya Doc, no, kag ti dapat ang protocol gid sa gihapon sundod gid sa gihapon Doc. Yes, tama gina, no? Hindi ipaglipat tigapon niya ang aton niya wearing of mask, no? Avoid ang social ikwan gid ang social distancing, tigayon gid, no? Kag of course hindi gid magpalapit sa tawo labi nang magaduda kita nga basi may monkeypox. Yes. Kag no, isa pagit siguro ang pinakanami pag nimo kon Carl, no? Kung may patay kita nga sapat nga nakita Yes. sa dalan no kun ano dira, please hindi pagpalapiti. I-report kitaan sa aton nga City Health Office o kung sa aton nga veterinary office may patay diri nga sapat, no? Agud to nga insigida matagaan nga dancing atensyon. No, kaya bitaw sa tao lang ang monkeypox, no? Yes. Ito ganila nga monkeypox kay man nadakpan niya sa una sa isa ka research laboratory, no? Sa kaya to, no, nga sa mga amo bala kay mo nagahimo sa nga research, Yes. no? Dito ya gumawa ya ang masilin naton niya nga isa ka virus nga halin sa amo nga maging monkeypox. Kag Yes. dito din spread out sa Africa, no? Kalikit siyempre daw na stigmatize pala ng kaluoy man ng mga amo lang monkeypox lang amo dahil sulod no. So that's gani base Islanda na monkeypox sa pala koy pamatian, no? Kasi pakaisa taman na sila mong bukal. So the point is Yes. sa sapat, sapat for that matter, hindi man maikot sa monkeypox sa virus. Kag kung may mapatay nga sapat, may possibility man nga mag-transfer man sa tawo nga malatnam kita mo Carla. Yes, Doc. Ti Doc, kung mayara, di sila yasang may makita, hindi nga sapat, Doc. Pwede lang ini sila makamas o kung gloves para mahimos nila ang sapat, Doc. Yes, no? Pero mas the best pagita ni i-inform pagidya kung hindi ila sapat o kung ano man dira ang aton nga City Health o kung aton nga Municipal Health Office, no? Yes. Agud to nga ma-record nga daan nga mo ni may patay diri sapat way tagabalo, no? For all we know gali pay lang may business nga patay way tagabalo basi bird flu na naman nila, no? Yes, oo. Amo na lang sistema bukar. Yes, Doc. Kay tidamo-damo naging mga viruses diri ang makuha o kung nagalapta diri sa aton sini nga pungsod. So dapat kita tanan maging aware gid Doc, no, especially ning naman ang monkeypox sa kahaladlukan gid Doc, no, kay kapinpang iya sini nga hitsura amo gini niya ang pinaka ni kahaladlukan. So Doc, ang monkeypox hindi niya related gid sa chickenpox, Doc, no? Ano na sila daw may pagka ang ila itsura do pare-parehas pero ako na sa una parehas pero kay ti ang monkeypox na bulto gid saya Doc, no? Correct. Although nga itsura na pulo pareho, no? Pero lain niya klase ng virus. Ang nagakaikos sa chickenpox, lain man niya ang virus na nagaikos sa monkeypox bumuka, no? Kaga may mga differentiating points man sila ginambal sa kogina, pareho sila tuod nga may hilanat, pero sila nga sipon, sakit ang kalawasan, no? Then magwa din ang aton mga lesions, although sa sa tawag sini sa chickenpox dasig. Yes. No? Sa monkeypox ya amat-amat. Kag sa chickenpox wala iya si masyadong swollen lymph nodes, no? Wala iya si mapangadyan sakit. No, pero sa monkeypox ya may ara, no? Kag sa sulalog, no, sa chickenpox, no, wala iya sing sa palad, no? Pero sa sa monkeypox may ara iya bumukar. No? That's why nga ang
dapat mawalaan man nato ina kay base bala Yes. may inigo sa sulalo pero mapapanik na wala Yes. magkipas no amo na bala so dapat kabalo kita but still no at the earliest possible time na kung ginilanat no atong comfort sa balay no ginilanat tapos gumawa ang mga process within 2 days for example no iputa na nga daan no kaya nga para nga mabudong na nga daan mo bukar kag hindi maglapta ang makipags mo bukar. Yes, Doc. So, muna no, para klaro sa aton siniya, Doc, na mga kabombo, so hindi related ang monkeypox sa chickenpox. Iti sakto to, kagaina, ang mention mo, Doc, nga basi kung chickenpox lang saya, gasala na sa gilayon kay basi kung monkeypox na. So, dapat, ati ibaloon dapat ang kinalain, no, sang monkeypox kag sang chickenpox. Tuod, nagahilanat kita, parehas lang nga nagahila, kung makaangkon ka sa monkeypox kag chickenpox, ginahilanat, pero, laing gida sa gihapon ng hitsura, no, pagka nagidok mahambal naton nga ara na sa stage nga at highest level na doc no sang monkeypox, kumbaga monkeypox yan habok ini siya kag may tubig-tubig, pero ang chickenpox si doc ya lain manin siya, pero gagmay lang niya siya, doc, no. Correct mo ka no kaga muning pasalamat kita kay amuning gipili nato nga topic sa buong hapon kay nga man no simple nakita ato bala sa social media no may isa to ka ang bumbo no ang bumbo tapos may naga-comments no kurikong lang ina sulalo na ina katol lang ina no but that's why ginpili tani nga topic sa buong hapon kay tungod nga lain ini siya makipags sa virus, no? Lain niya ang kurikong, no? Scabies, lain man niya ang chickenpox, lain man niya ang iba natin niya mga skin infection. Na ang pilit na ini, nga ginisigara natin na diskusyon na ini, kaya nga, pag-o ini nga balatian sa Pilipinas, no? Pag ini balatian sa Pilipinas, kung wala kita isang naibaluan, partis nga bagay, base karon niya nga hindi kita bala sila nga magiging aware kapag pitik as balayaya ato na naglaptan na ano naglaptan na so that's why hindi pagbaliwalaon no may mga nagapahog no may mga nagapahog nga kagrabe dinhi kay may dugay man kay kalamatay sini pero kay kumuha ba kung siya nga balatian kan na confirm naton hindi niya sila nga basta lang masilita nga monkeypox no di bala no para sa tong permiro to nga first case July 19 pa siya nag-abot rin sa Pilipinas July 29 siya na-confirm kay man ginapatanaw ginaiyaya ang ato nga specimen dito magyapon sa RITM pagi sa PCR no na no the PCR was COVID-19 no na naindiya ang RNA sa isa ka klase sang virus yung para mo sa RNA sa isa man ka virus meaning lain ang RNA sang chickenpox lain ang RNA sang sulalog, lain ang RNA sang tipdas, lain ang RNA ng monkeypox. And monkeypox is a new disease, bago ini nga balatian, na dapat ikabalok ka kung ano ni siya bumbukala. Yes, sakto gid, Doc. Dapat may hibaluan gid sang tanan kung ano gid ini ang monkeypox kay kung lantaon, Doc, first time gid ini nga, Doc, no, ini nga virus nga nagsulod diri sa Pilipinas kag nabatian naton worldwide mayara sang monkeypox. So dapat hindi gid pagpaliwalaon, no, kung mag-comment naman lang gid, Doc, no, mahatag na lang sang ideya kung paano ini malikawan ini nga monkeypox, hindi lang niya nga paghambalon nga do amo lang ni siya, do kasimple lang, pero dapat nga tutukan kag ibaloon nato niya, Doc, no, kung ano ang aton sini nga pagahimuon para ma-prevent ang monkeypox. Tama ka na mumukar, no? Kagkaroon, na-expose na for example, no? Sa isa katawang monkeypox, no? Hipos-hipos ka lang natin. Ala, ato nagpasitig na to kaysa fast food sino to gobra. Ala, daw nakaupod. No? Amo niya mo to, no? So anong imuhimuon? So, number one, i-present mo ni mo lawas nga isa ko dito sa nakaupod, no? Tapos, monitor mo yung lawas sa sulod sa 21 kadlaw, no? Monitor yourself, no? Hindi ano magwa, hindi ano magkato sa mga diskuhan, hindi ano magkato kung tilitin, no? Wala ano sa intimate contacts, even sexual activity, walang anay, no? Hindi ano mag-donate sa dugo, hindi ano mag-donate na ano dira, kay base dito ko diyan na may aray ka. No? So, muna, no? Just be honest with yourself, no? Muna natin yung doon. Yes, Doc. So, Doc, paano ni mag-test, Doc, no? Ano nga mga test ko para ma-confirm hindi nga monkeypox, Doc? Ano do parehas man siya sa RT-PCR test, Doc, nga ginapahagi sa ilong? Yes, tama gina, no? Although, siyempre, ang ato niya nga COVID-19, kasi
labagi na sa imong upper respiratory tract, sa ilong nimo tunlan, so dito ka specimen, taban-laban ang monkeypox, ito yung makuha sa specimen sa panit o bukar, no? Kag, dito dahil dalon sa RITM, kasi sila pa lang to dito ang inang research institute pala sa Manila, no? Yes, Sila pa lang to yung may yung specific, no, na RNA test para ya sa monkeypox. COVID-19 ya bilog na Pilipinas kadamo nagtadriya sang aton bakuna para nakamuday sa COVID-19 kami diri sa Rojas City may ada pa kami sa COVID-19 no. Na pero sa monkeypox subong dito lang gilang ipadala ya sa RITM kag dito ma-confirm. So that's why masiling nato nga pag nag-positive na specifically positive na saya. Hindi kita kambalang monkeypox na no kay nga basta lang nila sa mata lang abi kung sunano hindi kita kasiling. Amo man sa COVID-19, no? Kinahanglan niya ang specific niya laboratory diagnostic test niya agi sa PCR kung bukala. Yes, Doc. So, Doc, may pag any ideas or tips para sa aton sini nga mga kauturan para at least nga magtatak na gid sa ila kung anong ila sini nga paghimuon gid, Doc. Yes, no, bukal, no? Ang pamangkot sabi ano na karon are you at risk, no? Kung medyo matsag mabi ang gaduda kasi amo tambagi na hindi na mag-atubili pa diretso na nga daan niya pabalo na nga sila nga posible kag base may symptoms ikaw diretso na sa doktor na daan no sunod yung pamangkot may bulong bala no sorry yes may bulong bala ang ang monkeypox no pasabi sa ato niya nga mga sa COVID-19 may mga remdesivir kita may mga antivirus kita yes Okay. So, nautod kita, Bomba Mike. So, mga kabomba mo to, no? Balikan natin si Doc Cesar para at least nga matagal pagkikita yan, no? So, mga tips, no? So, hindi, ang una, hindi nyo gid pag kalimtan ang Dr. Sex, no? Liwato nato ng meaning sa Dr. Sex. So, do not smoke, relax, sleep well, eat well, and exercise mga kabombo. Kag kung mayara magig kamo sa nga nakilalaan nga mayara sa monkeypox kag for example nga nakaupod kamo nga duwa o kung sino man dira ang nakaupod so dapat nga iga mga kabombo iga mo gidang imo sini nga kaugalingon ay na close contact ko na siya nakaupod kami ng aduwa para at least nga mahatagan kitaya sa nagakaigo sa gilayon nga pag bulong mga kabombo para maagapan ini nga pag damo sini nga monkeypox mga kabombo ti sa subong ti ara pa lang sa area sang Iloilo no sa aton sini nga impormasyon na wala ini saya sa nga travel history so mo pa nasubong ang hibalo sa aton sini nga Department of Health ako nga local transmitted na balaina o kon na hindi mga kabombo so mas maayo yang sa subong pa lang hindi damo no hindi pa damo ang kaso sang monkeypox. So, dapat mahibaloan na natin kung paano ini i-prevent ang mga kabombo. So, balikan natin, Doc. Yes, bumukal. Basta akong sunod. Yes. Okay, Doc. Okay na, Doc. Thank you so much. Okay na. Yes. Sige, Doc. Padayon kita. Thank you sa difference sa live na to, no, sa pagbulat. Anyway, ang ano ba itong atong question kung may bulong, no? Yes. May specific bilang bulong, no, sa monkeypox. Yes. Kaya kung bacteria, antibacteria, no? Antibiotics. Kung virus, antivirus, no? Now, karon sa virus naman yung ganito, medyo ano pag hindi wala pitching masyado ginating kwantira. Pero ang maayong nga balita, yung bumukal, kay man sa monkeypox subong, no? Niyara na kita nga antivirus, no? Na specific sa monkeypox, no? Yes. Ang ginatawag nato nga tecovirimat, no? Yes. No? So tecovirimat is an antivirus nga bulong, no? Para patyon ang virus sang smallpox kag ang monkeypox bumbukar, no? And ang yes nga brand name, yung bata na gilang, para nga for the segments ang public health information, yes. Ang brand name is Tepox, no? Epox. Ano daw? Tepox. Tepox ang virus. Epox. So ano ning yes nga spelling, Doc? Tango Echo, Papa, Oscar, X-ray, no? T-E-P-O-X-X, no? Tepox. Tepox, galit. Tepox. Yes, Doc. Yeah. Ang iya na generic name niya is Tecovirimat, no? Yes lang generic ng ngalan. Tepox. Yes, so, specific na siya para sa monkeypox, no? Para sa yaman ang smallpox ni bumukar, no? So, mula na, no? Nga, at least, somehow, may ara kita yung posibleng nga armas kontra sa monkeypox. So, hindi na mapakulpa. Pero anyway, no? Hindi ni tanan nga monkeypox tagaan sini nga bulong bumukar, no? Kaya nga, ginatigaan na nato nini nga bulong
sa mga grabe na gidya nga igo sa monkeypox sa isa ka pasyente nga daw tudo gid la severe gid ang igo sa monkeypox sa ila, so posible nga tagaan sa sila nga pulong, no? Kag ini mga pasyente nga may mahina lang daan ilang nga immune system. Yes. Katulad abi sa mga may cancer, katulad abi sa mga may grabe na heart problem, inigo sa monkeypox, no? Yes. Na so pwede sila matagaan sang tepox. Para hindi sila matepok na bukar. Yes, Doc. So, importante, ginaya, Doc, no, nga may baluan naton kung ano hindi siya nga bulong, kag kung ano nga to siniya nga paghimuon niya, Doc, no? Asamtang nga wala pa naglapna, ago ko ni hindi pa locally transmitted ini nga virus, Doc. Yes, tama kinabubukar, no? That's I'm very happy with the advent of modern technologies subong, Yes. no? Nadudakpa na daan timprano pa lang, no? Nakikita na nato nga daan, na like in the Philippines, no? Apat pa lang iya ang ato niya nga kaso, pala nga. Pero kabay pa. Kabay pa din sa una mo. Pero makita nato niya ang ato niya nga Department of Health. Very, very busy na gid sila subong iya nga para maghimos ang pinaagi agud to nga hindi maglapta ini monkeypox ni nga balatian ng Bugarla. Yes, Doc. So, Doc, diri sa Western Visayas, isa pa lang gigid dia, Doc, no? Ato sili nga case. Kabay pa, no? Kabay pa. Hindi na madugangan. Kabay pa hindi madugangan. Yes. Katong 14 nga close contact, kabay pa nga, hindi lang nga magpalaptaman sila nga balatian, Yes. no? Kay hindi man tanan, no? Hindi man tanan nga nagka-close contact, iguong gid yung daan sang balatian man. Kundi, kabay pa kumayo inyong immune system. Yes. Galing wala na galing, we have to isolate them, no, for at least 21 days mo Carla. Yes, kabay pa, Doc, no, nga hindi na magparihas sa COVID-19 ini nga monkeypox kay mas lala yo, Doc, no, ang COVID-19 ti sa sulod lang ay niya monkeypox ya makita mo pagid sagwa sa imo siniya nga hitsura ya, Doc. Tama gina mo Carla, no? Na dapat man sang lalaki kag babae, Yes. nga ang daw pinta sa lalaki kung may mga cancer sa kinatawo, sa penis, kay tuod makikita lang na mag-ihi. Sa mga babae, ang cancer naman sa cervix, kaya to sa sulod sang vaginal canal, hindi makikita, no? So, amo man sa monkeypox, no? At least nakikita nga ang lesions, pero amo lang na para hindi lang kita magpanik. Hindi tanan nga nakikita sa panit, no, monkeypox na dayon. Yes, Sige ta, basi sulalo na siya, basi tipdasin na siya, or basi katul-katul na siya, basi punggod lang ganiya, pumbukal, Yes. Kasalaan lang nimo yang monkeypox man. But the best thing to do is, of course, is kinalangin niya ang saktong impormasyon. And that's what we are doing right now, Carla. Sakto gid na, Doc, no. Amo na nga aton subong nga ginahatag nga mga impormasyon sa aton sini nga mga kabombo. So, Doc, ang imo sini nga mensahe sa aton sini nga mga kabombo. Yes, no? Carlo, gamay lang ang recap, Yes, Doc. Monkeypox is a different kind of balatian nga although virus man saya, pero hindi siya sing normal yung kalaban nga virus ato kag pag-o pa lang niya sa Pilipinas, no? Na kag gusto ko lang papalo nga, of course, yung sintomas hindi dapat man gyapon sa trangkaso, no? Sipon-sipon, sakit lawas, sakit ulo, ginatugnawan, palanakit ang kalawasan, daw hindi ka bangon, no? Daw trangkaso gid. Then after 2 days more or less magwa na dayon ang sa panit, no? Na daw karon ang ini nga monkeypox sa inisya, madasi ni maglapta kun mag skin to skin contact kita kung hindi kita mag ano ni sa atong minimum health protocol, kung hindi kita magamit sang mask, hindi kita manghinaw permi, kung hindi kita magpalayo, no, sa mga crowded places, no. Kag of course hindi kita pakulba kay nga ang atong Department of Health is trying her best, no, its best para nga hindi maglapta. So ang giwato naton sa monkeypox, kalabanan may ara gid sa palad, kalabanan kag may ara man nga sa mga swollen lymph nodes, no? Yes. So kag of course, no, we are doing everything, may bakuna man para dira, pero hindi pa tanan, kailangan tagaagid sa bakuna, but suffice to say may ara na available nga bakuna kung kinahanglan gid. Kag may available naman yang pulong kung kailangan gid nga tagaan man sa bulong ini nga grabe na gid nga naigo sa monkeypox. So lastly sa Bubucarla, no, dakoy akong pasalamat labi na sa imo sa imong programa ang Dr. Bombo sa Bacolod City kay nga paagi sini nga sitwasyon na ini nga opportunity, no, makahatag ito sa impormasyon pati sa ikang lawas labi na sa aton nga mga pumuluyo, hindi lang dira sa Bacolod City, hindi sa Monsaroa City kundi sa bilog man nga Pilipinas, no. Isa man naton handom, patient informed is a patient alive, no? Yes. So let's hope for the best and we congratulate for our health warriors, no? Nga nag-aupra kita na. Ikaw, Bukal, isa ka man ka health warrior, no? Yes. Sa pag-isini mo nga programa. And I'm very happy for that. Thank you very much and
we hope for a better and happy, healthy Philippines. Inyong yan, Dr. Cesar Yap Jr., sa ngalan ni Bumbo Carla Defensor, wishing you a very happy, healthy Sunday. May we have a very fruitful week ahead of us starting tomorrow. Madamo ka sa pagmati. Basta radyo, Bumbo. Okay, so mga kabombo, mo to no, si Doc Cesar Yap. So Doc, thank you so much sa pag-upo naman sa amon sining Domingo, no, nakahatag sa mga impormasyon para makabulig sa aton sining mga kabombo kung ano ang pagahimuon, no, kung mayara sa monkeypox. So far hindi pagkahangaw ano nga ini nga monkeypox, pero dapat i-prevent gid ini naton, himuon naton ang tanan para hindi kita malatnan sa monkeypox mga kabombo. Ang prevention gidara mo gid ang ipasulod sa aton sini nga mga itandaan gid naton, no, nga dapat isundod gid naton ang makapaayo sa aton, you know, hindi yang hindi kita maghimo o kun hindi naton pagbaliwalaon ini nga monkeypox kay bag-o ini nga virus nga nagsulod diri sa aton nga pungsod mga kabombo. So mga kabombo, mo to no, iluwato naton ng Dr. Sex, no, do not smoke, relax, dapat sleep well, eat well, and exercise. Amo ginang tandaan naton. Kaon gid kita sa mga masustansya para aton sini nga mga aton sini nga immune system mabakod gid mga kabombo para na naton hindi lang monkeypox ang aton sini nga mabatuan kundi tanan nga sakit, no. At least nga healthy kita mga kabombo. So kabay pa ang tanan ng mga impormasyon nga nadulong namon sa inyo mga kabombo subong nga Domingo, kabay pa nga madamo ang inyo sini nga natun-an mga kabombo. So mga kabombo, happy Sunday, kabay pa nga nag-enjoy kamo sa ini nga programa mga kabombo. So mga kabombo, nagakulabos na ang aton sini nga oras. Magakita na naman kita sa masunod nga Domingo diri sa palatuntunan Dr. Bombo. Standby kita sa masunod nga programa sa ang Bombo Report sa Sunday edition upod sa kaya Bombo Daniel Lecciones. Sa katapusan, ang inyo nangin alagad si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus, ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig. Philippine Standard Time, 10 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Pitsa 28 kita sa bulan sa Agosto 2022. Kag katapusan karon nga Domingo sa bulan sa Agosto. Liwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman iri si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa takna nga la 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong hapon pagabdan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sa ilatag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa ato matagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ang mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita sa balita lokal. Kwan ini agaw iksina ining report mga kabyanan nga to nabaton nga may kantanan ini sa isa ka bangka ang naglugdang sa kadagatan dira sa may Cadiz area sa may barangay Daga. Ang kaginato ang report nga nabaton naton isa ang napatay kag 3 ang ginatabangan sa ospital. Pero sa latest report nga ito na baton subong doon naglabot na sa 4. Pero hindi pa niya confirmed no nga report. Ipa-confirm naton ini ang patrol nagpadulong karon dito sa siyudad sang Cadiz, dito sa barangay Daga. Nga sa diin diri mga kabyanan luntad ang ini nga trahedya. So magalunosbo man ini kun 4 gid ang kuntuod ini nga may 4 gid nga nadulaan sang kabuhi. O ibaluon nato ni karon dugay-dugay sa pagbalik sa nga patrol. Kag lakip naman ang pagdulong naton sa mga ngalan sa sining kaswalidad sa trahedya sa kadagatan. Samtang sa pilapig mga nagapanguna nga mga balita lokal, mga kabyanan may isa naman ka drug by bust operation kagina patigayon kagina sang aga nga sa diin ang nadakpan daw gina lantaw pa na gina-confirm ba ni karon kay daw mag-utod ini daw nagakaladakpan dito sa
Silay City nga operation nagresulta sa pagka-recover sa nga masubra 2 ka kilo nga suspected shabu. May street value ini nga mga 13 million. Amo ning aton nga tutukan man karon. Samtang ibalo naton sa kay Councilor Al Victor Espino, ang committee chairman sa Committee on Education, ano ang assessment karon sa iya sini nga komitiba sa isa ka semana na nga nagbalik ang eskwela o kung nagbalik ang mga estudyante sa eskwelahan. Nag-abri na ang klase kag ang gipatigayon nga modality sa instruction is face-to-face. No, nag-face-to-face na kita matapos ang malawig man nga tinion nga kita ang pag eskwela sa mga kabataan nasablagan bangod sa pandemya. Ginapatigayon na lang ang online kag ang isa ka klase sa pagtuon amo ni ang modules sa assessment ya sa mga manunudlo. Ini assessment sa manunudlo ang actual gidya nga nagatudlo sa classrooms kag nagaatubang sa mga kabataan, pero basilain man ang assessment sa mga supervisors kag superintendent. Pero ang assessment ya sang pila ka mga manunudlo nga actual gidya nga sa classroom ang ilang kabataan nga grade butang tabi grade 10, ang grade 10 nga mga estudyante ang ilang mga ihibalo ilan na ibaluan, ang ila lang yan na ibaluan do ara lang yapon sa level sa grade 8. No, sa grade 8 pa lang yapon ang level sa ilang understanding, no? Silingon, sa sulod sa 2 ka tuig nga naga-modular or naga-online, masyado gid lang kagamay sa ila sini nga natunan. May ara nga wala gid sang may natunan, wala si may namangan, kaya nagsabat sila module ginikanan. Grabe ang tambak karon sa mga modules nga wala pa magamit, nga nagastos sini ang aton gobyerno sang minilyon, bilyon pa gani gurong gasto sa sining pag-imprinta sang modules. Perde ang gobyerno, perde ang kabataan, perde ang mga ginikanan, daog ang negosyante. Amo lang ni pirmi ang sektor iya ang nagadaog sa tion sang kalamidad, may kalamidad man, may pandemya man or anuman nga kasablagan. Mga sektor lang sang pangnegosyo ang nagaganar. Pero hindi man tanan, may araman nagpanirado gani. Pero kung ikaw ya clever nga pagkanegosyante, mahingalitan mo gidya ang pagkakataon, ang sitwasyon. Samtang sa aton naman na balita national, sa aton nga top stories of the day, ang aton bagong chief sa Armed Forces of the Philippines o kung ang aton nga hipe o kung ang chief sa Armed Forces of the Philippines nagpanawagan sa Philippine Navy proteksyonan ang maritime domain sang pungsod batok sa foreign intrusion. Pagkadipinsan ginato ng aton nga maritime domain. Ti magsiling nga maritime domain, amoy ning aton kadagatan nga nasakupan sa aton economic exclusive economic zone. Kaangay sa kadagatan sa West Philippine Sea. O kung sa ginatawag naton nga West Philippine Sea, nga naging kontrobersal bahod nga ginaangkon sang pungsod China. Di kung sa nagligad ng administrasyon daw ginapabayaan ini kay ti friend naton gani ang China, subong daw ginapahayag ginaton o kung ginapakigbato ang atong kinamatarong sa siniya nga kadagatan. Samtang sa piyag nga bahin, ang DSWD nagpahayag nga ang pagpanghatag kuno sang cash assistance, ining educational cash assistance, may aran na kuno sa dakong improvement sa nagligad nga semana. Kaga sa ato naman nagapanguna nga mga balita international.
Sa aton nga mga kabayan gapon sa aton nga mga top stories of the day. Panibago nga rocket attack sa nuclear power plant sa Ukraine. Nagtuga ini sang delikado bangod sa radiation. Una natin mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Aton nga pangalagad karon sa ukod sa sining katapusan nga Domingo edisyon sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. 19 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 4. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. This time, kuha natin ang report sa nga patrol upod sa kay Bombo Carla May Defensor. Okay, nagayngagaw, hindi nagpadulong sa Barangay Daga sa siyudad sa nga Cadiz or dito mismo sa kundi man ginadala ini mga pasyente kag para makakuha sa nga tulid gin informasyon. May kanta na sining report nato na baton nga may isa ka bangka nga nagalugdang nga ang sakay sini may mga nagkalamatay sa pasahero sa nasamit nga motorized bangka. Ibalo nato na karon dugay-dugay sa report sa nga patrol upan sa kay Bombo Carla May Defensor. Kaga pilapil ka mga reports. 20 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 4. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Samtang balikan nato na karon dugay-dugay ang report sa nga patrol opo sa kay Bombo Carla May Defensor. So this time sa pila ka mga dugay-dugay maging kaupo naton si Councilor Al Victor Espino. Pero antes sina ari anayo ang ginapayag sa aton nga AFP Chief of Staff sa iyang pagpanugyan kag pagpanawagan karon sa aton iyang Philippine Navy nga dapat proteksyonan gid ang aton nga kadagatan, ang aton nga teritoryo. Amo ni ang ginapayag karon ni Lieutenant General Bartolome Bacaro sa pamunuan naman niya kun sa liderato sa Philippine Navy. Kay mo nang tanan para maproteksyonan ang aton nga maritime domain. Batok sa iban nga mga kapungsuran nga gusto magsakop sini. Ginhimo mga kabayan ni Bacaro, ni General Bacaro ang payag sa ginapatigayon nga talk to troops sang ginbisita sini ang headquarters sa Philippine Navy. Sunod kay Chief of Staff, isa sa guidance sang presidente ni Presidente Bongbong Marcos sa AFP nga kinahanglanon nga igapabilin ang sanctity, ilabi na ang soberania kag territorial integrity sang pungsod Pilipinas. Sunod sa kay Lieutenant General Bacaro, siya it is very imperative that we should continue to protect, defend, and secure maritime domain against all foreign intrusion while vigorously pursuing awareness in the surface, subsurface, and airspace up to the high seas and beyond. Mali ang matinggas nga pahayag ni Lieutenant General Bacaro. Kasunod mga kabiyanan sa appointment ni Bacaro bilang amo ang magapamuno sa aton nga sandatahang lakas ng Pilipinas ukon Armed Forces of the Philippines. Nga nagalibot ini siya sa gilayon sa mga nagkalinlain nga mga military camps sa bilog nga pungsod Pilipinas. Sa karon abi ang para sa ibalo sa aton mga tagpalamati sa aton mga kabumbo sa karon ng Pilipinas may aras ang ongoing territorial dispute sa China sa nasilingkod sa West Philippine Sea nga ang ining West Philippine Sea
Yari ini mga kabyanan, namtang sa aton nga exclusive economic zone, no? Namtang ini sa aton nga exclusive economic zone. So, tiyan mo na nga matinggas man ang payag ang mando sa presidente. Presidente Bongbong Marcos, proteksyonan gid dapat naton ang aton sini nga maritime domain. Ti galing kay amani na budlayan kita subong kaysa nagligad to nga ara na tani abot kamay na naton, may ara na kita sang ginauyatan nga papel kay ang initial nga desisyon sa international tribunal mga kabyanan nga kita ang nagapanag-iya sa nga nasambit ya nga kadagatan. Pero galing sang nagligad nga administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi niya way niya ni ginaonor kasi niya papil ang naiya papil. Hindi ba na iya makamando sa China nga untato ng ilang ginimo nga development dito sa West Philippine Sea. Papil man nga ganituod pero ang papil nga ina amo nang atong balang nga una nga tikang ato nang first step nga mapakita naton sa further nga pag-protest naton nga may ara na sang resolution nga ginapapanaog, may ruling na ginapapanaog ang international arbitrary arbitrary court mga kabyanan nga nagapakita nga nagapabor na sa aton. Una na yang atika ang tani mo first step tigaling kay ang sa first step pa lang daw kuan na naton gin surrender na naton ang aton sininga kinamatarong kay way naton idigin pa-implementar o kun way naton idigin pakigbato para nga sa katapusan para sa ulihi makuha naton ang ining ginasinggitan naton nga aton pagpanag-iya sa West Philippine Sea nga nahamtang ini sa aton nga exclusive economic zone. Di subong balik naman kita sa puno, no? Imbis nga naka first base na kita, balik naman kita sa puno. Kaya magtakang-takang naman kita liwat kung baga sa lapsag, imbis nga nagakamang na or imbis nga nagatakang-takang na, balik naman kita sa pagkamang. Kamang-kamang naman kita. Kay wala gin pakigbato naton ang una naton yang pagtakang-takang nga tanigin sige-sige na naton subong straight na kita nga nagalakat. Ayo. Ti amoni. Amoni ginasiling naton blabanwa kung kaysa hindi lang kung kaysa kasabi kabiktima kita mga Filipino sa ginatawag nga expectation versus reality. No, expectation versus reality. Kaya kung kaysa ang pinakamasakit pagidra kay naibaluan na naton nga laing galing reality, still ginapatihan naton nga insakto lang gid gyapon. Bisan lain na ang expectation ta sa realidad nga nagkalatabo, yet gina pakigbato naton ini nga okay lang gyapon kay tungod sa ginatawag naton nga pride. No, tungod nga ti amo na kita sinamo pag amo na bilang nga sirado ako ya sa ako diya nga pagtuong. Tigin siradaan ta ng utok ta. Way na tayo magpamati-mati sa piyak ng piyak. Kaya sirado na mo. Sige, 28 minutos na nakaligad sa tagnay alas 4. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday Edition. Araw na si Bumbo Carla. Okay. Sige. Balikan na natin ang report ni Bumbo Carla. Sa piyak ng linya. Now, Bumbo Carla, may defensor, please come in. Yes, Bombo Dan. So, sa pagpangusisa naton sa katapos ang commander sa Coast Guard sa Cavite City, Bodan. So, ang dali nagapaligo ang ining 16 ka mga persona Bombo sa may area sa barangay Daga, Bombo Dan, o na ini sa may tower, Bombo Dan, no? Nagapaligo ini sila sa tower. So, Bombodan, mayari ini sila sang apat ka ba ako mga bangka ang kami para lang masakyan. Tubig sugat-sugat lang ini sila bala Bombodan. Ini naganilangoy ti ang current kadaan sang tubig Bombodan ugtong adlaw ti mataas gid Bombodan no ang current sang
tubig. So sa initial bombadan mayara sang apat nga nadulaan sang kabuhi bombadan. So amo na initial naton nga impormasyon Nag-apat din? sa yes sa bombadan. So ini Kagina mo Carla sa information nga nabato ko sa tulo temprano pa. Daw isa to napatay kag ang tatlo daw ginatabangan. Yes, sa bombadan. Initial pa lang na bombadan, no? Nga impormasyon nga mayara sang apat nga nadulaan sang kabuhi suno kay Commander Joel Taganili bombadan, no? Commander sang Coast Guard Cadiz substation sa Cadiz City bombadan. So this is ini sila tanan ang nagpalaligo bombadan. Mayara man ini sila mga upod nga mga tigulang naman bombadan. Pero amo pa ning ibaloon naton so kung pilagid ini ang edad sa mga nabiktima sa daw ni incident ka nagaluntad sa area sa Cadiz City kung sa may kabilang-bilangan reef sakop ini sang kabilang-bilangan reef bombadan sang area sang barangay Daga bombadan. So bombadan pamatian bala naton ang pahayag gikan kay Commander Joel Taganili bombadan. Okay. So, pwede sana, ma'am. Ngayon, ma'am, may arada si state. Dili, ma'am, na kung so information, dito yan sila, ma'am, sa kabilang rate. Okay. Kung baga sabihin natin tower. So, dyan yan sila naligo. So, allegedly, so according sa mga victims, naligo ang isa sa bata to, nga daw naanod na siya, tapos ang isa. Opo. So, pagkahabol, nadala sila sa drifted. Opo. Kay malakas man ang current, ma'am. Kaya ang ano natin, ma'am, ang sprint natin sa tubig is 1.3 meters, alas 12:15. Opo. Tangali, ang ano natin. So, pagka tumibigin yung current, malakas talaga palabas ng Bantayan Island. Okay. So, yan ang nangyari. So, ako din naman sa mga tao doon, may structure silang pang-background na shore, going na doon sa tower. Okay. So sinundo-sundo lang sila, nag-akupar sila, ma'am. Hindi naman natin maano ang enjoyment ng mga tao. So, sa mga undisclosed place naman sila doon sa area namin doon na nangyari. So, galing, papunta sila doon sa sa tower. Parang gano'n ang sinabi. Yes po. Pero yung sa kanila, tumaupo or sadyang lumalangoy talaga. Ganun po. So, according naman doon sa victims, wala naman daw bangka nga nataog. Okay. Yun ang... talagang nagsisining na po talaga sila. Okay. Ilan po yung sir yung nawalan nila po ng yung namatay sir? Meron po? Mayroon sila legit may namatay, ma'am, na amutong na lumos na 4. 4? Correct. 4 po talaga sir yung namatay? Hindi pa po alam? Yes. 4. Confirmed na po? Yes. Okay, sige po sir. Sa ngayon po, bali 4 yung namatay pero hindi pa po alam po kung ilan po talaga sila. Actually doon sa counting namin doon, ma'am, 12 sila, 16 sila. Naligo sa tower. So, based sa investigation namin, 16 sila, 16 sila naliligo doon. Katuwaan sila. So, naghahanap sila ng bangka sa undisclosed place, parang service nila nga maghatid mo ng unang trip, sunod naman, hatid naman, parang ganun. Okay. Mga teenagers po to, sir? Oo naman, mga teenagers. May mga may mga matanda, mga magulang din nila. Okay. Siguro birthday or anniversary. Ilan natin alam, basta yung pack ng talaga nangyari doon kasi nagkatuwaan sila, naliligo sila. Hindi nila alam nga malakas ang current dyan, pangalas 2. Nangyaring kanaslayas nga hindi natin maasahan. Sige sir. So yan po yung initial information po, sir. Oo, ma'am. Thank you po, sir. Bumbo Carla, ati 4 gid confirm na sa Coast Guard.
Yes, Apat amo gid gigani napatay? abomodan. Pero amo ning ibalo nato na abomodan kung kanday sino ining apat nga ni abomodan no kag kung ano na ni ang sitwasyon na dito sa buong serya sa nga barangay Daga Abomodan. So mo pala ni initial information naton nga nakuha sa Cadiz substation sa Bubo Coast Carla, Guard Abomodan. tikatuan mo na lang to sa kundi na subong ang ining mga nagkalamatay ni no kay ang mga himata nila to dito no, sa kung sa dinis lang nga kung harap pa man sila sa ospital or sa morgue sa ospital or sa kundi madayang funeral parlor dira sa Cadiz City no kay dito ni gurugin dala ning apat ni nagkalamatay. Amo gigani Abomodan no kay amo na initial sa current kids ang tubig pagod nga nagtaas ang current sa tubig sini nga ukto Abomodan. Nagabaskog ang current sang tubig pagka mga alas 2 kay daw mga natabok to do mga alas 2 alas 3 alas 3 sa hapon to mo. So mga ugto sa Abomodan no ay ang ugto ini sila swimming. So kung sa ugto isang sini nang nga hapon nagaluntad ini nga drowning incident Abomodan. Okay, sige. Sa Abomodan para sa flash report ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Bata ng report gikan sa patrol. Sa ato na pagbalik banwa, mangin kaupod naton si Councilor Al Victor Espino, ang ato na committee chairman sa Committee on Education sa pagkaligid lamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na dari ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Pabalik na may kabiyanan sa ito ng pagpalaga diri sa platuntunan na Bombo Hanay o Bombo Report Sunday Edition. 47 minutos kaligid sa tagnang alas 4. Alam sa kalinya si Councilor Al Victor Espino, ang ating committee chairman sa Committee on Education. Councilor, may hapon.
Hello, may hapon. Aha. Councilor, kumusta nga itong assessment daw sa isa nagtapos gid ba ng isa ka semana nga nagbalik na ta sa klase nga sa diin ang mga estudyante nagbalik naman sa tagsa ka mga eskwelahan. Correct, Bombodan. Una sa tanan, may hapon sa tanan na ako mismo naglibot ko sa aton mga tagsa-tagsa ka mga bulutuan, Bombodan, kag nagkataw sa sitwasyon, no? Kung anong nakatabo bala on the ground mismo, no? But sa subong nakita naton nga wala man sang mga untoward incidents, maayo ang reception sa aton nga mga enrollees sa subong tinion. Excited ang mga kabataan nga nakabalik na sila sa klase face to face, and although blended pa subong ang ilang mode of appearance sa ilang mga tagsa-tagsa kabulutuan, but nevertheless they were excited. Ang aton mga maestra na man nga after duwak tuig nakita nila ilang mga estudyante. So maayo ang pagbaton, kag maayo ang lakas ng aton nga mga duwa, no, ang atong naga-eskwela kag ang aton nga mga maestra. So maayo ang lakas ng aton sitwasyon. Kag eksakto na siya, Councilor, kay ako ya personally nakita ko gid pag sang Monday aga pag-ayos isa ka eskwelahan man diri sa Bacolod, as early as 6:15 nagsulod ko may mga kabataan na sinulod na ka-uniforme na yamo. Mga kabataan kaya pagkita sila ng classroom. So drama makita ang ilang excitement sa pagbalik na liwat sa eskwelahan. Pero may ara pila ka mga observations ang aton mismo mga manunudlo nga actual gidya bala nga may actual engagement gidya sa mga estudyante. Like for example, may ara to mention sa akon nga ang estudyante niya nga grade 10 ang iya sining ang level sang iya sining nga naibaluan do ara lang sa grade 8. Ti do amo ganito na kasing siya siguro siya ang mga manunudlo nga may aragid actual nga encounter sa mga estudyante nga nagbalik na subong sa pag-eskwela. Do nagasilingin nga siguro do kinalan siguro may special program pag hindi nga at least ma-make upan makup upan to ang duha ka tuig nga sa modular nga kay sa online. Do hindi mo to masaligan mo kay may mga estudyante nga wagin sa may namangan kay ginikanan na nagasabat, Councilor. Well, if that is the case, Bombodan, we need to come up with probably, no, isa-suggest natin sa Department of Education nga dapat may evaluation siguro sa aton nga mga estudyante. Correct. Sa subong, if makita natin nga muna, makita natin mga suggestions sa aton nga mga manunudlo, aton inatagan sa nagakaigo nga pagtamod. No? But ako yung wala ko ka-encounter sinapat maayo nga kin-bring up ko na next time that maglibot ko, sini nga semana malibot naman ko sa mga brutuan sa aton nga mga kabataan, then I will ask that specific question kung ang comprehension sa aton kabataan labi na gid sinihambal mo nga ang iban grade 10 na pero nagalagan sila yang comprehension diri sa manubo-nubo ng mga grado. Then there should be an evaluation nga dapat siguro nga. Kag siguro Councilor kung may aragi man kamo nga schedule da meeting abi upod sa aton yang Bacolod Division of Bacolod sa mga DepEd officials base madala ni sa isa sa pag-istoryan kay importante gini kaayo kay daw kaangay lang bala, Councilor, nga naglumpat ang mga estudyante from grade 8 imbis nga may grade 9 kag grade 10 sila naglumpat mo grade 8 to grade 10 mo iban ang pinakalala pag gini do grade 7 lang gid ang level sang ila sini nga comprehension. Grade 7 lumpat ya sa grade 10, Councilor. Oo, tiyan mo na dapat may evaluation din siguro nga matabo sa aton nga but we will suggest that, no, sa aton nga mga mag-isa-isa ng school board. We will post that question to the local school board. Kaya mo ni ang aton nga partisipasyon sa edukasyon na Bombodan, ang responsibilidad sang lokal nga panggobyerno ari sa sagwa ng pulutuan ng aton nga mga eskwelahan, ang local government. But ang local school board is the one, no, nga kung sa diin pungko man ni aton yung representative si Councilor Espino nagapungko ito sa local school board kaya ang aton nga chairmanship sa sanggunian sa ang Committee on Education.
So pwede tagid na ma-bring up because the members there are our district supervisors sa Department of Education and ara na tanan sila sa local school board nato. Sabay niya, Councilor, sa mga monitoring sa palibot, halimbawa mga internetan, mga ibang nga mga balaligyaan, nga arala sa palibot sa mga eskwelahan. Kumusta may participation pang local school board sila diri sa monitoring? Okay, dapat the term is called truancy, no? Ang ginatawag sila ang truant offenses, mga offenders naton, mga kabataan nga dapat ara sa ilang nga sa kabulutuan, ara sa tagwa sa ilang eskwelahan. There are truancy violations in that case. So aton pananghalang taon, muna that again that masulod sa evaluation bilang ginatawag. Ang sa ilang attendance. So we will monitor sang ina nga bagay. Ang sasagwa sa mga bulutuan is the responsibility of the local government unit. Ang isa sa mga permits nga ginahatag naton sa mga internet. However, subong galing bombudan kung ang internet is a vital part of education sa subong. Galing kay kung bisa ang ginaabusuhan bala nga imbes siya nga mag-research kada sa internet nga pwede na guys ang panggurong inabal mo gurong mga gaming ya. Hindi niya dapat pwede na binagit kung may klase natin ng mga kabataan. So, ang pag-monitor natin should be on spot, i-deliver natin ini sa mga barangays natin nga ara-tira sa ina ng mga burtuan. Kung pwede, ma-deputize natin or ma-inyo natin ang lokal ng mga kabarangayan nga ang ilang mga tanods mag-monitor sa sini ng mga bulahaton sa aton ng mga negosyante sa sina ng mga lugar. Amo gani man para masiguro man naton ang welfare, no, protection sa aton yang mga estudyante. Sabay niya, Councilor, sa sining kundi nagasigi-sigi ulan subong ang mga kabataan balik na sa eskwelahan. Tido nag-uso subong ang dengue, no, although nga yaman isang yan lookout sa nga tagsa ka mga eskwelahan. Pero sa local school board sa imo yang sa imo bilang chairmanship sini may ara makita sang nga pwede ma-introduce sabi nga augmentation sa aton nga mga schools para nga halimbawa mapatuman naton ang regular nga kung may ara gid man kinahanglan ng fogging, although nga daw hindi man ni siya epektibo kayo pero at least makatabog-tabog sa lamok, Councilor. Sa akon bombodan, sa akon nga pagbalo, ang fogging is ang gina-target mo na yung nagalupad lang nga mga lamok, no? Ang dapat siniya ang pag-implementar naton sang larvicide gudya nga ang pitik-pitik ba mismo mo mapatay. So larvicide or ang pag sigurado nga wala sang stagnant water sa aton nga mga palibot sa eskwelahan. Amo na siya dapat ang aton hatagan sa pagtutok. Very very simple nga mga solutions but kung isa nga kalipatan ta no, mga masitira mga daan nga mga containers nga kung saan ulan mapuno then malipatan dira nagatuhaw ang mga lamok, no? Makita mo ang mga pitik-pitik na damo. So, dapat ini very basic lang ni. I-drain ta lang ang iling mga lugar kad sa mga stagnant nga kung kisa ang ulan wala puntat. Then dapat lantaon ta kung feasible nga mag-apply kita sa larvicide sa sining nga mga lugar para mapatay ang larva stage kay ang mga lugalupat ano lang na kung wala larva, why na sa mga nagalupad nga namok bombuda. Tiyan mo na gani, siguro dapat ang city siguro dapat maghatag man sa augmentation sa mga eskwelahan sa pagbakal sa mga larvicide. Kay na-notice ko abi mga eskwelahan daw kulang-kulang sa pundo kay ultimo lang gani mag-brigada eskwela. Ang mga manunudlo ginawa na kapangayo-kayo mo para lang nga may igasto sa pagpatahom sa mga classrooms kag pagpatinlo sini. Kaya daw wala sang nagakigo nga budget ang eskwelahan. Siguro basi kinalanon nilang augmentation sa pagbakal sang kinanglanon niya nga pamatay sang mga pitik-pitik, Councilor? Correct. Aton ina nga tagan man sang pagtamod. Salamat din mumbunan. We will, although nga may ara kita mga feedback nga muna, wala pa na namo na actually natutukan ang aton subong ara kita sa mga repairs sa mga isa nato nga didiskubrihan sa 2 ka tuig nga wala na atagan sang pagtatap or wala sang klase sa 2 ka tuig. Natabo ang mga atop sa aton nga mga eskwelahan nagkala buslot na. So kadamo sumong sa ulan sa ako ng di barangay sa Villamonte ilang sa Corazon
Monte Libano Elementary School, may anom sila ka mga classrooms nga wala gin usar subong so kanugon because may water damage kagang iba na tinulo. Well, damo kita sing lalagson subong sa repairs ang aton nga mga eskwelahan na mabuti. Sige, mayo mga din ko na matutukan naton nga Councilor kag ko na may arap lang kita sang nagakaigo nga budget kung hindi man ginakabos ang aton budget sa Bacolod, may man matagaan naton sa augmentation ang aton nga division no ang sa syudad sa Bacolod sa Department of Education Councilor. Correct. Ang bumbudan sa gobyerno may kwarta kita but tungod sa kadakuon sang ginakinahanglan sa pumuluyo so kinahanglan ang alokasyon sa aton nga pag-usar sa aton nga pondo dapat insakto pag nagakabagay sa mga problema nga kinahanglan gid sa solusyon subong. So the prioritization of the allocation of funds, we have to be responsible sa pag so isa sining mga ginapang hambal sa aton sa ining representasyon inang aton ining hatagan sa pagtutok and then we will alang taon ta kung anong mahatag naton dira na atensyon sa mga bata. Okay, sige. Councilor, sir, salamat gid sa mga oras kag mayong hapon sa liwat. Bumudan, salamat gid mayong hapon. Si Councilor Al Victor Espino, ang committee chairman sa Committee on Education. Ini nga mga suggestion naton para ni sa kayuhan sa tanan, no? Kung may aram lang sa kaigo nga pundo ang aton nga syudad sa Bacolod, kuha na lang naton, aton na lang yung abunuhan or dugangan naton ang kinalanon no, sa aton yung mga blutuan diri sa Bacolod. Ilabi na sa pagbakal sa mga larvicide nga kinalanon sa pagpatay sining mga pitik-pitik. No, kinalan samtang pa sa pitik-pitik nga stage, mapatay na naton ang lamok para hindi na makalupad. Kay mabudlay na niya tapnaon kung nakalupad na siya banwa. No? Mabudlay na tapnaon. Pero kung pitik-pitik pa lang siya, ara sa danaw, kaya pwede lamang ganun natin nga i-drain ang danaw. Pag namalhan na siya, patay ng mga pitik-pitik. Kung daw lang alangin nga, ma-drain natin ang danaw, kaya mo na bubuan natin sa powder, yung larvicide nga powder, para magkakalamatay ini. Mas mahapos kaysa mag-fogging kita. Nga aton nga fogging, nagtabog lang man sa nga lamok, pagkatapos ang pagtabog sang lamok, pagpalagyo sang lamok, pagkadugay-dugay, nagainugyaw ang lamok. O nagainugyaw sila kay ato na sa way na sang aso. Siya libre na kita. O way na sang aso, nagkuha na nagkuha na daw kung sa kanta pa siya daw sa kanta nga lumalabay nga daw aso. Naglabay ng aso, balik. Gabalik pa rin mga lamok. Ay, oo, sige. Amo na siya banwa ang paglantaw naton sini, no? Paglantaw naton sa sini nga sitwasyon. Nga kung may aram lang sang augmentation ang city, ang aton nga city government, ang aton nga LGU, buligan na lang yung mga eskwelahan. Kay nakita ko na wala gid sang pundo ang Department of Education na may tanikon pundo nga para sa pagbakal sa mga kinanglanon nga overpriced kag syado ka questionably. Ayan, damo pundo kay ang DBM nga hatag din sa pundo. Halimbawa, pagbakal sang 2.4 billion nga balor sang laptop nga questionably subong nga samtang nag-attend si Anay Defense Secretary Briones sa hearing sa Senado, naka-wheelchair ini siya. Daw tanan-tanan niya nga tanan-tanan niya nga mga cabinet officials nga hindi na nanging cabinet officials or ex-president nga may kaso gina pangatubang ka sakay sa wheelchair mo. Pinsan ko na tapos na, nagkaangko na sang katapusan ang ini nga sistema o kung ang ini nga kultura nga kada may aragani investigation na pati gayon gasakay dayon sa wheelchair. Di nagligan to nagsakay si Anay Secretary Briones sa wheelchair samtang nga nag-attend sa hearing.
Ang hearing to mga kabayan party sa 2.4 billion pesos nga ginbakal nga laptop. Tiway kuno sa kilabtanan tiya nga Department of Education. Kaya ang procurement service ang Department of Budget and Management amo to nagbakal. Amo to nagambal nga amo ning presyo sang laptop, nga amo ning klase sang laptop. Perti ka mahal banwa. Although nga waay kamuya sang direct participation, pero mayara kamuya sang ang Department of Education, si Secretary Briones, mayara kaya sang saying nga pwede ka siya makakuananay, makapugong, ops, dali lang, DBM, no? Wala man sa ginapangunahan ko kamo, pero daw masyado na ganyan kamahal ang laptop nga gusto nyo baklon. Base marimalaso kita ni sa palabuton. Kaya tama ka ang presyo siniyo, hindi nagkakabagay sa iya sining specification, no? Di taga Department of Education may mga kanamo na sinyo nga mga maalam sa computer. Kang nakaintindi kung anong klase sang laptop ang nagkakadapat. Kag kung anong klase sang laptop ang may equivalent nga presyo nga masubra 50,000 ang kada isa. Imagine mo na banwa, basta gani procurement na sang mga nagadlagko na nga mga kantidad ang pagambalan nga posible may mga dlagko man mga kickbacks nila. Araman may punduman. Pero kung magasto na gani sa classroom, sa pagpapinta sa dingding, pagbakal sang ceiling fan, pagpakayo sa doorknob, pagpakayo sa pagpahimo sa mga lababo, pagbakal sang silhig, way na pundo ang DepEd. Kay kada brigada eskwela, ang ginahimo banwa sa mga manunudlo, magpangayo kayo. Ti kapila man ni naton gin-mention diri sa kanginan, ti gina-justify man. Kay kuno bayanihan, ti pasibangod lang naton niya sa bayanihan. No? I-justify lang naton nga bayanihan ini. Pero sa pagkamatuod, kung tanawon tagid hindi bayanihan, pangayo kayo gidayai. Pangayo kayo gidaya. Kay nga hindi na siling kun bayanihan banwa, ti kaintindi kamo kung anong ginatawag nga bayanihan. Ang bayanihan ay mabulig ka blang. Mabulig ka ang imo nga effort, i-donate mo, ihatag mo, ipakigbahin mo ang imo yang nga puwersa. Kaangay isang ang pinaka-basic example sang bayanihan banwa, nga subong daway naman nagakatabo kay simentado ng balay ta mabugat na. Ato ba lang sang una nga panahon kung ligawon ang imo nga balay, nga made of light materials, butangan niya sa mga kawayan nga lagba kag pasanon sang 50 ka tao kag isayloon dito ya sa lain naman nga lugar, amo na ginatawag nga bayanihan. O kon ang imo abi nga kaingod balay may ginapaobra dira, nagdagyaw ka bala nga waya sang kabayaran, kagin tukod nyo ang halimbawa sa inyo nga community, tanan kamo nagtigog persa, may martilyo, may pala, may tanan, may lagari, may eskwela, may tunton, may linsa, may level hose, tanan dala. Kag pandayon yung balay sang inyo kaingod sa inyo nga community dira, may arari patindog nga balay gin pulilihan yung patindog, bayanihan ina siya. No? Voluntaryo. Kag ang tagiya sang balay way magsilinga mga yuko sang 50 pesos. Donasyon kay bakal ko pinta, hindi na ya. Tiyang ginahimo sa kada brigada eskwela, ang mga manunuluy nga pangayo kanya sang cash. Ang masakit na kag makahuluya kaysa mga politiko pa kung kisa nagapangayo. Mangayo sang donasyon nga pinta. Mangayo sang paano nagbayanihan na? Hindi niya bayanihan. Kung ang politiko, kung si mayor nagkatuto sa eskwelahan kaya nagbulig sa tupamanday, inabayanihan na. Pero kung si mayor nagatag to sang 5,000 ka pesos para sa brigada eskwela, hindi niya bayanihan. Hindi niya bayanihan. Nagatag mo sang amot na yan, hindi niya bayanihan. Kagang nagpangayo sina nga amot, hindi niya bayanihan, tawag sina, pangayo kayo na ya.
Ako na mention ko lang ni kay nga ti ara nagsugod ang klase sa nakasimana nga nagsugod klase. Ti mayo man ang kwan, mayo man ang mga classroom sa eskwelahan na okay man, tinlo man. Kag may mga bago nga pintura, ti pero galing kay ang pintura yang agin pintura da pinangayo-kayuan sa mga politiko. Ha? Ti hindi amo Hindi niya bayanihan. No? Hindi niya bayanihan ang tawag sina. Ginasugo niyo yung magpangayo-kayo yung mga manunudlo. Kahit pagkatapos, ginapakuntis nyo pa na. Ano ba ginang pinakamalala nga sitwasyon ng kakatapos sa DepEd? Ginapakuntis sa mga eskwelahan. Nagapaindis-indis kung sino itong eskwelahan ang may damong nasulisit. Kay bisan ang ginsulisit na bipinta o kung ano man ang mga bagay na gindonate sa eskwelahan, ginahimuan na sang equivalent, monetary equivalent. Halimbawa, 2 ka galon sang pinta, nga tag 600, ti kay pinta ginakwan, ang gin-donate, himuan na nila sang computation siya, 2 ka pinta, tag 600, 1,200. Okay, may 1,200 na tanatipon. Kay ginapakunti sinabanwa. Di imagine nyo natin, ano pa mga manunulog, kapilitan niya kaya para magdaog ta. Mang sulisit na sa damong pinta. Para makadaog ta, mga si Kwanto, si Kong, may brigada, eskwela kami, basi may arakada, matag nga any amount or cash or goods. Gudi-gudi na kami. Ay, banwa. Way pundo, no? Ang eskwelahan DepEd. Pero kung may balaklon nga, perti kamahal ng mga kagamitan, may araman pundo. Sige, 10 minutos banwa ang nakaligan sa tagdang alas 5. Bato-bato sa langit na maigo hindi magpangakig. Pero hindi ba, sa ato ng mga manunulo, kumporme ang mga masagin paya, ginambal usubong. Hindi na kamo magpasugot nga sa dason yang kwan, sa dason yang pagbukas ng klase nga mag-opening sa klase, magpasugot kamo nga suguon yang magpangsulisit, magpangayo kayo. Kung ang classroom nyo hindi mapagwapo, hindi mapintahan, subiit, hindi pagpintahan, tinluin nyo lang, tapuhin nyo lang. Kung may mga supervisor nagkantudra nga, siya nga, hindi mapintahan, kaya way budget ang eskwelahan, di paano pintahan, mangayo kayo kami sa politiko, kaya papintahan ng classroom na ha? Di asa lang sa doon na kita yung magpangayo kayo, ang kultura tayo sa pagpangayo kayo, daw hindi na makakangkon sang katapusan. Huwag kita sa kinalain sa mga badyaw Huwag ginasagad ta siya anong badyaw pangayo kayo, pero kita gini pangayo kayo man. Ayo. 11 minutos ang nagkaligid sa tag ng alas 5. Diri sa ato pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report sa Sunday edition. Dugay-dugay makuha kita sang dugang detalye sa sining pagkalumos sang 4 ka mga tao dito sa karagatan sang Cadiz, partikular sa nasakupan sa Barangay Daga, nga sa diin ang ilang pagpanglipay na resulta sang trahedya. Daw kay 4 dito nagkalamatay kag ang report pa din nabato natong subong sa dugang nga mga update. Daw isa gito ka pamilya mo kay magpinamilya to ang naglakat, nagpinaligo sa dagat. Kag tiyan mo na rimalaso, kaya daw may isa to ka bata nga daw nadala sang babaskog nga current, sang na tubig, kag ginsalbar sa isa, hasta nga isa naglumpat man, hasta nga damo na sila nagkaladala. Kag amo ni ang ginatunaan sa nga ila siniya nga pagkalumos. Sige, pero samtang wala pa ang Cadiz City PNP, no? May dugang pa to nga mga police report si Bumbo Carla May Defensor, no? Dugang pa nga mga police report sa mga nagkalanabo diri sa palibot sang siyudad sa Bacolod kag kabugusan sang probinsya sang Negros Occidental. No? Ilabi na gid ang pinaka mga drug by bust operation ba mga aksidente sa dalan amo gining isa pagid sa mga
tugaman sa pagka dula sa nga kabuhi sa pila ka mga individual ang ining mga vehicular accident nga nagaluntad banwa. No, sa nga nagligad to, tatlo gito nagkalamatay man to sa circumferential road. Nga hinali lang nag-U-turn ang tricycle bungguan. May tatlo man to napatay. May ara nga mga truck nga nagapundo, bungguan sa nakamotor. Halos kada adlaw, kada programa naton diri, way kita nagkulang sa pag-remind, no, pagpa-intindi, pagpanumdum sa aton nga mga kauturan, maghalong gid kamo, no? Maghalong gid sa pagmaniho, pag-drive sa salakyan. Ilabi na gid mga nagamotor, galing kay mga nagamotor, ano ang ara sa ilang paminsaron nga gusto gid nila magpadasigon ang pagpadalagan, kag tapos ma-overtake gid, nga inabalang daw hindi gid gusto yang nga maatrasar ang single minute nila daw, hindi gid gusto nga maatrasar. Nga daw kung magsakay sila sa motor, daw time is gold gid jab lang, dali gid. Pero pagabot sila balay, ang halos tanan nga oras i-gastuhon na niya sa paglululaminday nila da. O yan sa piyak linya, dugang nga report sang patrol. Bombo Carla, please come in. Yes, sa Bombodan. So, isa kalalaki patay sa nagkaluntad nga aksidente sa may Barangay Bata, Bacolod City o kung sa may Purok Pine Tree, Bacolod City sa area sa Circumferential Road, Bombodan. So, ang biktima diri ang kilala kay Jefferson Di Costa, Jefferson Di Costa, Bombodan, kag 28 anyos ini siya, single, kag residente sang Barangay Estefania, Bacolod City, Bombodan. Kag ang galala sini truck nga nabugbuan niya Bombodan, ang si Alfredo Cosio, kag residentes, 28 anyos residentes sang Barangay Bata, Bacolod City, Bombodan. Susunod kaya Police Captain Armelina Vargas, Bombodan, Bombodan ang ining truck nga ni. Truck ini siya sang Pepsi Bombodan, no? Kung truck ini siya sang soft drink Bombodan. So, sa initial information, ang driver sini Bombodan nagpanyapon. So, nagpahigad ini siya anay, kaga nagpanyapon na sa inali na lang na nagbunggo ini nga single nga motor nga ginasakyan ni Jefferson Di Costa Bombodan. Kaga amuto no, on the spot gid siya nga nadulaan sa kabuhi Bombodan. So, Bombodan. Bombo Carla? Bombodan. Imagine mo na nagamotor ka lang tapos mapadisitasi ka lagan tapos sa unahan may lago nga mga truck yan ibato sang gamotor man. Amo gid wala gid sang bato Bombodan, no, kay ti kung nataon naton magagmay gid ini nga mga motorsiklo ko na tricycle Bombodan, no, wala gid bato sa mga madalag ko kasalakyan. Yes. Ikaw abi pamangkuton ta ka uldo nga basi way man niya nagakatabusi mo. Kay nagamotor ka man, ano ang sa imo iya nga mind kung nagamotor ka, ano man, daw gadali ka gid nga daw gusto mo gid mag-overtake, ano man? At yung mga niya, kung ako yung Bombodan niya, mas maayo pa nga kung kasunod na lang ko, o kung nahulat ako sa traffic, Bombodan, kaysa naman nga overtake ako na maalang-alang nga ako nga kabuhi, Bombodan, no? So, mas maayo na lang nga ara kagid ya perme sa outer lane, ako may mga madalag ko nga salakyan niya Bombodan, mas maayo na lang nga paunahon mo ini sila kaysa nga mag-compete kapag idya Bombodan. Amo gani kag kung ikaw nagamotor, dapat ara kaya sa hindi kaya nga ara gid sa tunga, no, kay slow moving vehicle, consider ka na nga slow moving vehicle mo. Yes, so, pero sa imo siguro ay man nagakatabo nga daw padasig kagid padlagan sa motor mo. Ay hindi gid Bombodan, kiti duwa lang ya ang ginadala ko, duwa lang gid ya kaguma Bombodan, wala kita ya sang bato sa apat kaguma kung pila man dira kaguma Bombodan. Pero na-notice mo man ang iban nga mga nagamotor daw nagapaburhot gid nga. Ambot na ano na sa ilang mind, nagapaburhot sila kay nagadali sila kay may nagahulato sila sa unahan o kung nagapaburhot sila sa pagpadlagan kay nanamian lagi sila magpainto or nagapaburhot sila padlagan kay gusto lang gid nila yadasig ang dalagan sa motor nila ano man. Amo gani Bombodan, no, tiya mo lang nang wala tayo nahibaluan ya Bombodan kay kung dapat kung ikaw man nga nagadala Bombodan, so dapat limit ka man sa ugalingon mo nga dapat kung ara ikaw sa highway Bombodan kay kung kaumay ang dalan 60
gida pwede na 60 ang imo sini nga dalagan o kung ang imo sini nga speed bomb okay na ginaya makalabot ka na gid sa imo sini nga destinasyon bombadan okay na go for chill lang ba bombadan kay amo gani gusto mo akong yes bombadan sa nagligad to jutenan ko nakabunggo man sang gamotor may lagi kang dalagan sa auto kwan lang hindi tama kadasig gulpiada lang nag-U-turn ang motor. Hindi ko makita kay may ginasundan man ko. Ara ko sa piyak nga lane sa una gid nga lane la sa outer lane. Gulpiada lang nag-U-turn. Mga isa lang kadangaw ang distansya mo kag labot na siya mo. Gabi bombadan no ti gamay-gamay na lang gid kay kung kaisa ang tibong badan nagdiri mo badan wala sila yan nagagamit sa signal light. May signal light ini sila pero wala nila ginagamit sa abong badan no kung magpaliko ini sila o kung paliko wala o kung tuo man di abong badan kay kung battery wala nagabutang signal light. Amo gani amo na kung isa nga ti daway man kita sang basulon kung may magkal-aksidente nga ilabi na gid nagamotor makabunggo sa nakapark nga salakyan. Daway ka man sang basulon sini kundi ang mismo ang driver magluwas sa gilamang kung aksidente siya nga samtang mayo ang pagpapadagan sa motor niya, ginsugata na siya para ito sa natabo tubla sa dumduman mo to sa may circumferential road na sa Alihis, na dumduman mo to nakamotor nga gwardiya sa UNOR. Yes, amo gani amo badan no nga sa insakto nga link. Ato ya bumbukar line dito iya sala. Sala to ya sa nagsugata sa iya kay ato to sa iya nga lane. Di ina makasiling kaya nga hindi mo mabasol tong naga-single nga motor. Pero ang iba niya nga nagasinggol nga motor nga sila gid ang nakabunggo ilabi na gid sa buli sa mga truck nga nagapundo ti way kagid basulon kundi sila man mismo bumbukarla. Amo gid gani abo modan no pero ti balik kita bombadan ang kustodiya ng driver di kali isang truck nga ni bombadan. Yara sa kustodiya sa police station 3. So bali basi ko mga Tuesday pa ini sila kay bombadan ti holiday buwas by Tuesday pa ini makaistoryahanay ang both sides bombadan wala pa nahibaluan kung ano ang desisyon sa pamilya sa biktima bombadan. Imagine mo na kung ako yan nagadrive sa truck tapos ako yung gimbungguan napatay nakabunggo sa akon ma-detain pa kuya mo. Bombadan Siling ko bla kung ako nagadrive sa truck. Bombadan doon na medyo kita nag-auto dito pero bombadan pamatiyan ako ng pahayag kay Police Captain Armelin Vargas. Bali ini aton nga ng tracking no nagapundo sa higadra sang kilid sang dalan sa may Purok Pine Tree Barangay Bata. Nagpundo dira kay ang aton nga driver na naog kag nagkaon. Ang ining aton nga single nga motor amo ang bunggo sa sini nga tracking. So ma'am, may mga early warning device ni ma'am ang truck ma'am? Wala naka early warning device kag wala man siya naka signal sang iya nga nga salakyan. So ma'am, ang area ma'am is madulom gid diri ma'am. Lang generally though man siya may mga suga man na dira pero hindi gid ba sila nga taman gid nang daw masana gid siya. Pero hindi man siya madulom kay may kisa gani kung sa man kami ka pwesto sa among checkpoint. May mga street lights man ma'am. Oh yes ma'am. So ma'am di ini nga parte sang truck ha nakabunggo ining single nga motor ma'am. Sa likod dampi. So sa impact siging pagkabunggo niya no nang mayara siya sa mud sa lain-lain mga parte sa iyang alawas. So ma'am ini siya wala sang angkas. Wala nag-isa. Ang nakabunggo sa iya ara subong sa aton nga station. Kag tungod kay holiday man sa buwas, posible ini sila sa Martes pamagwa. Initially, nakaistoryahanay naman ang both parties. Apang wala pa gid sila sang gid final gid nga istoryahanay tungod kay ang sa bahin sang tracking no representative pa lang ni ang naka-istorya sa pamilya. So posible maistoryahanay pag ni sila luwat sa sunod nga mga inadlaw. Oo, on the spot siya nga napatay. Na bisigaran pa na sa aton nga traffic investigator no. Malong taon na pa na akong inistoryahanay ang pamilya kung diin gid ba nagalin ang aton nga biktima. Okay. So, bamadan mo pa na ang patay ng investigasyon sa aton sini kapulisan kung diin gidalin ang biktima bamadan hindi man mahambal sa aton sini kapulisan sa Police Station 3 kung nakainom ni siya o kung wala bamadan kay tiyang ila sini gin-investigahan ang kung paano natabo ang insidente bamadan. Okay, sige.
Di amo lang na no halong na gid sa liwat remind nato ang mga nagamotor halong gid kay bawo kaluoy man sang kung, hindi lang kaluoy atong napatay kundi pati ang driver sang truck nagapundo man lang tong truck. Napatay ang nakabunggo siya, detain siya sa police station. Ang kalain naman kay Domingo Subong, way opisina, buwas way pagid bawtid ba lawigan na sa detention cell. Amo gid gani bomboda no. Ti amo ni nga to ni balot. Utik sa mga tiner pa ini siya bangod nga ano ni nang holiday buwas daw bomboda. Okay, sige. Yes, bomboda samtang isa ka lalaki dakop sa ginpatigan nga bypass operation sa kapulisan sa Kabangkalan City Police Station sa pagbayular sa RA 10599 na bombodan sa puro Star Apple, Barangay 6 sa Bangkalan City, Negros Occidental, bombodan kagang suspetsado diri among gikilala kay Nicole Dollar, 27 years old, kag ginakabing high value individual kag residente man sa nasabit nga lugar bombodan susunod kay Police Lieutenant Jumel Salarda bombodan so ini siya gipatigayunan sa bypass operation kag nakuhaan ini siya sa isa ka unit ng Smith .35-7 Magnum caliber revolver bombodan mawala sa serial number kag nakuhaan man ini siya sa tatlo ka live ammunition sang 357 bombodan kag mayroon sang bypass money worth 2,400 pesos bombodan kag mayroon sang 2,100 na budol money. So, sunod kayo police kay Lieutenant Salarda, hindi siya bumadan ginasuspetsuhan man ini isa siya sa mga nagapanghud bumadan sa mga panulban bala nga nagalungtad sa bisan diin no diri sa area sa Negros Occidental bumadan kag inasuspetsuhan man ini siya nga nagapanaka o kung nagapangawat bumadan. So, mga kana tanong kaya kag Lieutenant Jumel Salarda. Okay. Ma'am, nagkanta kami sa bypass operation naman na pagsini ng nag-monitor kami ni siya and then bakal ini nga aton nga no aton nga pulis sa iyan nga Sir, pila na ninyo so kasi mana ako na binulan na gina-monitor ining persona nga ni sir. Actually ma'am do mga lapit naman gani sa kabulan. Kung diri gindala ano naman suspect ni siya namon sa manera bere bala ma'am sa iban man nga Banwa or city. Tapos sa mga van bala na ma'am nga ginano isa ni suspect namon tapos kagi man ni sulod sa mga walay and then nahagit sa CCTV bala. Siya ning ano naman tapos ano siya ng high value target na naman sa drugs kagi naman siya dakop ma'am sa nun nga sa drugs mga kaso. Oo, pero nakagwa siya, sir. Oo, ma'am, kay ang iyan nga kaso is possession ng ma'am. Napaila na siya sa kaso. Nakapalagyan siya sa may operation sa drug den and then napaila na siya kaso na warrant siya tapos nakagawa naman ma'am. Okay. So, bali sir, may grupo ini siya, sir? Inway man sang ano gid nga grupo pero may mga upod ni siya ma'am hindi lang kilala nga organized nga grupo pero may upod ni siya mo na yung nakano man nakakuan sang lead man pero hindi pa na pag-iambag basi naman itong isa and then amo na mga na-trace ni siya naman. Yes sir. So yes sir. Amo na ma'am natigayon naman ng ano ang tigayon mo naman ng bypass operation naman sa iya kapag pagbaligya sa armas. Yes sir. So bali sir, madamo na ini siya nga nabaligyaan sa armas. Ano nga armas sir ang ginabaligya niya sir? Amo na ang nakuha naman siya isa ka unit nga Smith & Wesson na 357 revolver. Wala na siya sang serial number. Hindi kami tatlo kalagamos. Kaya naman ni bypass money nga ano sa iya. Nahatag sa iya. Okay. So ini nga armas sir, di nyo kuno ginapangkuha sir? Ano pa naman hindi pa man naman ma-divulge mga amo na information pero sige pa interrogate naman na siya kaya tingnan sa amon hindi talaga ano sa kahinginan kayo basta makuha sa kita bala ang mga bid sa kid. Yes sir.
Okay. So, ano siya? Isa ka high-value individual, may kaso na before, kang isa sa ginatudlo ng mga nagapang hold up, sir, sa mga Kawat naman. hold up pagkawat. Okay, sige, sir. Sa subong, sir, na din ini siya nakakustody? Ready ko sa Kabangkalan na police station nakakustody. Bali pa sa kanay mo sa basang kaso. Yes, ma'am. Violation sa Republic of 2591. Okay. Sir, may search warrant pa ini siya sa pang-hold up kag pangkawat, sir? Search warrant. Wala to baris namin mo. Wala, ma'am. Bali, suspect lang man, ma'am, namon. So, hindi pa manggil porte. Manay sa bypass operation na operation na dala. So, naman. Bumbo Carla. Sige, basiway na sa sang signal. Okay, nag-biyahe siya going to Cadiz City. Okay. 29 minutos na kaligad sa tagnang alas 5. May nagiman ni ma-neutralize ang pila ka mga tao nga may mga armas kaya ginasuspitsuhan nga pang hold up. Way na sa pinaka masakit ko na mga hold upan ka kaya mapatay ka pablayaw. Bumbo Carla. Okay. Bang Badan. Go ahead. Yes, Bang Badan. So, Bang Badan, ang may names na kita diri sa mga biktima, Bang Badan, no? So, nagluntad nga drowning incident sa may kabilang-bilangan na risk barangay Sikaba. Sikaba, ni gali Bang Badan, no? Hindi gali sa barangay Daga. Hindi, sa barangay Daga, sa barangay Sikaba, Bang Badan, Cadiz City. So, Bang Badan, ang mga biktima diri, ang mga kilalakan day Marlene Aguirre, 33 anyos, Mark, Reme Mar Ocon, 31 anyos, isa ka 15 anyos, kaga isa ka 13 anyos, Babadan. Sa servisyo na ikan sa kapulisan sa Cadiz City Police Station. So, ini sila Bombodan na nag-family outing, no? Pamilya ini sila na nag-outing Bombodan. Kag initial information, ining 15 anyos nga ni Bombodan, amo ini siya ang accidentally nga nalumos, kag gintry siya nga rescuehon na Bombodan. So ang mga biktima ti ari di subong sa may Cadiz City Emergency Clinic Bombodan. Tibag ulang kita diri nakagabot Bombodan, no. Padulungan naton ang area sa Cadiz District Hospital. Pag-checkero naton ang sitwasyon diri sa mga biktima sa nagluntad nga drowning incident sa may kabilang-bilangan Reef Barangay Sikaba, Cadiz City, Bombodan. Okay, sige. Yes, Bombodan, amoy ng report ikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 31 minutos na kaligat sa tagnang alas 5. Kinakulabos na kinabanwasa nga oras diri sa tunang pagpakalagad sa Palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Updanay kita karon sa programa Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa gyapon sa iyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pagkaon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni isang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog,
anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban.
naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan mga pinalangga ko nga mga abyan sa kahanginan. Kagyari naman kita sa aton programa Ang Pamilya Karon. Ako sa gihapon ang inyo abyan sa sining aton programa si Sister Nina Lorilla sang Daughters of St. Paul. Kakaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Welcome kag maayong adlaw, Father Francis. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan si Father Francis Perez sa gihapon. Nagatamyaw sa inyo sa maayo gid nga pagpamati sa aton nga mga kauturan, nga mga kaparian sa Diocese ng Kabantkalan. Salamat gid sang inyong support. Kag subong man sa kay Father Rimbert Rivera, kag sa kay Father National, thank you gid sang inyong certificate of appreciations sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. So salamat gid. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Ilabi na gid ang tagsa nga nagapamati sa sini nga programa kada semana. Aton karon tagaan sang atensyon kag panahon ang sulat ni Gido. Upod kay Gido kag sa iya bug-os nga pamilya, mga muyo kita. Umahigugmaon nga Dios namon, amon kinabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa panimalay. Ang intensyon ni Gido. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sang amon utod nga si Gido. Bendisyon ni ang iya katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Gido sang iya palaligban nga gindangup man diri sa aton programa paagi sa isa ka drama. Paghahatagan dayon ini sang panugdaon ni Father Francis. Tawagan lang niyo ako kay Agido pero ang tawag nila sa akon Gido, single kag nagatrabaho sa isa ka call center. Hindi gid man dako nga kompanya pero dako gid ang bulig sini sa akon. Nagabulig ako sa akong pamilya sa mga galastuhon sa adlaw-adlaw kag luhi ko kuntani nga diri gid makaobra sing malawig-lawig. Agud lubos ninyo nga mahang parang tanan, suguran ko ang akong kasaysayan. Bago ka lang din sa call center? Do, subong ko lang ikaw din nakita. Mga 2 weeks para ako diri, kag wala pa ako halos maka-adjust gani. Pero siguro kung madugayanti, basi maging matawhay naman ang obra ko diri. Amo ginaiya kung bago ka pa lang. Adjustment sa trabaho, sa mga co-workers mo, kag sa administration. Ila ka pa sina ginaobserbahan? Actually, wala pa gid man ako sa abyan diri. Pero may gani ka na ka-istorya kita. Isa pa, nahuya man ko abi kay ti. Bago pala ako diri. Kagkamuya, sagad na sa trabaho ngayon eh. Kinanglan open ka kag friendly sa iban. Basi nabaguhan ka lang sa imo trabaho. By the way, diin ka nagkatrabaho before? 2 years course lang ang akon nga natapos. Kaga medyo mabudlay magpagita sang stable job. Halin ako sa isa ka mall contractual. After 6 months, nagita naman ako sa iban. May time ang gani nga malawig nga wala ko sa trabaho eh. Ang isa ko ka friend, among nag-recommend diri sa akon. Amo gali? Basta pisan ka lang kag interesado sa trabaho. Basta maglawig ka diri sa imo stay. Anyway, good luck. Salamat gid Yuni ah. Nice meeting you.
Sa akong pag-umpisa sa call center, hindi naging madali para sa akon. Madamo pa ako sa dapat hibaloon kag diskubrihon sa siningasahi sang trabaho. Pero sa mga experience ko sa nagkalain-lain nga kompanya, nakahatag man ina sa akon sang confidence. Kag sa pagpadayon ko pagid, Ay, Gido. Long time no see, ah. Kamusta ka na? ari medyo naka-adjust na. O, do madugay-dugay nga. Wala ko naman ikaw din makita. Nag-change na abing time ko eh. Another shift na ako. Panggabi until morning. Sinigan nila sa akin after 6 months ang change ang time ko for new shifting. It means, di ka na contractual dire, di ba? Hopefully. Ah, by the way, may pakilala ako sa imo. Meet new friend, si Brenda. New hire man siya dire. Hello, Brenda. Hi. Anyway, lunch break man ah. May enough time ka mo nga mag-istorya. Bahala na ka mga duwa. Thanks, Sir Leonie. Bye! Katulad ko si Brenda bag-uman sa kompanya kag amuman ini ang yahandom nga magdugay sa trabaho nga ini. Si Sir Leonie among halos nagabulig sa mga bag-o nga mga empleyado nga mangin feel at home sila. Pero na-misunderstood siya sa sip-sip nga bading. Isa ini sang akong fear nga base, hindi ako magdugay dire tungod sang hisaay. Kung ginabuligan ka, jealous ang iban. Ano ay harang himuon ko, agad na magdugay ako sa sining nga trabaho? Pabayaan ko na lang ba sila kung sabdungon ko sila sa ila hindi maayo nga binatasan? Ila binagin sa amon nga bag-ohanon lang? Padre, mangayo ako sang laygay sini. Madamo gid salamat. Ang tagpadala, Gido. Karon nga adlaw naman aton nga ginpili ang sulat sang isa ka single, no? Soltero. Kag ginahingala naton sa Gido. Katulad sang halos kalabanan tanan, no? Kadamo subong sa aton nga mga graduate nga sa diin nga ay man sang trabaho kag nagapangita sang trabaho. Pero isa man ini sa aton nga handom sa aton nga programa ang pamilya karon ngati at least san jutay lang laygay o kung jutay man nga insight ang aton nga mahatag sa inyo nga hindi gid kamo mangin frustrated sa pagpangita sang obra labi na gid subong nga panahon kay daw ka ilagid sang trabaho kamahal sang balaklon kag subong man ka barato sang sweldo way pa sang obra. Kagamo ini ang siling ni Gido, no? Luyag sa makabulig sa iya ginikanan. Kagkadamo man sang iya nga ginobrahan. Apang daw siling akon daw kailagid, way gid, no? Kag siling niya nakaobra gid man siya. Call center. Kag ti natural kung mag-obra ka dira iya, adjustment gid upod sa imo nga mga co-workers ilabi na gid sa upod man nimo dira sa call center. Kinahanglan gid nga open ka sa isa kag isa ang pagpangabiyan kag iban pagid, no? So siling man sa ato ni Gido nga sang una nakaobra man siya sa mall kag subong man isa man sang iabyan ang rekomendar sa iya dira. Pero sa sining sulat nga ginhatag sa aton ni Gido subong, no? Ano gid bala ang call center? No? Isa ini sang madamo nga mga negosyo, kadamo sa mga kliyente, kag iban pagid. Kadamo sa mga kilala naton nga akon man nga gin pamangkot sang ilang nga mga eksperyensya sa call center, no? Madamo man sa nagakomentaryo nga ti makita nimo dira ang nakalain-lain nga mga attitude o kon behavior sang tanan nga mga callers, sang imo mismo nga mga kaupdanan nga ara dira kag isa ka bes, you know? Sang dira pa ko na-assign sa isa ka parokya diri man sa syudad. Nagbakal ako sang sang gasolina sang salakyan sa isa man diri ka gasoline station. Kag nakita nakon ang duha ka pamatan-on nga aga pa nagapungko
kag nagainom sila duwa na ka butilya nga ano ni, no? Nga ilimnon. Hindi ko man pag-mentionar ang brand, ha? Kay hindi ko gusto nga mag-advertise. Kung mag-advertise ko, bayaran, ginila ko. So, kita ko yung aga pa, inang itagduan na sa ila kabilog nga inang ilimnon. Gusto ko, sus, araw-araw man iya nga aga pa ini. Sus, alas 6 pa nisang aga. Nagainom na? Abian nyo kung ano ang siling sa akon sa gasoline station, sa isa gasoline boy, sila niya, padre, inang bag-ulat sila kagwa, naghalin sa call center. Uy, doon nakibot ko bala. Ti kung bag-ulat nakagwa sa call center, mainom gidber. Nga kabalo ka padre, nga kung kisa mga sa ilang obra bala nga pulaw, nag-inom na sila ang iban sa ila, kag kay agod nga madali nga matulugan. Matulog sila dayon pagkatapos kung makainom, kag dason, ti mo na mabugtaw naman sila sa hapon na maligo o kung makaon, kadason, duty naman sa gabi. Sino ko amo na gali? So amo ini ang siling sa ato ni Gido, no? Nga sa umpisa pa lamang ti medyo nga nabudlayan gid siya. Self-confidence, no? Kag nakaabot gid man siya sa sulod sang 6 ka bulan. Kag sa sining 6 ka bulan, ti sila niya daw medyo may confidence na siya. May kabakod na siya, may makatubang na siya, no? Kag iban man sang akon nga digin pamangkot. Ano pa gid ang inyo nga mga eksperyensya dira sa sulod sang inyo nga ginaobrahan, no? O kadamo gid, no? Kung kisa may silinggi sa iban kung sa may mga drugs pagani kung kisa I don't know how true. Ila na iya nga panugdaon kay way makuda iya kasulod, no? Kag pagkatapos may mga tinion kuno nga ang coolers nila ginabuyayaw pa sila, ginasinggitan pa sila o kung ano pa bala dirahaw, no? Samtang ara sila nagasabat dira ka sa call center kag iban pagid. Siya mo ini nga sitwasyon bala nga siling niya diri, siling sa ato ni Gido, nga iya man na eksperyensyahan, nga kung tani hando man niya diri kung tani nga magdugay. Kag sang ulihigin pakilala sa iyang primero ito blang abyan, nga naghatag man siya sang insight kung ano iya nga buhaton, kaya pakilala niya si Brenda, no? Nga bag-o man nga hire, dira. Kag amo na gina, nag-ayuhay sila. Kag ti ginatagaan man niya sang tip kung ano iya nga buhaton kay ti bago lang siya pareho man siya sa iya sang una nga waay man siya sa hinalugong dira kundi nga unahon niya gid iya nga buhaton niya nga ang confidence sa iya kaugalingon. Ti amo ina nga na experiencean man ni Gido siling niya. Nya Father may ari man ring hisay, palapit-lapit, bantayanay, etc. etc. Ang pamangkot diri ni Gido kay ti apektado man siya Ti Father, pabayaan ko na lang bala sila. Gido, himuan lang ang imo iya masarangan sa imo nga obra. No? Kag be faithful sa imo nga obra. Kinanglan ayuhon man imo ang imo nga pag-response sa pagsabat sa mga nagapanawag sa imo. Nga may mga bastos nga mga coolers kung kisa sadto sa ihang balon ko na gid lang, no? Kag ginambal ko, ginabuyayaw ka mo kung ano-ano pa dira nga mga ano na ho. Kaya tiyang iba ninyo nga mga kusners ka panawag, mga foreigners, mga foreigners, kag pagkatapos hindi ka mo mag-enjoy de hanay, kay kung kisa they are spoken dollars, kaduson ka mo iyak in English nga kinamates, no? Di ginabuyayaw ka mo, kag iban pagid, no? Nga mga eksperyensya nga pareho sini. Ang malain lang diri iya, ang siling nimo bala Gido, nga ti ara gidyay ang hisaay. No? Kamugid man na Man kita nga mga Pilipino bala, nagapanalaitay ini sa aton kaugatan ang pagkamahisaon. Nga sa diin makita lang sang iba niya nga daw maayo-ayo ang imo nga posisyon, kag ang imo iya nga sitwasyon, buhat-buhatan ka na nila sang bisan ano iya nga butang, agud nga mad-down ikaw. Inabalang tinagaya Gido nga crab mentality sang Pilipino.
Kagamo man inagani kung ibalik talang anay liwat ang mga istorya naton nga mga Pilipino sang una during sang Chimpogira, sang Chimpo Hapon. Ano to bala ang siling nila nga ti Pilipino tago, Pilipino tudlo. Ano man ang nakatabo sa aton mga kauturan sagwa sang pungsod? Ang TNT. Ano na TNT? Tago ng tago. Di kay may mga hisay man nga Pilipino, kag ang mga nagapanago, maayo na ang ila pangabuhay ang sitwasyon, ano ila ginahimo? Gina-report, agod ma-deport. Ha? Gina-report, agod ma-deport, papaulion. Nga nagapanago. De, amo ini, ang hisa ay gido, natural gini sa aton, ng mga Pilipino. Ang palapit-lapit, ang pagbantayan ay suliton kuliwat, hindi gini madula para sa aton. Ang butah nga amo ning aton nga batasan, no? Kag ang butah nga amo kita siniya madumduman bala nakon sang ang istorya bala sang kabataan ni Adan kag ni Abel o Adan kag ni Eva, si Cain kag si Abel, no? It mentioned sa Biblia. Ngati si Abel nagadulot sang iya nga halad ang pinakamatahom, pinakamanami, pinakamakadalagko, posible nga bunga sang iya kinabudlayan sa duta. Whereas ang kay Cain naman yaya, ang mga murot-mot bala, pari bala kung nagsimba ka mo, nga naga-offer ka mo sa simbahan, salamat ka may offering pa, pero agad matago kung kisa ang dunot nga saging, ginatabon-tabonan lang sang plastic. Kag i-offer pa. Tiya mo inang kay Cain, no? Ti mo iya karon kay sino ang nanamian sang Ginoo. Ang dunot nga offerings o kun ang nami nga offerings. Kun simpre naman ang nami nga offering, di sa laktod nga istorya. Anong ginhimo ni Cain? Nahisa siya kay Abel. Kag sa laktod man nga istorya, ginpatay niya si Abel. Tiya mo ina nga pagkatapos adto ginpangita sang amay, God the Father, si Cain, kagin pamangkot kundiin si Abel. No? Anong sabat ni Cain? Am I my brother's keeper? O, manugbantay bala ako sa akon utod. Pero anong kabangdanan nga agin patay niya? Kay nahisa siya gido. Kay nahamutan sang Dios ang iya nga halad. Amo man ina gido. Na masiling ko sa imo. Kung ginahisaan ikaw, pariyo ina sang paho. Nga ang paho, way ginahaboy bala kung way gapamunga. Kanutar ka na gido. Pero kung magpamunga na gani ang paho, damo na sina ang nagalaway-laway. Kaginahaboy ina. Ti posible nga pananaw ko iya gido, way pakita na sa personal, nga sa imo mismo iya nga personal appearance o kung base iya nga maayo ikaw iya sang ginatawag iya nga sales talk o kung maayo ikaw magpangamigo, magpangabyan, damo imo iya nga abyan na dira sa call center, ang dugay na dira iya kay mga buringot, wise la iya mga abyan, mo ina nga nahisa sila sa imo. Ido, sige ha iyang imo maayo nga ginahimo. Pabayi sila daya. Matak-an na sila sa ulihi. Himoa lang ang maayo para sa ila. Ayuhi lang sila. Kaya good nga basi sa ulihi, makamarasmas manina sila, kag ila hinulsulan ang ila ginahimo sa imo. Sige lang Gido, no retreat, no surrender. Kabati, nakakita ka na nga sine. No retreat, no surrender. Ha? Ayuha ang imo performance. Kay basi mamanager ka pa da sa ulihi. Kung mag-manager ka pa na sa uli, basi under na sila sa imo. Hindi na sa pagpasabtas telepono, taga-isilhig, kag papasilhiga sa call center. hindi. Kapintas na sinagido ya. Pero joke ko lang na sa imo, ha? Pero again, gido, nag-umpisa ikaw sa siling mo kabudlayan, adjustment, tuwa ikaw sang abyan, subong damo ka na abyan, kag pagkatapos, ikaw na ang ginahisaan. So, sige hagido, ang imo maayo nga paginawi, kag pamatasan, agod nga sa ulihi, mangin malipayon ka. Si Father Francis sa gihapon,
nagapaalam sa inyo, kag nagatamyaw sa inyo, kag nagasiling, may God bless us all. Madamo gid nga salamat gido sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa. Kabay nga magpakabakod ka sa tunga sa mga pagtilaw, ilabi na gid sa imo working environment. Kag kabay hindi nimo pagkalimtan to uphold your values sa pihak sang contradictions sang imo co-workers. Hindi ka madula sa focus sa imo trabaho kag sa rason nga ara ikaw dira. Hindi magkahadlok sa pag-atubang kag pagtindog sa kamatuoran kag kaayuhan. Ang imo presensya sa tunga sang imo mga kaupod sa obra isa man ka way to evangelize them sa goodness sang Ginoo na kunupdan manimo sang pag-ampo mangin instrumento man sang ila pagbag-o kag pagbalik sa maayo nga pagbinatasan. Labaw sa tanan, wala ka sang dapat kahadlukan as long as ginahimo nimo ang imo obra with uprightness and sincerity. Kag salamat man Father Francis sa imo panugdaon sa palaligba ni Gido. Kabay nga nakabulig gid ini sa iya current situation kag nakuhaan niya ini sang kusog agud himuon ang makapaayo sa iya kag sa iya mga kauptanan. Kag sa aton mga tagpalamati, kabay nga nakuhaan man ninyo ini sang leksyon. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, aton gid iupod ang intensyon ni Gido subong man sa mga kauturan naton nga may kaangay sini nga eksperyensya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon. Bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton kas sa pagbalay sang amon pamilya ang puluy-an nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan. Sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Mother, let me live. Don't take away my life. Mother, let me live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and unborn child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life. Mother, let me live. I want to live my life. Mother, you will see when you look at me and you hold me in your arms, you fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way,
the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga matagpalamati kag tagdumalahan sa sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na laanay kita diri mga abyan kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa mahal nga Diyos magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmassage. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sang gabi. Mayong gabi syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na ako ng pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 28 sa bulan na sang Agosto sinitig 2022. Kagkaroon kato kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga top story of the day. Masobra 13.6 million pesos nga suspected shabu na recover gikan sa duha ka mga babae sa syudad sang Silay kay nasang aga. Samtang sa aton nga balitan lokal, 4 patay matapos nga malunod sa kabilang bilangan reef sa barangay Sicaba, Cadiz City, subong nga hapon. Girls Junior League Softball Team sang Bago City, third placer sa Junior Softball World Series 2022 sa Kirkland, Washington, USA. Division Sports Officer gintukod sang Division Sports Office gintukod sang DepEd Bago City agud niya mapadayon ang pagbulig sa softball team sang syudad. Local band sa Bacolod nga Monday Cleaners mas nakilala matapos nagperform sa Ram Festival sa Agosto 20 kaupod sa mga sikat nga banda. Sa balita national, pagpanagtag sang educational assistance ang DSWD kahapon nangin matawhay. 57,000 kasako nga imported nga refined sugar gikan sa Thailand na diskobrehan sa warehouse sa Quezon City. PNP wala nagsugot sa pagbaton sang bisita ni Anay Senator Laila de Lima sa prisuhan kadungan sang iya nga kaadlawan kahapon. Sa balita international, mga nagkalamatay sa pagbaha sa Pakistan humalin sang Hunyo, naglapaw na sa 1,000. Mga pumuluyo sang Libya nagakahangawa sa pagbaylohanay sang luthang kag ginupok nga nagduntad sa capital city kahapon.
Sa balita sa inampang 8th Division former World Boxing Champion Senator Manny Pacquiao ginbato ng iyang master's degree nagikan sa Philippine Christian University. Balita sa entertainment, Chris Aquino padayon ng pagpakigbalo sa masakit samtang ginapangita pa sang doktora insakto nga treatment para sa iya. Kagamuyad to mga kabombo ang aton nga mga headlines karon kadto na kita sa mga detalye na sa katon nga pangunang mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Saylo na kita sa aton nga panguna kon sa aton nga top story of the day. Balor 13,668,000 pesos. Nga illegal nga droga ang nakumpiskar sa ginaligar mag-utod nga babayi sa barangay Lantad, Silay City, Negros Occidental, kapin na alas 10:05 kainas ang aga. Ang mga suspitsadong kilala kanday Angie Dumdumaya, 30 anyos ag Angeline Dumdumaya, 25 anyos lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Ang Joint Drug Bypass Operation ang ginpatigayon sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 kag Silay City Police Station. Na-recover gikan sa duha ang 5 kadalag kung nga sachet sang suspected shabu nga nagabugat sang kapin 2 ka kilo kay nagabalor sang 13,668,000 pesos. Ang mga suspetsado ang yara na sa paghinakop sang Silay City Police Station. Santa sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Brigadier General Leo Francisco, ang Regional Director sa Police Regional Office 6, madugay na ginamonitor sa mga kapulisan ng mga subject persons kaya mga ini ang ginakabig nga high value individual. Sunod diri ginatumod pa sa mga otoridad kung mag-utod ang duha. Sa karon ginapaidalom na sa investigasyon ng mga nadakpan nga subject person sagod niya matumod kung ano ang partisipasyon sa mga ini sa transaksyon sa illegal nga droga kay kung sa diin nagakuha sang supply sang illegal nga droga. Sunod sa Regional Director sang PRO6 ang pagdakop sang duha ka high value individual kag pag-recover sa masobra duha ka kilos sang suspected shabu ang kabahin sang padayon nga kampanya sa mga kapulisan batok sa illegal nga droga kag nagapakita lamang nga madamo pa sang illegal nga droga ang ilang nga trabahoon. Sinasaan ilalim na sila sa investigasyon at yun ang initial report pa lang kasi dumarating sa akin at naulihan nga sila ng more than 2 kilos ng shabu na nagkakalaga ng 13 million. We are going there kasi iniimbestigahan pa kasi kaano lang ito, ka-aresto lang at ini-establish pa ng mga operatiba natin kung ano ang mga partisipasyon ng dalawa na to at kung saan nanggagaling ang kanilang nakumpiskan droga sa kanila. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Brigadier General Leo Francisco, ang Regional Director sa Police Regional Office 6. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang gabi. Antes kita magpadayon sa ating mga balita lokal, national, international, kag iban pa. At tundan na nga kantuhan mga kabombo, si Bombo Carla May Defensor, ang aton nga patrol para ya sa aton dugang panga-update. Dito ya sa nagluntad naman nga drowning incident sa syudad sang Cadiz. Sir, ano sa piyak linya? Bombo Carla, please come in. Joel Taganili. Commander ng Coast Guard. Bombo Carla? Okay lang. Bombo Zalde, medyo nagaburot diri ang aton sininga audio diri Bombo Zalde, pwede maka-call diri sa isa ko kalinya Bombo Zalde. Ti samtang ginaano naton no, gina-fix naton ang connection kay Bombo Carla. Sadali lang sa phone ko mic. Standby kita danay no mga kabombo no, samtang yara na. Na-fix na naton ang aton nga connection Bombo Carla, liwat? Yes, Bombo Zalde, live kita diri sa Maya substation sa BCT Bombo Zalde. Pagpupod natin din sa bunga gabi si Chief PT Officer Joel Taganili Bombo Zalde, Commander sa Cadiz City Substation sa Coast Guard Bombo Zalde. So sir, good evening, live kita sa Bombo Radyo Bacolod. So sir, ano po yung mga information na nakuha niyo po sa nangyari kung drowning incident dito sa Cadiz City po sir? So sa lahat naman nakikinig ngayong gabi sa maabot sa radio. So, sa conduct namin search and rescue together with the disaster of Cadiz City and Bentay Dagat. So, doon namin nalaman na may mga tao pala doon naliligo sa carbon rape. So, actually, ang nangyari doon, based naman sa investigation namin doon sa emergency clinic sa mga biktima,
So, naligo sila, parang nag-enjoyment, nag-happy-happy sila doon. So, hindi nila asahan na ganun pala ang isa nating kababayan nga bata nga nalunod, nga nalumos, nga i-rescue man sana sa mga mother niya, kag father niya, kag mga other man nga mga kasamahan niya. So, wala gid nila ma-rescue. So, siguro, cause na gid siguro sa to, nga dahilan nga nalumos gid sila, kay tungod exact mga alas 2, malakas talaga ang current dyan sa ganitong sitwasyon. Kasi ang tubig natin is 200. So, ang lantong is alas 12 p.m. So, ang ibig sabihin, malakas talaga dyan ang drifted, Ma'am Sangkaren. So, amo na siguro gid ang dahilan nga nalumos dito ng atong mga kababayan dito sa Cardenere po. Yes po. Ay, klaro ko lang po, sir. May isang batang lalaki o babae po? Lalaki po. Lalaki na siya talaga yung naunang na-drown. Drown. Opo. Tapos, may-rescue po siya. Yes, yes. Tapos, sunod-sunod na po yung mag-rescue sa kanila. Yes, po? yes, ma'am. Yes, ma'am. Sir, ano po yung itsura po ng palibot ng kabilang-bilangan na rin po? Wala po talagang mga cottages or ano po? So, actually dyan, basta kay Mayor Escalante, bawal na talaga dyan maligo kasi sanctuary dyan. Okay. So di natin nasahan yung mga kababayan tayo na gusto rin maligo doon para mag-happy-happy. So, hindi natin sila masyado mamonitor sa mga undisclosed space na nag-depart sila papunta roon. So, malaman na lang natin na gano'n na talaga ang nangyari. So, paano ko lang sana sa mga pumuluyo, dito sa Kabisnon, sa Manapla, sa Sagay, sa mga Nirbe, na dapat mag-alerto man sila sa gano'n ng mga sitwasyon. Kasi emergency yan. Seconds lang yan, hindi natin maano. So, mga kababayan natin yung mga rescuer, so, alert man kami. So, makamustang effort namin para na matulungan din sila namin. Okay. So, bali, sir, stand lang po talaga to. Pag tumaas po yung tubig, nawawala po tong area. Correct, ma'am. Pag mag-200 meters na siguro, ma'am, ang dagat. So, hindi na natin siya makita yan. So, ano talaga, lulubog nilitaw itong island na to. Yes, ma'am. Anong tawag po dyan? Kabilang-bilangan rin po talaga? Yes, ma'am. Yes. Kabilang-bilangan rin. Okay. So, ilan po, sir, yung tawag dito, yung naka-rescue po? Na-rescue or naka-survive? Yes. According naman doon sa mga biktima, ma'am, more or less mga 20 sila. Kasama yung mga bata, mga matanda na raw, according doon sa mga biktima kung in-interview namin. Okay. More or less 20 sila? Yes. Okay. So yung nung nangyari lang po yung incident, sir, sino po yung nag-rescue sa kanila? Unang nag-rescue po? So, nag-conduct ng rescue agad yung mga nearby natin yung mga bantay dagat doon sa Lakawon, doon sa Sikaba. So, sila kagad, nag-conduct sila ng rescue. Yun, nakuha nila ang mga biktima natin doon. Okay. So, sila po yung nag-rescue sa mga biktima. Yes, so, talagang yung apat po na namatay, on the spot po or dinala pa po sila sa clinic? According naman doon sa sa duty physician natin, ma'am, did on arrival sila doon sa emergency. Yan lang ang ko, ma'am. Okay. Sir, ano po sila? Magkakapit-bahay or isang pamilya po talaga? Siguro, ma'am, may kapitbahay man, may mga friend man sila. Sige, mga hindi na natin sila maano rin kasi nag-expect na kasi namatyan na sila. So, hindi na natin maano rin sila mag-interview dahil kasi masakit na rin sa kanila kasi nawala na rin sila ng buhay ng mga kamag-anak nila. Wala ba silang may nagbigay na information sa talaga sa inyo na talinis sa kanila? Yes. So, sir, ito yung Coast Guard sa Cavite, meron pong nag-deploy po doon na area? Yes. Actually, ginarubing namin yan together with Bantay Dagat. Kasi sanctuary yan dyan. So, bawal naman talaga dyan maligo kasi yun ang sanctuary yun. So, may mga friend naman tayo o kamag-anak na hindi masahan. Kaya talagang doon sila naliligo. So, dapat monitorin din natin sila dyan kung maganong sistema. So, hindi po itong first na nangyari na meron pong nalulod doon? So, marami naman nangyari, ma'am.
So, according naman kasi doon sa nalalaman ko sa mga matatanda na, medyo rated yan. Parang humihingi rin dyan ng buhay. Yan ang ano ko dyan, ma'am. Kaya pinagbabawal na talaga. Yes. Okay. Isa rin yan. Maraming insidente na nangyari dyan. Yes. Bongo Zalde, may hugang ikaw na pamangkot kay Commander Taganili, Bongo Zalde? Bumbo Carla, no? Kaya ang una, itong victim is ang bata nga lalaki. Ano ang iba niyang mga victim nga nag-try nga magluwas siya? Ano ni mga puro man ni sila tanan minor, Bumbo Carla? O kung mayari, dira nga mga legal age na gid? Ano po, sir? So, mga legal aid, ito ang nag-rescue sa iya, nga nalunod man. So, ang kumpos na yan, may mga bata rin, sir, nga may mga kasama sila, nga mga neighbor nila or mga friend nila. Yun na nga, natin, sir, gina-determine natin, inimbestigahan natin, para malaman din natin yung fact-finding kung ano talaga ang nangyari. Anong matulong natin. Sir Taganelli, no, yung sa bahagi po ng mga biktima, yung mga nag-try na iligtasan na yung bata, sila po ba hindi rin marunong lumangoy, Sir Taganelli, o dahil na rin sa lakas ng current, kaya hindi po sila nakasalba, sir? Actually naman doon, sir, marunong naman talaga sila malumangoy, sir. Kasi 30 years old ang isang namatay sa kanila doon, yung mga nagre-rescue. So, dahil lang kasi sa current. Oo. So, sa dahilan na siguro, sir, talagang malakas talaga, sir, ang current yan, sir. Yun po bang nangyari bago po yung pagkalunod, Sir Taganelli? Malakas na talaga yung current o bigla ang bugso po yun, sir, at naging dahilan na hindi sila nakapag-prepare doon sa malakas na current, sir? Sir, malakas talaga, sir, kasi ano na kasi yan, sir, kung tawagin nila, sir, kanas-kanas, talaga ganun ang oras. Sinabayan pa siguro, sir, ng ang lakas na hangin, alon, so malakas talaga ang drifted dyan. Yan pong area, sir, yung sanctuary, meron po bang warning signs po na bawal talaga na maligo dyan po, sa bahaging yan po ng river, sir? Yes, sir. Bumbo, may mga warning talaga yan dyan. Kasi hindi naman na-imbitar natin dyan. May mga kinukuha nila dyan or ginagamit nila, tinatanggal nila. So hindi na rin natin masisi yung mga tao natin dyan nga na naliligo. Actually dyan may abiso talaga yan dyan, Sir Bumbo. Thank you, sir. Bumbo Carla. Yeah, so sir, no, yung nangyari po talaga. Bali, nagdala po talaga sila sa beach. Matatawag na nating dagat na po talaga yan, sir. Pero, dahil po sa current ng tubig, siguro kakarating lang talaga nila, sir. Or nagsisimula na silang So, ang initial doon is mga 12 daw sila doon, nandun na sila daw. Nag-enjoy na sila daw doon. Yes. Okay, so nag-i-enjoy na talaga sila sa area dahil sa current ng tubig. Hindi talaga nila tinignan kung gaano kataas yung tubig na Isa na siguro. dadating sa kanyang oras po. Yes. So, babasal dito mga inalagi kita mensahe. Sir, message nyo po sa ating constituents po dito sa Cadiz City at sa ibang municipality pa po tsaka city. So, ang ginaano ko lang sana naman, yung mga parent natin dyan, kag malapit dito sa coastal area, pag ano naman gani ang mga system, mga enjoyment, nga nandun kayo sa dagat, situate nga huwag nyo naman kalimutan yung mga anak nyo, huwag maligaw kayo. Kasi actually, dagat yan. So, ginaremind ko lang kayo, ma'am, kung sa ganito nga nangyari ngayon, sana naman, maging leksyon o alert na kayo dyan sa ganitong nangyari sa aton mga kababayan nga nangyari ngayon. Nga nalagasan tayo 4 ngayon. Yes, sir. So, sir, Taganili, thank you so much sa pagbigay niyo po ng time sa amin. So, Bang Mazalde? Di masubo-subo man nga balita, no, Bumbo Carla, kay 4 gid ka mga kabuhi ang nadula yabang mo dira sa insidente ti kabay pa mo gid gani Bang Mazalde, no. So 4 gid ka kabuhi ang nadula gid subong adlaw. So kabay pa Bang Mazalde nga hindi na mapadulungan ini nga area kay ti Miyara na nga mando nga gikan sa LGU nga hindi pwede kag tuan kag paliguan ini nga area sang kabila-bilangan na
Reef Bombazalde. So manami pang Instagram siguro sir yung area po no. Kaya dadayo pero delikado. O kung na delikado gid Bombazalde. So Bombazalde gikan diri sa Coast Guard substation diri sa Cadiz City, kaupod man diri naton si Chief Petty Officer Joel Taganili, commander sang substation Coast Guard diri sa Cadiz. Bombazalde, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Ato na batian ng mga kabombo ang update niya natuhoy dito sa droning incident nga naglunta dito sa dagat sa syudad sang Cadiz. Amo to mga kabombo no, masubo-subo nga balita. Pero amo na no kabay pa nga main warning na to dito ya sa mga pamuluyo dira nga hindi na magpaligo dito sa bahin sang baybay nga ti syempre sanctuary na kag delikado gid katama. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligan sa takna ng alas 6 sa gabi. Ato na mga kabombo no nga padayuno ng aton nga mga newscast. Kadto na kita diri sa aton nga balita lokal. Sa detalye sa aton nagapangunang balita lokal, balik na sa pag-eskwela ang mga kabahin sa Girls Junior League Softball Team sang Bago City matapos nga makadaog sang third place sa Junior Softball World Series 2022 sa Kirkland, Washington, USA. Suno kay Josie Sibunga, ang head coach sang team, sa karon nagbalik na mga kabataan sa klase labi na nga duha man katuig nga wala sang face-to-face classes. Ginpreparahan naman sa mga ini ang mahimo masunod nga tournament. Pahanumdum ni Sibunga nga importante sa mga players ang time management, ilabi na sa tunga sa mga trainings kag agod nga hindi maapektuhan ng ilang academics. Ang mga kabayan sa Juniors League ang ilakapan sa mga edad 13 tubtub 15 anyos nga kalabanan mga grade 8 tubtub grade 9 students magluwa sa plaka kag medalya nga nakuha sa pahampang ginakabig Manila nga reward ang makakadto sa Amerika, samtang wala naman sila sang nangin gastos sa pagbiyahe bango dinhi ang ginsabat na sang Little League International. Ginatagan man ang mga inisang 100,000 pesos nga cash incentive sang Bago City government, samtang pasalamatan man sang coach ang tanan nga nagsuporta sa ila kabahin na ang Department of Education o DepEd Division of Bago City, kasubong man ang pamilya sa mga atleta, dugang pasini nga dako man ang pagsuporta sang Filipino community sa Washington sa akomodasyon sa mga naghampang nga mga kabataan. Patag ni Sibunga nga ang handom nila para sa mga kabataan na mo ang magamit bilang stepping stone ang softball agod nga makatapos sa pag-eskwela kag malabot ang handom sa kabuhi. Sunod diri masami niya nga ginapahanumdum sa mga kabataan nga masami magpangamuyo kag pabilin ng disiplina sa kaugalingon. Pahanumduman sini sa mga kabataan nga bisan ano ang mga upang hindi magpaapekto bangod na magabunga gid ang pagpangabudlay. Salamat dito sa Ginoo nga nabayan ka kami sa akong pag-travel mag sa amon nga pag-hampag dito kan nakapulit kami sa sa state. Salamat dito sa LGU sa Bago City and the DepEd family ang among Filipino community nga support sa amon diin nga tanan nga din sa kabataan dito wala din sila nagpabaya. Pag sa mga parents man dito sa diin so baloko proud din sila kabataan. Ang kabayan sa pagpayag ni Josie Sibunga, ang head coach sa Girls Junior League Softball Team sang Bago City. Samtang hindi malimtan sa team captain kag pitcher sa Girls Junior League Softball Team sang Bago City ang nanginhampang sa mga ini sa Junior Softball World Series 2022 sa Kirkland, Washington, USA kung sa diin sila ang nakadaog sa third place. Pahayag ni Layla Balaghay, 15 anyos, grade 10 student, nga hindi man mabudlay para sa iya ang mga team captain bangod nagapabilin man sila sa ila ang teamwork. Dunga pa sini nga kung may problema, gilayon man nila nga ginaistoryahan ilabi na sa tion sa hampang. Pathag sini nga kabahin ang iya nga role bilang pitcher sa mga nagadala sang hampang. Aminado si Balaghay nga hindi nila maangkon ng kadalagan, partikular na ang paghatag sang 0 nga punto sa kasumpong kung wala ang suporta sang iya mga teammates. Siya nagumpisa sa paghampang sa softball sang grade 7 kung sa din magluwas sa pitcher siya ang nagadalaman kung kisa ang papel bilang left fielder. Ginapasalamatan man sini ang oportunidad nga makahampang sa luwas ang pungsod kasubong man ang nagasuporta sa ila. Apisar nga may kakulba sa paghampang sa mga dalagko nga mga kasumpong, sila ang hugot nga nagsalig nga masarangan ang mga ini kag ginupdan man sang ila pagpangamuyo.
sa teamwork, kag sa ginasurihan dahil namon tanan, kag communication, kung sa field sa tunga. Sa bulig man sa mga teammates, communication sa tunga, support lang sa tagsa-tagsa. Grabe, gid ma'am, ang kalipay, ma'am, kay damo-damo opportunity sa sininga hampang, kag nalipay gid ko sa mga nag-support sa amon sa gwa. Damo-damo experiences nga ipabatsyag din na sa amon sa ato kami sa gwa. Si Layli Balaghay ang team captain sa Girls Junior League Softball team sa Bago City. Samtang ginkilala naman nga pitcher of the game si Althea Palzario. Matapos nga ang Girls Junior League Softball team ang maka-zero sang 3 sa ilang nga mga nangin kasumpong sa iya nga pagpanguna. Patag sini nga dako ang importansya sang komunikasyon sa tunga sang pitcher kag catcher sa pagdaog sang hampang. So diri first time sa bilog nga team nga mag-compete sa Estados Unidos. Aminado man ini nga hindi nila mahimo ang magdaog kun wala ang bulig sa ilang coach kag teamwork. Handom sini nga pinaagi sa paghampang, siya ang makabulig sa iya pamilya, kasumbong man sa makahatag sang dungog sa syudad sang Bago. Handom man sa mga ini nga makahampang sa iban pa nga mga international events. Hindi man namon tanan makaya kung wala ang coach namon, kag kung wala ang communication namon sa tunga teamwork. Kag kung wala man namon suporta sa amon. Mabuligan ang pamilya ko sa maggaan ngala ng Bago City. Si Althea Palzario ang pitcher sa Girls Junior League Softball team sa Bago City. Samtang ginpasalig sa Division Sports Officer sa Department of Education o DepEd Bago City nga wala nagauntat ang paghatag sang bulig sa ang departamento sa Girls Junior League Softball Team nga nakadaog sang 3rd place sa Junior Softball World Series 2022 sa Kirkland, Washington, USA sang damlag lang. Aminado si Leo Dayot nga dako ang nangin papel sang pagbuligay sang local government units sa LGUs, DepEd, private sector kag mga ginikanan sa paghuman sa makabig pelar sang organisasyon. Patag sining ang iya nakita nga hindi mahimo nga isa lang nga sektor ang magasuporta sa mga atleta kundi nagakinahanglan sang koordinasyon sang 4 ka sektor. Nagapati si Dayot nga ang solido nga suporta ang nagtuga agud nga magdaog ang lamaharon nga mga atleta. Aminado naman ang sports officer nga karon ang nga nagbukas na ang klase, prioridad Manila ang nga mapabalik ang mga atleta sa eskwelahan, partikular na nga ang mga ini ang malawig na nga wala nakasulod sa buluthuan para sa face-to-face classes. Pangsuno kay Dayot, pag-facilitate lamang ang sarang nga mahatag sa mga suporta sang DepEd agud nga mahatagan sang pinahanglanon ang mga kabataan bangod sa limitado nga pondo sang departamento. Patag sini nga karon lang ang unang kahigaynan nga nagtukod sang sports organization ng syudad kung sa diin sila ang nakapatigayon na sa mga paghinunanon ang DepEd kasubong man ang LGU para sa pagsuporta sa softball team. Dapat wala gid nagabuyan ay ang buligay sa LGU, DepEd, sa aton nga mga private sector and parent. Amo gina so far ang nakita kung pinakasulid nga organization sa taong na target kinahanglan ang ini nga 4 nga sektor dapat sulit. So para nga aton nga DepEd wala man nagaot at sulit sa amon makilanlanon sa mga kabataan anong mga needs nila sa school. Ang kabayan sa pagpayag ni Leo Dayot, ang Division Sports Officer sang DepEd Bago City. Samtang ginakabig nga pinakadako nga stage sa local band nga Monday Cleaners ang pag-perform sa Tanduay Ram Festival nga gipatigayon sa Bacolod City Government Center grounds sang Agosto 20. Ang banda ang nalakipanan day Jefta Bayoneta, 18 anyos, lead singer; Elijah Bayoneta, 19 anyos, ang drummer; Rowan Franco Tanyo, 16 anyos, ang bassist; John Gabriel Chua, 16 anyos, ang nagatukar sa keyboards; kag Christian Kyle Cañada, 14 anyos, ang nagagamit sang lead guitar. So sa lead singer sang banda nga si Jepta, sila lang ang local band nga nagperform sa Ram Festival kung sa diin nasalaan man ang mga ini nga guest performers gikan sa iban nga bahin sang Pilipinas. Aminado ini nga wala nila naathag ang mag-introduce nga sila ang local nga residente sang Bacolod bangod luyag nila nga mag-perform nga ginapakita ang professionalism gani ginpili sini nga magpakilala gamit ang Tagalog kag English tubtob sa matapos ang performance. Dako man ang pagpasalamat nila sa mga suporta nga nabaton nagikan sa ginikanan, fans, admirers kag ilang nga mga followers. Sa biyak nga bahin, apisan nga siya ang lead singer, ginathag sini nga tanan sila ang may potensyal kag lain-lain ang style sa pagkanta. Panugyan sini sa mga kaangay nila nga handom man ang makilala bilang banda nga antes maghandom sang mas dako nga stage, dapat nga mangin humble.
Dugang basining nga sa pagpakigbahin sa talent, hindi dapat pag-i-pressure ang kaugalingon kag i-enjoy ang performance. Si Jefta ang isa ka first year college student kag nagakuha sang kurso nga Bachelor of Science in Architecture. In behalf of the band, so mga may desire nga mag-start man or gusto nila mag-perform is iset gid priority gid muna ang goals gid before sa tukar, before mag-aim sa pinakadako. Start humble gid una, i-acknowledge gid nga ang life wala galibot diri lamang sa amo lang lamang nga field sa kabuhi ta. Part lang ni wherein maka-enjoy kita, ma-share ta nga aton talents. So hindi gid magpa-pressure, hindi gid pag i-overwork mo self, i-overexhaust ang self. Enjoy lang sa tanan nga ginobra tay, enjoy gid. Si Jepta Bayoneta ang lead singer sa Monday Cleaners Band. Samtang pahayag naman ni Elijah nga ang pangalan sang banda ang ilan na human bangod masami sila nga nagatukar sa event sadto sa Lunes nga adlaw. Samtang sila man ang matumato nga nagahimos ang ilang mga setup antes matapos ang performance gani nangin Monday Cleaners ang banda. Pahayag sini nga nagatinguha gid sila sadto nga makatukar sa programa sa eskwelahan kag iban pa nga mga events agud nga makatukar sa mas madamo nga audience. So kay Elijah sadto duha lang sila sang manghod nga si Jepta ang upod nga gitara nga nagumpisa sa ilang nga simbahan. Sila ang lamharon pa nga na-expose sa music bangod choir director ang ilang nga amay sa simbahan. So diri apisar nga wala sang drums sa ilang simbahan, ini ang nakapukaw sa iya nga atensyon tubtob nga nagamit sang beatbox. Pahanumdom sini bilang pinakamagulang sa banda nga hindi magpa-apekto sa pressure kag pabayan lang kun may mabatian nga negatibo kag ipadayon lang ang passion. As a band, gina-remind ko gid sila pero may nga i-enjoy gid namon ang amon nga performance. Normal lang makulbaan or ma-pressure kay syempre nang ga-perform kan. Amon gina-remind ko gid sila nga enjoy lang taya kay muna aton passion. Bayan ta lang ang kung anong mabatian ta nga mga negative kan man yan para man yan sa aton self kag stand mo ko as a manong gid sa ila nga apat. Si Elijah Bayoneta ang drummer sa Monday Cleaners Band. Samtang sa kaangot nga balita, ginpahayag man ni Rowen Franco Tanyo, 16 anyos, grade 11 student, base sa Monday Cleaners Band. Nga ini ang una nga nagtukod sang banda. Sunod rin nagumpisa sila sadto nga nagatukar nanday John Gabriel Chua kag Christian Kyle Cañada. Samtang lain naman nga banda ang mag-utod nga Bayoneta, pag sini nga musician man ang iya nga amay kag kilalahay ang mga ginikanan nila ni Christian Kyle nga yara sa banda sadto. Apang sa tion sang performance, may duwa sa ilang nga anay kaupad ang hindi makaperform. Gani ginhagad sa mga inisan day Jefta kag Elijah sa ilang sa isa ka collaboration. Apang dapat niya kolaborasyon lamang ang nagtinir tubtob sa nahuman ang Monday Cleaners. Sunod diri sila ang nagumpisa sang pandemic kag magkaupod nga nagjamming tubtob na nakaperform sa RAM Festival. Ini ang makabig pinakadako nga stage para sa banda kag aminado ini nga sila ang ginakulbaan bangod beginner lamang sila kun ipaanggid sa iban nga mga guest performers. Apang nadula naman ang ilang kakulba sang nabatian na ang pag-cheer sa mga tumalanaw. Ginkalapay man sini ang supportive ang iyang ginikanan kay ginsuportahan ini agud nga makahuman sang confidence sa pagtukar sa atubang sa madamo nga mga audience bangod tuman ini ka mahuluyaon sadto. Dapat kami ni Jay Chua, Christian Kyle, lain kami ni nga band. Miyara, duwa ka members nga hindi available. So ginhagad namon si Elijah kag si Jepta. Dapat collab lang to siya, collaboration lang to namon. Pero hasta subong go kuday na lang kami. Ito first time to namon sa dako nga stage. Antes to miss may kulba pa kami miss sa dalawang stage. Alam manutan ni buligin niya ko. Sa tangga to car na kami sa stage. Damo-damo tao mega cheer. Doon nalingaw lamang kami miss sa dula. Laman din ng kulba. Ang kabans pagpayag ni Rowen Franco Tanyo ang base sa Monday Cleaners. Samtang si John Gabriel Chua, 16 anyos, keyboard players. Ang nakaupod naman nila ni Rowen Franco bangod sila ang classmates sa junior high school. Siya ang grade 12 student sa Asian College of Aeronautics. Sadto luyag sang amay sini nga siya magtukar sang gitara nga instrumento man sini sa banda. Apang siya ang mas nagka-interes sa keyboards. Nakatuon naman ini sa pagtukar sang keyboards online. Para sa mga ini tuman ka-overwhelming ang pag-perform sa RAM Festival. Kaginian dako nga bugal para sa ila-ilabi na nga nakaupod nila sa pag-perform ang pila ka mga banda nga ginatangla kag ginakabig na nila nga inspirasyon. Naka-overwhelming syempre nakaka-proud man kay naka-perform kami upod sa mga vlog ko nga bands man mismo nga gina-look up man namon, mga inspiration man mismo sa amon pagpadayon sa pagtukar. Na-inspire gid kami ka
Pasalamat gid kami sa experience. Grabe gid nga experience miss kay mo gitong pinakadako namon nga crowd kag pinakadako man namon nga stage nga na performance. Ang kabans pagpayag ni John Gabriel Chua, ang keyboards player sa Monday Cleaners. Samtang aminado naman si Christian Kyle Kanyada, 14 anyos, ang lead guitarist nga nangin mabudlay para sa ilang ang practice. Ilabi na nga lain-lain ang mga inisang eskwelahan kay hindi pala rehas ang schedule sa klase. Ilabi na nga ang banda ang nahuman sa tion sang pandemic. Pinakaulihi sa mga ininga event ang ginpakigbahin amo ang Ram Festival sa BCGC grounds. Patag sini nga ang goal sini sa pagsulod sa banda amo ang magtukar nga nagakalipay apisar sa banda handuman sang pinakabata sa Monday Cleaners nga mangin isa ka nurse. Ginakalipay sini nga ang iya nga ginikanan nga lunsay kabahin man sang banda sa ilang nga mga kabataan ang nagasuporta gid sa iya nga handom. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginapahanumdom sa homilya subong nga Domingo nga ang mapainubuson amo ang makasulod sa ginharian sang Dios kag wala sa lugar diri ang mga bugalon. Sa homilya ni Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest sa Our Lady of Candles Parish, ginaragway sini nga ang ginapalangga sang Dios amo ang may pagkamapainubuson o kon humility. Ang mapainubuson ang nagakilala sang ikasarang o kon abilidad sang tagsa kakagalingon kag kasubong man nga nagakilala sang kakulangan o kon deperensya. Magduwa sa kaugalingon ang mapainubuson ang nagakilala man sa ikasarang o kon abilidad sa iban kag sa ilang mga kakulangan. So kay Father Pasquin, dapat nga hibaloon kung ano ang yara sa sulod sang aton tagipusoon kag panghuna-huna. Aton dapat nga checkyaron kung kita bala matinaas-taason o kung bugalon. Ini bangod bisan nagasimba ang mga bugalon, mahimo ang mga ini nga hindi pagbatunon sang Dios. Sa pagsimba, ginapanumdon ni Father Pasquin nga ang pagduko kag pagluhod sa pagpangamuyo ang pagpakita sang pagpaubos bangod ang Dios, alabing mataas kag gamhanan sa tanan. Bangod sini ginapanugyan ni Father Pasquin nga dulaon na ukol likawan ang ukon ang pagkabugalon bangod santo sa pulong sang Ginoo ang bugal ang isa ka masakit nga hindi mabulong. Dugang pa sini nga hinali matintar sang bugal kag makaatubang sang kaangay man nga bugalon, ini ang magaresulta lamang sa kinagamo. Panugyan ni Father Pasquin nga dapat mangin mapainubuson. Kaangay lamang kay Ginoong Hesus nga apisar labing mataas kagamhanan sa tanan, ginpakasala sang kadamaan. Apang sa pihak sang pagkontra sang kadamaan, ginpili ni Jesus nga magpaubos kag ginhalad ang kaugalingon sa krus para sa katubusan sang sala sang iban. Dugang pa sini nga apisar yara sa insakto, dapat gihapon nga binagbinagon bangod mahimo nga ang bugal na ang nagahari sa aton. Liwat nga pahanumdom ni Father Pasquin nga wala sang lugar sa ginarian sang Ginoo ang mga bugalon bangod ang ginabaton sang Ginoo ang mga inubuson kag ang kon nagapakanubo sa duta kag ginapataas pasaka sa gingharian sang Ginoo. Ang Ginoo nagabaton sa pagsimba sa mapapinubos. Ang sa sulod sa patong tagipusuon. Ang sa sulod sa patong panguna-una, mapinastaason kita, basi may bugal kita, tagasimba na, asin ang atang pagsimba, hindi pa matol. Sang Ginoo. Pulong sang Dios nagasiling. Ang gidabaton sa Ginoo nga pagsimba, ang mga pagsimba sang pagkapapainubuson. Si Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest sa Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa gabi. Karoon kato nakita sa detalye na sa ato ng kapangunang balita national. Nangin generally smoothly ang pagpanagtaga na isang educational assistance sa mga beneficiary students sa Department of Social Welfare and Development o DSWD designated payout centers nga nag-resume kahapon. Magluwas lamang sa pila ka mga hitches sa pila ka bahin sa pungsod. Suno kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez, nangin matawhay ang pagpanagtaga na isang educational aid kahapon. Una nang ginanunsya ng DSWD Secretary Erwin Tulfo nga ang cash distribution ang patigayunon sa sulod sang 6 ka Sabado sumugod Agosto 20 kag magatakop sa Setyembre 24 apang may pila ka mga pagpanghangkat sa pila ka mga centers kaya ngay na lamang sa Akon Buak, Marinduque kung sa diin bangod sa kadamuon sa mga pumuluyo gin kanselar sang DSWD, Philippine National Police ag LGU ang payout. Ginbisita naman ni DILG Secretary Binhur Abalos ang payout site
sa National Vocational Rehabilitation Center sa Quezon City. Samtang sa data ng DSWD, 42,589 na ka mga benepisyaryo ang nakabaton sa cash aid kaya kabugusan nga 106,331,000 pesos na ang napanagtag. Nadiskubrihan sa mga personnel nagikan sa Bureau of Customs kag Armed Forces of the Philippines ang 57,000 kasako sa imported refined sugar sa isa ka warehouse sa Quezon City. So sa BOC, nakitaan sa mga otoridad ang mga sinako sa imported refined sugar nagikan sa Thailand nga ginabanta nagabalor sang 285 million pesos sa La Perla Sugar Export Corporation warehouse sa Agosto 23. So sa Bureau of Customs, ang kada sako sa imported refined sugar ang nagaunod sang 50 kilos kag may estimated value nga 5,000 pesos. Nagpatigayon sang routine inventory kag inspection ang mga examiners sang BOC. So sa ahensya gin-validate ang sang inspection team nga ginalakipan sa Enforcement and Security Service Quick Response Team sa Manila International Container Port o MICP ang clearances nagikan sa Sugar Regulatory Administration. Suno kay BOC MICP District Collector Romeo Alan Rosales, ang port ang nagapabilin nga vigilante sa pagmonitor sang processing kag release sang sugar imports sa pungsod. Una na nga gipahayag sang Malacañang nga ang BOC kag iban nga ahensya ang nagapadayon nga naga-inspect sa mga sugar warehouses. Kadungan sang intensified campaign batok sa illegal nga importasyon sa agricultural products. Samtang natapos na ang pagpangita sa duha ka missing sa ginapatian nagsakay sa nasunog nga MV Asia Philippines sa Batangas suna sa Philippine Coast Guard o kon PCG. Ini matapos na diskubrihan sang PCG sa ginhimo nga verification nga ang ginapangita nga mga pasahero ang lain gali nga oras nga ginsakyan nga biyahe kag indi ang barko nga nasunog. Sunod sa PCG alas 5 sang hapon ang ginsakyan sang duha kag ginapangita nga pasahero kag indi alas 3 sang hapon nga ng biyahe sang MV Asia Philippines. Una na nga nakitaan sa manifesto sang barko ang pangalan sang duha apang hindi makita sa mga survivors gani ginbutang sang mga otoridad sa missing. Sa karon sunod sa PCG all accounted for na ang tanan nga mga pasahero kag crew nga may kabugusan nga numero nga 85, 47 diri ang pasahero lakip na ang isa ka pilason nga babayi samtang 38 ang tripulante. Bangod diri gindeklara na sang PCG nga tapos na ang search and rescue operations. Kag sa katapusan nga balita national, wala ginapahanugutan sang Philippine National Police ang pila ka mga personalidad nga magbisita sa nakahunong nga si Anay Senator Leila de Lima sa iya kaadlawan sa Camp Crame kahapon. Nalakip sa mga wala gipahanugutan nga magbisita mo sanday Anay Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, Anay Supreme Court Associate Justice kag Ombudsman Conchita Carpio Morales, Senator Risa Ontiveros kag Representative Edsel Lagman. Gindumilian man sanday Anay Senator Franklin Drilon, Constitutional Farmer Attorney Christian Monsod, Professor Winnie Monsod, former Representative Ton Villarin, Anay Secretary Mar Rojas kag Julia Abad, abogado nga si Child Jokno. Mismo ang utod sang Anay mamalidha nga si Vic Boy de Lima ang nagkumpirma sa nasambit nga report. Ang utod de Lima nga si Dr. Vicente de Lima ang unang nga nalakip sa mga nagpahayag nga ginumulian sa pagbisita kay de Lima apang ginatag sang utod sini nga si Vic Boy nga gipahanugutan nini nga makitaan ang Anay Senador. Sa karon wala pa sang may ginpahayag nga ukon ginpagwa nga statement ang Philippine National Police na tuhoy diri. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, nagdagat na kita sa takna alas 7 ng gabi. Samtang sa naman nga balita international, kadto kita sa Pakistan. Nagdangat na sa 1,033 ang mga napatay bangod sa pagbaha tugas ang monsoon sa Pakistan humalin sang Hunyo santo sa figures na ginpagwa sang National Disaster Management Authority o kon NDMA sang nasambit nga pungsod. Payag sa ahensya nga 119 ang mga napatay sa nakaligad lang nga 24 oras bangod sa sige-sige kay mabaskog nga pagbubo sang ulan nga nakaapekto sa pila ka bahin sa Pakistan. Naibaluan niyang tuigan nga monsoon rains ang importante para sa pagpatubig sa mga pananom kaga pag-replenish ang sapa kag dam sa bahin sang Indian subcontinent apang ini ang nagatuga sang malala nga kahalitan kada tuig. Santo sa opisyalang pagbaha tugas ang monsoon subong nga tuig ang nag-epekto sa masobra 33 ka milyon nga mga pumuluyo o kon isa sa kada 7 nga mga Pakistanis kag ini ang nakaguba sang kapin milyon na nga mga pamalay. Payag sang NDMA nga masobra sa 2 million acres sang pananom ang na-wipe out. 3,455 kilometers sang dalan ang naguba, kag 149 ka mga taytay ang naanod sang baha.
Opisyal na nga gin-indak si Pope Francis ang 20 ka mga cardinals nagikan sa nagkailain nga bahin sa kalibutan kag napili sa mga lalaki nga nagaisa sa iya vision sang mas progresibo kag inclusive nga mga simbahan kag mapag-influence ang ila choice nga mangin successor sini. Si Pope Francis ang 85 anyos ang nagpreside sa isa ka seremonya nga kilala bilang consistory kag ginahambalan ang bag-o nga mga cardinals nga magpakita sang concerns para sa mga ordinaryo nga mga persona apisar sa mataas nga ranggo nga magadala sa ila sa connection sa mga igahom sa kalibutan. Ang seremonya ang nagmarka sa ikawalo nga tion nga ginbutang ni Pope Francis ang iya stamp sa futuro sang simbahan kaupod ang bag-o nga take sang cardinals nga magaserbe bilang iya top advisor kag administrator sa Vatican kasabilog nga kalibutan. Ang mga nagaedad sang hindi magdubo sa 80 ang inalakipan sa 16 sa 20 ka mga newcomers ang sarang nga makasulod sa conclave agud magpili isang bag-o nga pope sa ila kun mapatay o kun mag-resign ang Santo Papa. Nagikan ang mga ini sa Britanya, South Korea, Spain, France, Nigeria, Brazil, India, Estados Unidos, East Timor, Italy, Ghana, Singapore, Paraguay, kag Colombia. Kag sa ato nga katapusan nga balita international gintayg og ang kapital sang Libya sang pagbayluhanay sang luthang kag linupok nga nagdugay humalin sang Biyernes ang gabi tubtob sang Sabado ang paglinaway nagluntad sa city center sang Tripoli matapos isa sa mga pinakamakusog nga grupo sang kapital ang nag-assault sa base sang isa ka rival force suno sa mga witness nga amo ang gintunaan sang inoras nga pagbayluhanay sang luthang nga naghatag sang kahadlok sa mga locals ang Tripoli-based Government of National Unity o kan GNU kag isa ka rival administration nga ginasuportahan sang Eastern-based Parliament ang nagtrade sa mga akusasyon tuoy sa clashes nga nagtugas ang kahadlok sa mga Libyan sa posibilidad sang mas malapad nga konflikto bangod sa political standoff sa Libya ang maskin nga clashes sa tunga sang makagagahom nga mga Tripoli groups ang magahatag sang risgo sa pagdugang sang iban pang mga factions kaya ang pag-inaway sang Sabado ang mas nagdugay kung ikumpara sa nagluntad nga mga pag-inaway sa syudad sa naliligad nga mga binulan. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligid sa na alas 7 sang gabi. Sa ato naman nga balita sa hinampang. Ginbatong sang Philippine Champ kag anay Senator Manny Pacquiao ang iyang master's degree naggikan sa Philippine Christian University o PCU sang Sabado. Si Pacquiao ang nagkuha sang postgraduate studies sa Management, Major in Public Administration. Kaupan ang iyang asawa nga si Jinky nagtambong ini sa commencement exercises sa Philippine International Convention Center o PICC. Ang 8th Division former World Boxing Champion ang nag-graduate sa Bachelor of Arts degree in Political Science, Major in Local Government Administration sa University of Makati sa tuig 2019. Sa balita sa entertainment, padayon ang pagpakigbato sang Queen of All Media nga si Chris Aquino sa iya masakit samtang napangita pa sang doktor ang insakto nga treatment para sa iya. Gimpahayag sa utod ni Chris nga si Balsi Aquino Cruz ang update sa kondisyon sa iya manghod sa isa ka Facebook Live sang Banyuhay Anto Teoroa, isa ka ordinasyon nga gipatindog sa mga Pinoy sa New Zealand. Suno kay Cruz, madamo sang allergy sa Aquino, halos tanan nga bulong nga iyang gintry wala sing epekto. Kung mayara man gid, hindi man nami ang side effects bangod sa mga allergies niya halin sa pagkaon, dahon-dahon kag bulong. Dugang pa ni Cruz nga sari-sari na nga doktor ang naatubang ni Aquino o ni Chris bangod sang na-diagnose ini sa madamo nga autoimmune disease. Ginaligar nga paghalin sini sa United States, mayara na siya sing duha ka autoimmune diseases kag sa subong may 4 na. Sa mga test nga inhimo sa iya sa United States, madamo pagid ang nagpagwa pa sa iya result. Kinakabig nga life-threatening ang nagligad nga pagka-diagnose ni Aquino sa autoimmune thyroiditis, chronic spontaneous urticaria kag ultra-rare eosinophilic granulomatosis nga may polyangiitis. Ginalauman ni Cruz nga maayo ang iya nga manghod bangod nga hindi na malabot sa 90 o 90 pounds ang kabugaton sini. Gani kinahanglan ni Aquino nga magpakabakod kag magdugang sang bugat apang
Mga testing ang mga doktor sa iban pa nga pamaagi. Gipahayag ni Aquino nga may mga oras nga gusto na lang ni sini nga mag-give up o galing sa paglantaw sa mga pictures ng iyang mga kabataan. On kada makita niya sila, makaibalo siya nga kinahanglan niya pa nga magbato para kay Josh nga special boy nga kag kay Bimbi nga 15 anyos pa lamang gani padayon niya nga ginapakabakod o ang iyang kaugalingon. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Kagamuyad to mga kabombo nga ato niya kabugusan niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 28 sa bulan na sang Agosto sining tuig 2022. Kag sa katapusan kami nga mga nangintag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo. Samtang sa ato naman nga Bombo News Analysis, in padala sa aton maukod niya tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo. Tubtob langit ang presyo. Katamis ang kalamay ang daw sa naglasay. Sa kapi nga gintimpla ni Inday, ano abi kay ang kadamuon ang nagamay, isa na lang gid ka kutsarita ang imo malugay. Pagbutyog sang presyo sang kalamay ang makatilingala, kulang sa supply amo ang ginrason nila. Apang presidente ang hindi magpati, importasyon sang kalamay, ginpungga niya ini. Ano abi kay bisan nagpagwa na sang datos ang SRA, nga kadamuon sang reserba ang naubos na ini. Sa gyapon mga baliligyaan wala mahubsan, kwarta lang nga inugbakal ang ginkulang. Kulangon gid man ang imo nga budget sa pagbutyog sang presyo, halos malabot ang langit. Perde pa sini ang presyo sang gatong, sa sobrasin ang litro wala makatungtong. PBBM kung tani imo man mabalikdan ang mga konsumidor nga nagasinggitan. Hustisya kag katarungan sa pagsaka sang presyo nga wala balasihan. Kung sa tiyon nga magapadayon ang amo sini ka mahal nga presyohanay, bulsa sa mga katawan magahayhay, base piliyo na lang ang paguntat sa pagpangapi, kaya ang kalamay hindi na masarangan ang bili. Suggested retail price, dapat gobyerno ang magpatuman, hindi dapat nga ang sugar trader ang pagustuhan. Kung sa supply mayaragin man kakulang, ang perti nga pagsaka sang presyo, hindi ini makatarungan. Sanglit ang mga kalamay nga sa merkado ginabaligya, sang ila ini ginbakal presyo wala pa man magsaka. Kalamay nga ginbakal sa mga producer ila ginbudiga, gani presyo magapabilin santo sa presyo sa pagbakal nila. Ang ini ang panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Michael Montesillo sa Bago City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatud-an nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852. Welcome mga kabiyanan diri sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Sa gyapon ang inyo alagad sa kahanginan ini si Bumbo Daniel Lecciones. Magalingaw naman sa inyo sa silinga kagabihon. Pagi sa pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana. Mga ambahanon naman subong no? Hindi ya instrumental kundi subong ya may makanta na gidya mo. Okay? Hasta kita sa tagnang ilas sa 9 sa gabi. Pero mangin masadya kag mangin mapagsik ang aton nga programa kung tanan naton nga mga kaberks na sa palibot. No, kung makita ko kamo diri nga naga-sinya-sinya sa inyo mga kamot, nagawagayway sa inyo kamot, okay na. Solve na kita dayon. No, masugod na kita dayon sa aton nga pagpabati sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana. Kag sa inyo nga mga request, sa inyo nga mga greetings, ipadala nyo lang sa comment section sa Facebook Live sa nga Bumbo Radio Bacolod kay aton ina pagabasahon. No, kag hingagaw na kamo dayon kay ang mauna ti mo man ang una basahon. Wala labot ka makita kita sa Facebook Live, kita makita ka mabatian man sa YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. So duha ang pwede niyo katuan, pwede ka mo makalantaw sa Facebook Live o kung hindi kani pwede man ka mo makalantaw sa YouTube channel. Depende sa inyo nga nauyunan. Okay, sige, this time mga kameran, hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa, kay total, amo man yung ginahulat ninyo ang pagpamati sa mga matahom nga mga ambanon. This time, unahon natin ang pagpamati no? Sa ambanon, daan na gini nga kanta, no? Ang ambanon nga may tigulod dalawi daw. Kasabitan ni mabatian sa mga ginikanan natin magpatulog sa mga lapsag. No? Pang ili-ili, ini siya lulabay, kung sa English pa. Ang ambanon nga may tigulo dalawi daw. Dalawi daw ikaw kung mag-ambalo, yung mong palanion may pinalayban, duhang larawan mo sa lalang buhano, iwata sa bukid kataw sa baybay, tumandok sa bukid namun at sa bayan, dayon sa tuburan nga lawhan turawan, tubig nagatigay sang imo kanya, kag nanging salamin huglas mong larawan, diwata sa talong bulak nga ilahas sa kapalaran, kadaw kapasimbalan alibang-bang, lamang labing makas, makagsuyok sang kayuyok sinangsipan, sa tong kagatibot nga punoy, ibayat sa isang payag kita nagsumpalan. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumalan sang tugmang pangalan.
kita nagsumpaan dito ta Pinanggas ang dili malaya putling hantumanan sanggog ang Okay, amo ito aton nga pang opening, no? Pang opening song, pang imbuka dagid nga ambahanon, pang harana. Kabay pa nga ginbuksan na ang bintana. Bukas na giling bintana. Ara na kamo na sa present, hambal lang kamo nga present. Hasta pa kita sa tag ng alas 9 sa liwat punggin ninyo inyong katuyo kay kita lingaw-lingaw sa sining nga kagabihon. Talagsama lang niya kada Domingo, no? Paglingaw-lingaw naton, may naman nga nakarelax kita subong kay buwas. Uy, way kali trabaho buwas no, masiling pa ko kay buwas marubo-rubo naman ta trabaho. Pula ang kalendaryo, National Heroes Day, no? Adlaw sa mga baganihan na buwas. Ambot sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga mga kauturan, sino ang inyong nga baganihan? May nakilala kamo nga mga baganihan. Kaysa mga millennials, sigin pamangko siya. Sino nakilala mo nga hero? Siya si Iron Man. Nadula na si Jose Rizal, si Andres Bonifacio. Sila ni Emilio Jacinto, sila ni Gregorio del Pilar, nagkaladula na. Si Apolinario Mabili, si Marcelo del Pilar, nagkaladula na. Si Iron Man, ang hero. Tigindasan pag isa siya. Ako niya si Spider-Man. Ay, banwa. 27 minutos na nakaligad sa tag ng alas 7. Palayan ko mong nagpamati diri sa palatuntunan, Bumbo, Harana, kag Iban Pam. Daw tanaw nato na bing aton nga mga talamyawon sa siniyang nga mga inoras. Maayong gabi, Bumbudan, patamyaw kay Nanay Elsa Arcena sang Talisay City. Pa-request din sa kanta nga It's Hard to Forget. Okay, it's hard to forget. Kag subong man, maayong gabi Bumbo, Daniel ari naman ko di, nagatanaw live diri sa Barangay Sagaasa, Bago City. Pwede ko ka-request sang kung mahimo ibalik. Kag Dandansoy, shout out gali dira sa akon mga kasimanwa, dira sa Panglao, kag Tagbilaran, Bohol, especially sa mga best friends ko, dira kag shout out manda sa family Antikristo nga taga dira sa Badian, Cebu, kag Family Alegre sa may Tagbilaran, Bohol. Salamat gid. Nagapanamyaw Sivo Silius. Sige. Baka mga layo sa aton yung mga listeners, no? Ari pagid, may lang nga pagpamatiman sa kay Joe Art Mandagit Tunis. Kag good evening, Bumbudan, request ko bulak nga namutan. Ang nag-request Doy Arthur. Kag good evening, Bumbudan, watching live with you. Juby Sargi Amodente. Saan ka gani, Juby? Hong Kong ka, no? Sige. Ang request ni Juby Sargi Amodente, Iloilo ang banwa ko. Request ko, please. Bumbudan, salamat, kid. Ayos, ipang-lista ko na diri. Pero ang unang request, may pagid gali diri, no? Sa isa pagid naton katalamdan, may request pagid diri. Si Val Yanga, may lang pagpamati sa kay Val Yanga kasi apo nga sa si Precious Jane Yanga, ang request nila is Dahil sa You. Okay. Din pag ikuan ta ni tingbon tala ni kay parang dasig maubos. Good evening, Bumbo Dan. Di na to. Ara naman aton mga tutom nga tagpalamati dira sa northern part sa Negros, sa Sinda Garcia, Barangay Alacaigan, Ibi Magalona, sa Ili Lumaod, Joe Calaw, Tito Montero, nga nag-shouting kagang ila request amo ang sa Idalom sang Kahoy nga Lawaan from Maridel. Salamat gid Bumbudan. Idalom sang Kahoy nga Lawaan. Tigaling kay kun i-play naton Idalom sang Kahoy nga Lawaan, sigurado gid nga utdon sang Facebook Live. Kay copyrighted din na siya, magluwas gid lang kung may ara dira sang mayo magkanta sang sa Idalom sang Kahoy nga Lawaan. Nga live nga pakantahon naton kay pwede la siya. Okay? Sige. This time mga kabayanan, ang unang tanay ang request mga kabayanan nga ang banon nga may tigulo, It's Hard to Forget.
ako nagakagha. You promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. It's hard to forget. Amo nang ginasiling nga kung it's hard to forget, amo nang ginasiling nga daw hindi gid maka-move on siguro. Kaya it's hard to forget kanya mo. 34 minutos na kiligad sa tag ng alas 7. Dili naman kita abi sa YouTube channel. No, duha ang ginaliili naton ang aton nga YouTube channel kay ang Facebook Live. Baw sa YouTube channel naton kadamo naman diri gani iliw. Okay. Ang nagapangunagid number 1, first place, si Lovely Joy Lunggakit. Good PM Bumbudan, please request ko Iloilo ang banwang pinalangga. Sige, ipapagita ko na karon. Pero samtang nga basa ko sa inyo ang mga greetings, no, ipapreparar ko na dan sa kay Bumbumike ang Iloilo banwang pinalangga. No? Kag subong man, ang It's Hard to Forget, okay na play na naton. Mayong gabi Bumbudan, request lang ko, Masadya by Pirot. Masadya ang ano ni, may meron na Masadya lang. Ni Virilio Pirot, ang naga-request si Gmar Martizano. Bumbudan, palugtam yaw sa Papa na si Mario Martizano. Okay. Di pagit si Arturo Sari. Good evening, Bumbudan. Leo Grit, Kanday Mayri Ann, Marlo Ate Paning, Teresa Maylin, Princess Kirby Antinora, kagkay amigo Koda, John Tambok. Kag-request ko, sino ang dapat basulon? Okay. Sino ang dapat basulon? Sino ay ang dapat basulon man? Ari pagid, Diggs Salvacion. Good evening, Bumbudan. Request ko, Lawiswis Kawayan. Julie Soyo 123, good evening, Bumbudan. Request ko, Dandansoy.
Sherwin Marcowi, good evening, Bumbo Daniel, the Demons. Okay ka, Sherwin, si Teres Ann Rafael, good evening, Bumbo Dan. Ginatamiyaw ko lang akon lola nga si Lola Ilis Tupas, sang barangay Kambao, ginigaran kag request na lang dayon liog Bumbo Dan, ako ang namunit. Sige. Ang ako ang namunit daw, okay gina siya. No? Why na siya ginautod sang Facebook Live. Sige, this time, kabanan, ang sunod to sang request gina, kay ginapadason lang naton, ang una to gina, kundi mo itong It's Hard to Forget. Do ang sunod kay gina request, kanta ni Cesar Barreta, nga may tigulo kon mahimo ibalik. Ini isa pa gini nga wala man magka-move on. Grabe nga mga kanta ba, It's Hard to Forget. Tapos ginsugpunan sang kun mahimo ibalik. Sige, abi. Kasakit patya ko sa ginbalos mo sa akon. Daw mabuang ako, daw mabuka ining tagipusoon. Nagahinulsol na ako, sang sala ko sadto sa imo. Apang ulihin na, kay ginbayaan mo na ako. Yari ako, nagaisahan nun na lang. Wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala, o akong palangga. Kung sa damguhanon ko, ikaw ang makita. Kagun mahimo palang nga ibalik, yato paguputan. Agud liwat ipabatyag ko, nga ikaw palangga ko pa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubungagin ang kuto. Kay natula ka na lang, sining akong nakiliran. Yari ako, nagaisahan nun na lang. Wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala, o akong palangga. Kung sa dambuhanon ko, ikaw ang makita. Kagun mahimo pala nga ibalik, yato paguputan. Agud liwat ipabatya ko, nga ikaw palangga ko pa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubungagin ang puto. Kay natula ka na lang, sining akong nakiliran. Kagun mahimo pala nga yatong paguputan. Agod liwat ipabatya ko, nga ikaw palangga ko pa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubungagin ang puto. Kay nadula ka na lang, sining akong nakiliran. Kay nadula ka na lang, sining akong nakiliran.
Okay, kung mahimo ibalik, di kabudlay na galing, kung isano may mga bagay nga hindi mo na mabalik, may mga bagay nga mabalik mo man, no? Pero kung hindi nati, pabayan ta lang kay hindi na mabalik. Good evening, Bumbudan, patamyo lang ko kay Rini Palanog sang Plupandan kag pa-request sang ambanon Turagsoy. Turagsoy, hindi pwede kay ginautod sang Facebook. Norlin Bayunon, may lang pagpamati kay Tatay Dulfo sa Asyenda Bagakay. Okay. Good evening mo dan Liog Kugrit Kanday Mary Ann Marlo Ati Paning. Daw nabasa ko naman igina, no, si Art Sari. Sinong dapat basulon? Okay, nalista ko na diri. Ang dason galing i-play naton karon dito kay dugay Iloilong Banwa ko kay nauna pagali ang bulak nga namutan, no? Pero karon na dugay-dugay kay masulod ang report ni Bumbo Carla, update ini kag follow-up report sa mga nagkalalumos, no, dito sa may kadagatan sang Cadiz. Kay may interview siya sa isa sa mga nakaluwas, no, sa nasabit yang kung isa man sa mga ato dito nga wala malumos sa kadagatan. Okay, ko ako lang karon dugay-dugay. Oy, paliog lang sa aton nga mga nagapadala bla sa mensahe. Hindi nyo man pagtama ka, damo nga pagpadala ngay na balang ang isa ka mensahe, ka 20 nyo ipadala kay nagakasampawan ang iban nga nagapadala, hindi ko na ma-retrieve, no? Hindi ko na mabasa kay nagasaka ni pa ibabaw ang mga message mo. Ti karon ko ang inyong nga message, isa man lang naka-message, tapos ka 20 ninyo isend, ti kaluoy man to iban nga nagapadala sa message, hindi ko na mabasahan kay ato na sa pinakaibabaw. Leonard Gonzaga, siya perti katahum pamatian. Ang harana. Okay. Leo Baygar, Bumbudan, maayong gabi. Leo greet sa nanay ko si Patricia Baygar, sa tatay ko si Amando Baygar Jr., sa Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Thank you, Gid Bumbudan, from Leo Baygar. Maayong gabi, Bumbo, watching from Handumanan, Jennifer Olvido Castro. Maayong good evening, Bumbudan, from Norlin Bayunon. Okay. Sige, bo kada ba mo ning isa ni napadala ko ba? Iyan na lang tanan ni mensahe mabasahan ko. Jenny Mariano, good evening, Bumbudan, watching live from Bacolod City. Okay. Sige. Din pagid. New Zealand gali si Jovi Sargi Modente, no? 11:30 na diri. Subong sang gabi baw. Nagapulaw ka magali Jovi. Alas 11:30 na sa gabi. Pero pulaw ko para kapamati sa imo programa. Salamat gid. Din pagid si Joseph Pacifico. Good evening, Bumbudan, watching live from Sitio Ambacan. San Ricky, please greet the Villalba family. Jophil, Jason, Nelson, Evelyn, Roland, John Paul, Estimo, kag Johnny Taglurin. Okay. Bumbudan, good evening. Request ko sang kuring ni Nining Miggy Migs Buendia. Kuring ang iyang request, no? Din pagid. Good evening, Bumbudan. Tamiyaw ko lang family Hordan sa Barangay Tapi, Kabangkalan City, from Hordan, Paguntalan, Junald. Okay, ara na si Carla. Okay, sige. Daligid lang. Kaya tapusong ko lang ni Anay. No, good evening, Bumbudan, watching from Handumanan, Lina Alves. Good evening, Bumbudan. Liog tamyaw sa akong asawa nga nagapamatigid si Dailin kag akon tupad balay si Tiyay Lucring Dilatori from Fernando Sarmiento. Good evening, Bumbudan, from Jan Hugo Barrido. Ayos ginaskan ko kay kadamo ning isa ni padala ko 20 gid ka. 20 gid ka send. Good evening lang gali sa Gavili kag Mariano family sang Gimbal Iloilo. Thank you, Gid Bumbudan, from Jenny Mariano. Ari pagid good evening, Bumbudan, tamyaw ko lang tupad balay nga nagapamati si imo request ko sino dapat basulon kag kay Mrs. Ima Pitalino. Thank you, from Bika Andrade. Good evening, Bumbudan, greet ko lang akong lulo nga nagapamati subong sara na lulo Mando Aguado from Ayungon, Valladolid, and Artisano Rizal. Ari pagid good PM Bumbudan, patamyaw lang sang mga anak ko dira sa Barangay Ayungon, Valladolid, si Mark
Andrew, Mark, Adrian, Marcela Andrea from Papa Borns. Okay, sige. Amo lang na. Request galit ni Jenny Mariano, standby. Si Carla aran sa piya kalinya. Kung aran na siya, kuha na ito ng iya sining nga report, interview sa atugid upod man sa mga nagkalalumos dito sa kanagatan mga kabanan, dito sa nasakupan sa nga Cadiz City, makalanusbo maning insidente kay apat gid ang ginabawian sa nga kabuhi. Sa piya kalinya, okay na si Bumbo Carla. Bumbo Carla, please come in. Gaina, Bombodan, no? Exclusively na interview ni Plato na isa ka mga survivor, Bombodan, galing kiti, hindi lang siya anay gid magpa-video gid Bombodan, no? Kay do hindi pa gid siya makapati, no? Hindi siya makapati nga natabo ini sa ila, Bombodan, kiti kung tani mag-outing lang gid ini sila, Bombodan, no? So ini siya si Alex Semon, isa sa mga abyan, kay isa sa survivor, no? Sa nagaluntad nga drowning incident sa may area sang Barangay Sikaba o kung dito sa may kabilangan na reef Bombodan sa Barangay Sikaba Bombodan. Susunod sa iya, balimang aga pa ini sila 7:30 nagapadulong na ini sila sa reef Bombodan, do bali duwa ini sila kabalik Bombodan, no? Duwa ini sila kabatch kay tungod nga nagsakay pa ini sila sa bangka Bombodan, mga 20 to 30 minutes pa ini sila alabot ito from Barangay Daga Bombodan. So sa iya sini nga panaysayon, ang una diri nga nalumos Bombodan ang ining 15 anyos Bombodan, no? So amo ni nga ginrescue ini siya sa iya sini nga kaupod sa pagpaligo Bombodan. Kaya way na-mention ang ngalan Bombodan, pero na-mention niya si John ini, no, ang nag-rescue sa 16 years old. O galing kay tungod nga sa current Bombodan, no, sang tubig, mataas ang tubig. So madamo nasang nag-rescue Bombodan kag amo na to nga daw kasulog bali sulog. Yes, masulog siya, oo, ano na gid, no, masulog na gid ang tubig Bombodan. So ang iban, ang una nga nag-rescue Bombodan, ti naka-survive ini siya. Tapos may isa pa gid nga na nagutulutod ka na? Bumbo Carla? Nagautod-utod ka? Sige. Balikan tabi kay siguro nagalain ang signal dito sa area, no? Kay pamatian ta dugay-dugay ang interview niya sa isa sa mga nakaupod sa sining apat ka mga nagkalamatay bangod nagkalalumos mga kabayanan. Mga sinigi lamang nga hapon. Okay, sa apya kalinya, Bumbo Carla, please come back. Yes, Bombo, amo na to, no? Aging pang-rescue na ininila ang minor de edad nga na lumos kay bakdag siya naman ng tawon ang palibot manami paliguan na Bombodan attractive kid glass lang to nalingaw sila paligo Bombodan abot pa lang ni okay jury tungkol na ang alauna ang mandado dito na nagsasak ang tubig. So ini sila nagsilo na ini sila yung nagado sa isang tower. Mudan para sa tower. So dito na ini sila nagpungko, paginpang kagutang na to nila ang mga kabataan sa nila nga upod Bombodan kumaga mahambal nga ang galom sang tower daw muna tong pinaka-safe nila nga area Bombodan. Galing kiti gintry man nila nga luwason ang mga nagbulig o nag-rescue sa mga nalumos. Mayroon ganito Bombodan yung ginhabuyan nila sa nga battle AMT container gihaboy hindi sa isa ka bahay mo try niya mag-lap dito nakasapaman dito sa may ngayon haboy nila Bombodan. So amo to nga nakaluwas siya ang duwa kagang ipan sa gidya Bombodan kay mga bata nila nga hindi na maglumpat dito sa may tubig o kung hindi na magkagdo sa tubig balik nakitaan sa nila nga na ang apat daw naging Bombodan, no? Naging sila sa pinakamadandom na tubig kag do nag-drown na gid sila bala na ini sila makita Bombodan. So no kay Sir Alex
wala saya ideya nga ang inang area delikado na gid bala bombadan kay kung nakabalo siya ti makaano siya makambag isa nga hindi na lang dito sa area magpaligo bangod nga delikado ti mambal man bombodan mariit no na mention ng kagaina ni Commander Taganiling nga mariit gid ang area kay ti madamo naman sa mga insidente nga luntad dito bombodan. So bombodan na pamatian bala naton ang pahayagi kan kay Simon o kon na kay Alex Simon bombodan no sa iya sini nga panaysayon sa regarding sa luntad nga drowning incident sa may barangay Tikaba, Bombadan. Anong oras po kayo pumunta doon? Actually, ang pagpunta namin doon, approximately 7:50. So, we have 2 batches na napumunta. So, first batch, 7:30. Kami, ito sa second batch kami, 8:30. So, pero pagpunta namin doon, okay pa siya. Wala naman siyang problema yung dagat. Nagkaroon lang ng problema nung dagat nung pagdating na ng 1 to 1:30 na which is lumaki yung current ng dagat. Then, yung isang ako namin, yung isang kasamahan na pamangkin ng kasamahan namin sa trabaho is siya yung unang nalunod na saan dinala siya ng dagat. Siguro nasa 15, parang mga approach date lang siguro. Then, rescue siya ng kasama namin. Then, after nung rescue, yung pamangkin ng ni Sir John Mark, hindi ko pa ng pangalan. Yun po siya. Then, after nun, lalaki po. Na which is survivor po siya. Isa sa mga survivor. Then, after nun, nakalimutan ako ng mga tulong-tulong. Tapos, ang doon, pumunta na yung anak ni Sir John Mark, yung namatay. Na pumunta doon. Tapos, pinuntahan din ni Sir John Mark, yung father. Tapos, ang is, pumunta naman is yung next is yung, yung isa namin kasama ni Sir Remy Marocor. Tapos, yung asawa niya, si Sir John Mark, si Ma'am Marlene, is lumangoy din siya papunta doon. Pero yung may isa pa kami kasama na babae, yung si Ma'am Daika, is nandun na siya mismo sa event na nangyari. So nangyari ma'am, doon, until sa time na nakuha na namin, mabilis ang pangyayari nun after nun is nag-iwalay na sila, malalayo na nila sa isa't isa. At sa time na nagsigaw na, nalulunod na. Ngayon, so, nakuha ma'am, until na nakita namin na unti-unti na sila yung apat na lumulubog. Tapos, yung si Ma'am Laika, kasi may tinatapon kami ng mga aparatos, yung empty shell, empty bottle ng galon. So, nikuha niya yun, parang nagpa-anod siya, tapos nakuha niya yung galon. Then, nagkuha lang siya ng way niya, sinagip niya yung isa niya si Sir John Mark. Kaya yun sila yung survivor na dalawa. Bali, apat po yung casualties talaga. Okay. Sir, yung isa is minor din po? Yung 30? Yes. Dalawa po yung minor doon, ma'am. Dalawa po yung minor doon. At saka dalawa po yung adult. Itong 13 years old, magkasama sila ng 15 years old o yung 13 years old sumama sa pag-rescue? Yung parang yung 13 years old, yung 13 years old ang ni-rescue, ma'am. Okay. Tapos yung 15 years old? Hindi ko lang kung mamahal yung age talaga. Okay. Pero yung pinakabata, yun siya yung unang ni-rescue. Okay. So, bali po, yung mga, meron pong baby po. May information ko rin meron pong 4 years old. Paano po sila nakasagip po? Paano po sila naabot ng tubig? Saan po sila nakapwesto? Actually po, kami po, nakapwesto kami lahat sa mailalim ng tower. Sa ilalim kami ng tower. Tapos yung mga nalunod, yun po sila yung malangoy sa may sa may sandbar. So yun po, kami po, kasi hindi naman kami marunong lumangoy, doon po kami sa gilid. So kasama po namin yung mga bata. Yung naglulunod na po, ni-rescue po namin yung mga bata na hindi po silang mag-jump. Doon po yun po yung nangyari. Na ang kwan po, sila po yung mga matatanda ang nag-rescue. So yung mga bata po, secured po siya sa amin. Na kasi hindi naman kami naabot po ng malakas na hampas ng tubig. Okay, talagang area, yung ilalim ng tower, yun lang po yung pinaka-safe area. Yes po. Yun po yung pinaka-safe that time.
pinaka-safe na area. Sir, bakit po kayo nakaabot doon sa pagbilang bilangan po? May information kayo nagbawal doon? Ako pa, honestly, kasi hindi po ako taga-Cadiz, wala po talaga po information na hindi po bawal. Kasi po, yung kasama po namin, pumunta na po sila doon. Mayroon po kami sa mga second time po sila pumunta. Opo, na ganun siya. Pero ako, wala talaga ako information na po siya. Kaya siguro... Kaya ako sumama. Kasi kung alam ko mismo na delikado yun, as head of the branch, ma'am, ako na mismo ang magkuha na hindi pwede. Ano yun, sir? Outing po ng isang company? No, ma'am. Dapat kuha lang po siya, friendly outing po kasi pamilya po yan sila. Ako lang po ang nasitere. Ako. So, yun lang po, kasi second time na nila. Kaya panatag kayo, na-face po yung Yes. Yan po talaga yung nangyari. Saka po, dahil po sa current ng tubig, yun po yung dahilan na nalunod po. Yes, ma'am. Current po ng tubig ang kwan. Wala pong ibang kwan po. So, sir, may message po kayo sa mga kapatid. Sa ngayon, ma'am, actually, hindi pa po kaya ko mag-message. Because po, actually, every time po talaga pumapasok sa isip po, kulala po talaga ako na kasi honestly po, yung mga ginawa ma'am, na nakuha ko is napamahal ko yan sa akin. Kasi nagkasama ko kasi sa boarding house ng almost ilang months po. So, masakit po siya actually. Pero, sabi nga nila, mayroong dahilan ang yan po. Pero, yan po ma'am. Sige, okay lang po. Sir, ilan po talaga kayo lahat? Sa katansya ko ma'am, siguro hindi na diba tataas ng 20. Okay. Yan po, approximately lang po talaga yun. Kasi hindi ko talaga siya nabilang. Kasi may mga bata. May mga bata. Ilang bata po, sir? Mga 10 or 5? Ganun. Hindi ko kasi makukonsider ang iba yung bata mo kasi matatangkad sila eh. Yan po yun. Kasi honestly, hindi ko rin talaga sila, yung mga kasama namin kasi ang mga kilala ko lang talaga dyan is yung mga office mates ko at saka yung family ng kasama ko o yung mag-nanay. Yun po, yun po. Pero the rest, makamag-anak po sila ng mga staff namin. So, Bambadan, amo to no, ang pahayag sang abyan, office mate ni Remy Mara o kon Bambadan, kag ti Bambadan, wala masaya idea nga amo nagali ang area, delikado, kay ti may yara sa mga kaupdanan niya nga nakakagto na tuya before, kumbaga second time na nila nga padulong dito sa may reef Bambadan kag siguro una nila yung kagto dito isadya kay mambal mo gid Bambadan no makita naton sa gina-flash naton Bambadan nga Instagramable gid ang area Bambadan no galing kiti kung magsaka ang tubig amo ni nga Bambadan nga ang power na lang gid ang imo sini nga makit-an Bambadan kung mag Pwede kasulog sang iyang daloy blas ang tubig. Yes, sakto gid mo lang nga doon na anod to yung una to nga gin-rescue. Yes, amo gid Bambadan. Ti Bambadan may ari man diri pahayag si Police Lieutenant Alfonso Presya, deputy sang Cadiz City Police Station Bambadan aton nga pamatian. Sige abi. Yes, Bambadan. Sir, regarding sa nagsundan nga daw ni incident diri, so ang aton nga mga biktima nang duwa naton ka biktima magano ni magilo yung nanay kagang bata na. Tapos ang upang iyang ang duwa o kaupod nila. So bali ano di sir ang sir hindi pinamilya ha. So ini pang pamilya ni Aguirre hindi na makaupo dya ang kaupod lang nila sa obra. Sa may linding. Kay si Aguirre ang tatay, amo ang manager sang linding nila. So si Marileon. Kagang isa nga napatay, kolektor nila. So initial niyo sir nga investigation sir. O kung sa investigation niyo, anong nagagawa? So suno sa may kuan naton sa mga survivor kag mga rescuer dito. Bali ang isa ning ang bata na ni Marlene kasi Mac Jan daw naglumpat sa Linsapan tower.
So it so happened nga baskog ang kapa kung unas, so ginbutong siya. So ang may naglumpat pag nga nag-rescue, so nagpuligay sila. So amo ni nga na damo sila na kwan na biktima naton nga nalunod. Kay tungod nga ginbuligan Oh, naglulumpat sila para mabuligan tong isa. So sila wala sila kasurvive na draman sang current. Baskog ang current. So amo ni nga ang tatlo plus ang tatlo ni wala kasurvive. Okay. So sir, ano na ang bala sir kung papapay o inang pamuto? So hindi man nga kay daw i-raise line na mo. So pero man dira ka kadto dirang mga taga dili taga kadis sa iban mga kwando dira sila outing. Oh. Pero ini nga istangan sir. So kay may kwana may magya murag tawag naton kay nila tower kay gadula-dula nang bawat sa magtaop gadula na. So kung namula na ko magunas amo na nga dira sila outing. Pero hindi kin man nga usually kung magdapugin ang taop amo lang nakatula. But then usually makita mo gid nga may nagais na da nga island gid. Kumbaga sir, attractive sa tanan Yo, oh. Kaya hindi man lang sila da nga kwan sa the time sa nga no. Ingat daw nila sila nga grupo nga nagpaligod may isa man ka grupo kaya ang una nga grupo nagpauna sila kay may bangka sila ya. So bali sir, meron ako mo information kung na ali sa LCO hindi na dira pwede pa. So amo pa na siguro ang istorya naton nga mga LGU kung ano na ang posible naton nga aksyon para malikawan natin ang another nga aksidente pag ito. Sir, nag-deploy mga muda ako isa natin para mapalit. So wala na da kay usually kung gisa ang aton nga batay dagat kung mag-operasyon sila amo lang tayo mga standby sila da mag-operasyon sila sa against aton nga mga violator sa aton nga city sa fishing aton sa city panaton city sea water naton so amo na kay ko sa dira nga standby point sila mag-operasyon sila so while hindi ako usually nga nakatuan gila wala na da sa lang gid ya. Pero sila Oh, so usually ginakuan ginadkato ginala sila diya magpagkita daw nami ang isla na kay daw kataw kay do sambal nila to sila mga 20 to 30 minutes pang magsakay ka sa Baroto from Daga. So ina nga island ang kabilang-bilangan island ang reef na sa Pinasang Barangay Sikaba. Hindi ka sang barangay Sikaba. Hindi. Ay tungod nga sa district. Amo na. Do amo na sa mga ang barangay din sa Barangay Sikaba na. Sir, yung lawas ni sa nga apat sa mga nagpalamatay. Subong siguro sa panay sa punerarya na ikaina dito kami kinato sa pag mga alas 10 pagalin naman dito naman nag-standby ang punerarya nagapot siguro kuha na sa kurosang kwansang punerarya. Sara na sila sa punerarya. Oo. Sir, reminders mo sir sa alos ng mga kausiman, especially dila sa may kabilang-bilangan na so ikuan na lang naton paalala naton lang aton nga mga ga-outing dira nga kinahanglan kung magkadto kamo dira maginandan may upod bla sila nga nakasuwito sang lugar kay ina nga lugar medyo maliit kay usually sa ang current na kung anda mo kundi mo suwito mapakadto pa lang dira ang siling sang naka mga kwan dira nga usually nga permit dira nga nakaswito na kay grabe na ang current once nga magtaob mag hunas lalo ka sampok ang tubig ako ang karit ko tayong karit so kung hindi ikaw da sanay sa ina nga sa kabing bilangan breath laban-laban sa madisgrasya agad so kinahanglan kung magkadto dira kinahanglan may upod job lang nga mismo nga nakasunar tang dano sang isla sang rip naton da so sa data may bilangan fixed ang student na natapos so suno sa kinasa testimony ka mga nakagiman dito so may isa na da nga kwan ka tawag daw nagkwan nga simple pa tower ka back drive kay dalom tubig tapos sunod na pagbayta sa ika na pag back drive pagkwan ang binadalom tubig nagulpi lang una sa mo to nakakuan niya nga din spinal cord amo to nga na kwan siya nga na paralyze po after nga nanuman sa nagbuhay man sa naglawin na pasayman. Oo, so dako man da nga nakatapo nga aksidente pro nakaluwas lang ya pala. Oo. Hindi ya presi kung siniya nga panggit apat sila yang napatay. So may mga incident nga nagalutan sa ako na may incident nga may mga nasira. So paro wala pa man kita po na kabati do mo pa lang na. Okay, bumukala. Kala, create nila daya?
Bombodan. Mariit ko no. Ti Mariit gid gani bombodan no ti tatlo na ka persona sa nalabot naton bombodan gambal gid nga ti mambagi nga riit gid ang area na sang bilangan na risk bombodan. Oo. Pagkadto ka kuno daw ka linong pa man ang dagat. Pagkadugay-dugay ga perti na ka balod nga daw kabaskog na siya nga iyang pag daludo. Abugid gani bombodan no ti kaladukan gid kung ikaw dira sa area bombodan ti may mga insidente man nga nagaluntad galing kiti nakaluwas man ini sila bombodan. Bombodan amoy nang report gikan sa patrol ni si Bombo Calamita para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Salamat kay Bombo Calamay Defensor. Banwa, may madamo pa kita nga mga matahom nga banon nga iga pabati sa inyo. Pero balikan lang natin na karon dugay-dugay. Oy, happy birthday sa liwat ha sa kay Nanay Elsa Arsenas. Daw nag-celebrate sa iya ika 83 anyos nga kadlawan. Happy birthday liwat sa kay Nanay Elsa Arsenas. Daw padala gid isang gamay nga makaon-kaon sa kadungan siya nga birthday. Salamat gid ha. No, sa apo nga si Christine Arsenas, nag-effort gid nga magdulong din isang pampaumpaw sa kagutom. Salamat gid. Happy birthday. Happy kag happy birthday sa kay Nanay Elsa Arsenas. No? Nag-celebrate siya ika 83 anyos nga kadlawan. Magabalik kita Banwa pagkaligad lamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton na lawak. magkabyanan sa aton pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa 18 minuto sa nakaligad sa tagnang alas 8. Ang natiganan naton unahon naton na nagili ang bulak nga namutan, no? Kaya una ini sa Iloilo ang banwa ko pagkatapos ang bulak nga namutan ang ambanon nga dahil sa iyo. Ang dahil sa iyong ambanon Bumbo Mike, iya siguro di ang pakantahon-tan mabuhay singers. Sige, pero unahon naton na ning bulak nga namutan, okay na? Sige, pakita na ang bulak nga namutan. Naging kanta ni Virilio Pirot Jr. ang bulak nga nahamutan. No? Dugay-dugay balikan ko ang aton nga YouTube channel. Bakit dinaguso man di ang mga greetings. Okay nang bulak nga nahamutan. Okay, Aber, pamatian ta. Halos nalibot ko ining kalibutan sa pagpangita bulak nga nahamutan. Diri man lang gali kag masala, kuan ang mangin ka, ihak sining akon dughan. Ako nagpalapit sa imo pabutyag sang kato yuan kung sarang itugot papamukag mama ako makig simpon sa inyo pamilya diin ka naghalin lalaking makahas diin ka nga duog sining sang tawag nga hiko daan kong nasayran ng mga lalaki magpangaluyag damo sing diskarte makuha na gani gusto sa ba dahil mahimong sumsuman sa alak o whiskey. Inday nga pagkasultiro
sa tagipuso. Handa ako inday sa imo maghulat. Linas ang imo matamis nga sabat. Magkahulat ako bisan sa san, upatanda sang ka, putli ko nga paghigugma. Diri na lang kutob ining banggi anay. Bangod makakapoy man magkanta sing dugay. Ining Okay. Bulak nga nahamutan, 23 minutos na kaligad sa takna nga alas 8. No, isunod na to na ang ambanon nga dahil sa iyo. Pagitalan dahil iya sa nga mabuhay singers siguro nga version. No. Maayong gabi bumbudan, ginatamyaw namon di si Lulu Kid sa singkang nga nagapamatigid sa Bumbo, Harana. Good evening bumbudan. Pagrit kay Christine Gonzaga. At maayong gabi lang sa kay Christine Gonzaga. Good evening, Bombodan. Din pa gito. Okay. Sige. Good evening, Bombodan. Patamilan sa mga anak ko dira sa barangay Ayungon, Valladolid. Sila ni Mark. Nabasak na nabasak ko na nigina, no? Sige do. Nano nga daw ginasulit-sulit ko. Maria Alfonso. Maria Alfonso. Maayong gabi, Bumbo Dan, ginatamyaw ko gali ang ako nanay nga si Judy Olminasan sa Iligaran. Nagapamati subong. Kag ari pagi watching live Cadiz City, greet ko lang da sa tananda nga Lubaton family sa Bilog nga Negros from Conrado Lubaton. Printi ni Grislin, no? Cadiz mo niyo. Conrado Lubaton. Good evening, Bumbudan. As usual, listening everyday. Bakas nang lumipas lang. Always para sa mga bigo sa first love nila. Si Rose Sario ang naga-request kay nagapanamyaw. Ti, kung bigo sa first love, ang iba niya kaduhaya mag-first love mo. Mike, di ba Mike? Kapila kaya mag-first love kaysa lang niya. Pinsar ko, isa ikaw sa nagasiling nga, ikaw gid lang nga akong ikadwa nga first love. Nagikadwa na siya ng first love. Nasa uli na ko naman siya, nagbulagay sila sa ikadwa yung first love, ikatatlo. Siya ikaw nga akong ikatatlo nga first love. Ay, oo. Sige, karon dugay-dugay ang bakas na lumipas, sinta. Ang lagi kong alaala. Bakas ng lumipas, sinta. Ang lagi kong alaala. Sige. Siling ni Sirwin Marcos, siya kilala ko nga hero si Superman lang. Otro ka man Sirwin, ikaw karon. Ipabuno tagig ka sa kay Andres Bonifacio mo. Mayong gabi Bumbudan from Maria Riza Garnado Albay. Bumbudan, good evening, watching from Taguig City, Elmer Alit Danieles. Okay. Din pagid. Good evening, Bumbudan, watching from Barangay Sumag. Shout out, family Saura and Kabasan, from Aileen Kabasan. Good evening, Bumbudan, listening here from Ibi Magaluna. Ginapa-request ang mama ko ang ulaton ko by Pirot. Liog lang ko, tamyaw sa iya kay always gid nga nagapamati sa inyo Harana. Linsang una, madamo inya salamat. Okay. Ang nagapanamyaw, Jeneline Himino. Remember me, ang request ni Aileen Kabasan ni Renz Verano. Tanang-tanang kung pwede na karon. Mayong gabi, Bumbudan, liw ko patamyaw sa kamon pinangalula nga si Lula Padang Pancubila sang barangay Ayungon, Valladolid. Nga pinwili ka pamati sa programa kada Domingo. Kag patamyaw man kay Choi Iboy Santiso, hambal ni Lola from Christine Gregorio. Okay. Ara na ang dahil sa'yo. Para sa kay Val Yanga. Okay, dahil sa iyo. Kinaya. Ang lahat sa buhay ko'y
Okay, dahil sa iyo nais kong mabuhay, dahil sa iyo hanggang mamatay. 30 minutos na kaligan sa tagnang ilas 8, Banwa. Magabalik kita pagkaligid lamang sa pilapagid ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon nini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Pabalik na magkabanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuharana kag iban pa. 43 minutos sa kaligad sa tagnang alas 8. Ginatamyaw man natin sa bayang pagpamati si Boy Paloma and family sa may 11th Road sa Ermelinda Homes. Subong man si La Paloma Garganza sa may Panaad kag si Nono Liansing sa may Bangga Piliti kag si July inasal sa may Piliti man. Kag Kasa Sapatos kag si Skylark sa may Bangga Arca sa Masilingan kag si Guapa Jaira Baluyo sa Raimundo Hermelinda Homes kag si Tisay Ingkar kag si Jaguar Hospital sa Gardenville Bumbo. Okay, kag sumuman ang request ko ring ni Nining ang nagapanamyaw Tutong Ski. Sige, si Tutong ko. This time mga kibaran, ang palig ko to Bumbu Mike sang Iloilo, Banwang Pinalangga. Kaya mo to ang next nga ipabati naton. Ang Iloilo, Banwang Pinalangga. No? Pero antes na, ari pagid anayo, dugangan tang pagpanamyaw. Good evening, Bumbudan. Pa-shoutout lang kita tay Cap William, Nanay Nilia, Banaco Sandro, Choy Ruming, kag Cesar, kag sumumantanan nga nagapamati di sa Barangay Zone 3 Pandan. Salamat kid. Request ko langit kag duta. Langit kag duta pero basi hindi na ni maabdan kay damo pa naka-standby. Okay. Kag sumuman good evening bubudan patamyaw ko sa akon ugangan nga si Nanay Ading kag sa akon bana nga si potasyo regulasyon sa Barangay Agboy kanuni nga nagapamati gid sila kada Domingo. Salamat gid Bumbudan. Ang nagapanamyaw Ninfa sang Laguna. Okay. Good evening Bumbudan, paliw patukar sang magahulat ako ni Max Urban. Ang nag-request si Pat Soberano Hurolan. Good evening Bumbudan, watching live from Hacienda Josefa Isabela. Tamyaw lang kay Vivincio Juanillo kag sa tanan nga taga nga Tanyo an family sa Barangay Maaw, Bago City. Kay Tiay Miling ni Kag Edmond Bolvis. Request ko kay gin kumot-kumot sa dakong kamot. Kay kumot-kumot sa dakong kamot. Ang dugan mo. Do maamo ng kanta nun. Hindi ako kabalo sa lyrics niya. Basta ako lang yung nabatianda. Naibaluan. Gikumot-kumot. Gikumot-kumot. Do malang-alang na siguro rin nato tanyuan. No? Basta malang-alang na sa oras. May gabi masakay si Antimo. Okay, sige. Bumadan pa shoutout lang kay Siano kag Susan Taroballes sa Barangay Bagumbayan, Valladolid. Kag pamati gid subong sa Bumbu Radio. Okay. Kag ari pagid Pedro Libuon Jr. Puras Mardi paborito ni tatay. Mardi. Yan na ni kuano ni Edith Peregrina, no? Sige. Shout out sa taga Tampalon. Mayad nga gabi harana Bumbu Daniel ginatamyaw ko dira sa Bumbu Harana, dira sa Barutak, Nuevo, Iloilo, ang mga pinsan ko nga si Roselyn Valencia, Nilia Valencia, ang nagapaharana si Florimi Lapis. Florimi Lapis. Okay, sige. Mardi Dason, sige lang Dason ha. Mardi, no? Kumalabutan na kay may iban pa kong nakauna. Ang Iloilo, Banwang, Pinalangga, abi, pamatian ta.
katahon. Ikaw ang abot at may upot mga likod. Hindi kagit malimtan kung ikaw ang makitaan. Puno kasang madamo nga handumanan. Iloilo banwang pinalangga, sa diin mo ako pagadalon. Doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. San mo ako madumduman? Oh, Iloilo banwang pinalangga, sa diin mo ako pagadalon. Doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. San mo ako madumduman? Halin pa sang una kang tutom sa karon, madamo nga tinuig na ang ginsugpong-sugpong. Kalimong sang balatyagon, luya kong napaangkon. Ay kan sa mga palad mo, imo ako bulngon. Sa diin mo ako pagadalon. Doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. San mo ako madumduman? Oh, Iloilo banwang pinalangga, sa diin mo ako pagadalon. Doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. San mo ako mabatian? Oh, san mo ako mabaligtan? Oh, Iloilo banwa ko, nahabot Okay, Iloilo, banwang pinalangga, nagdulong sa inyo sa oras sa siyam na ilang kaminuto sa nabilin. Kag magadangan kita stag ng alas 9. Bisan magpulaw ka mo karon ka magpaburaw bugtaw buwas, wala man gali ubra buwas, pulang kalendaryo. Way man klase buwas. Pulaw kita na ya. Pagkatapos ang aton nga rana, may rosaryo pa bla. Bumudan, good evening, Liw Kutamyaw, amon kaingod sa Kaliling, Kawayan, si Ben Alfuerto and family. Nagapamatigid ang nagapanamyaw si Leo Seralbo sa nga barangay Mansilingan. Okay. Din pagid may kagihina pa ni way pataka patukar sang kuano sang Dandansoy no. Naway pati kagihina pa ni ang request ka Dandansoy, nalipatan kong Dandansoy. Sige.
Pero may ari pagid sino ang dapat basulon, pero unahon ko na ni ang dandansoy kag may ari pagid gani kwan request nga bakas ng lumipas. Sige. Uy, si kwan gali niyo si Florimi Lapis, taga kwan pa ni siya, taga Mlang, North Cotabato. Grabe man ba? Nagkapakalabot di si Florimi kwan ba? Sa Bumbo Radio Bacolod. Nakalabot di siya pamati, subong ba? Okay, sige. May lang na pagpamati sa kay Florimi Lapis. Sinya, Bumbo Daniel, buhay pa si Bumbo Risi Biduwas ang ari kapa sa Bumbo Coronadal, pagkapatay ni Bart Marabilla, dira ka na sa Bumbo Bacolod. Hindi ginamon ka mo malimtan from Lang, Cotabato, aya. Okay, sige. Salamat, Gid. No, hasta subong lawig na nga nagbiya ko to sa South Cotabato, 2001. No? Pero sa gyapon nagapabilin kita sa paminsaron sa aton nga mga tagpalamati hasta sa North Cotabato. So may lang nga pagpamati na sa mga tagamlang North Cotabato. Nagamonitor subong. This time mga kabayan, ang ambanon nga may tigulo dandansoy. Ako sa payaw, ugani kung ikaw hilawon. Ang payaw di mo lang lantawon. Dandansoy kung imo apaso, bisan di magparo. Ugali kung ikaw buhawon, sa dalan magbubun-bubun. Sa payaw, ugali kung ikaw idlawon. Ang payaw di mo lang lantawon. Okay, dandansoy, no? Sa mga nag-request diri sa aton nga YouTube channel, bado lang alang gid siguro ng oras, no? Si Anisita Gamboa, no, si May 30 Gemini, siya good evening bumudan, ginatami ako kuli da si sa ila ni Nong Ricky Sulatorio, Maria Mrs. Sulima, Mungkada, Marilyn Sarmiento sa Barangay Kalumangan, Bago City. Okay, si Francisco Sinaon, may lang pagpamati mandira. Si Ari Pagid, si Negros, Negros yung ngalan. Bumbudan, may gabi greet ko lang kay Mama Feli Ispuerta.
Kimbaga kay Papa Mayo, may lang nga pamati request ko, Dandansoy, ukon ko ring ninining, ato na, Dandansoy. Gervasio Panzo, Bumbudan, good evening, request lang ko, Tuburan. Arlene Sulatra, may gabi, Bumbudan, Tamiolog, Tita Mising, kay gatutugid sa pamati sa imo programa kada Domingo. Greet ko lang sa Pasi Iloilo, si LC Pablico Padiriso. Okay. Sige. Lovely Joy Lunggakit, daw lang alang lagi ang request. Si Sheila Stories. May gabi, Bubanan, greet ko lang dagali kay Lucrecia Baydal kag Apad Baydal sang barangay Lakaron, avid fan gid na sila sa inyo station. Erlindo Haliki, good evening, Bubanan, ari lang ko di pamati si mo, nagapatuyo. Okay, sige. Katapusan nga dulot naton nga ambanon. Ang ambanon nga may tigulo, lang amo na lagi ning kido lang alang lagi nagiban nga ambanon, no? Di na tong ambanon nga di Idi Peregrina naman. Do nadula si Idi Peregrina. Sayang ambanon nga bakas nang lumipas. Okay. Ginapakita ko si Idi Peregrina. Din ka na Idi Peregrina kay ang imo nga bakas nang lumipas, no? Amo ni ang aton nga pangkatapusan nga igadulot nga ambanon. Yari na si Idi Peregrina siya ambanon bakas nang lumipas. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? At kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. At kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala.
ginakulabos na kita badwas ang oras diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Magaupdan na naman kita buwas sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kag sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginbaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit,
Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. 6.5 million! Sala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kag gindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyadtong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsubol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo